Ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag saton Christmas countdown. 61 days na lang kag Christmas na.
Philippine Standard Time, 25 minutos na kaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto Pizza 25 sa bulan sa Oktubre 2022. Martes karon nga Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones, tubdubida sa tagna nga alauna imidya sa hapon. Kag sa ato na pagpangalagad, subong nga odto pagabdan kita sa ato ng mga Bombo reporters. Subong man sa ato ng mga Bombo correspondents nga na-assign na sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng ato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa ato ng mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa ato website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa ato Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live, kag subong man pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita kag sa pila ka mga isyu kag topiko nga aton pagtalakayon. Sa balita lokal, nabato na sa opisina ni Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary ang complaint sa mga manunudlo batok sa kay Hemora. Ari na, Division Office ang Division sang Bacolod, pabuyan-buyanan yun ng kaso. Basi pati ka mo magkalari malaso sinadiri. Kay nakalabot na banwa sa opisina ni Vice President Sara Duterte ang ining concern sa mga manunudlo dira sa Rizal Elementary School. Mayo na, kay para may baluan sang DepEd Secretary nga hindi man itama ka dalom nga isyu, hindi man itama ka bugat nga problema kung hatagan dayon sa ginaktuhan dayon sang division office. Galing kayo nagapabuyan-buyan man nga division office daw nagahayon-hayon lang yang daw ayo. Sige lang karon lang kay orasan nyo ginisubong. May isa pa da kada division supervisor nga nagambal pa sa nagligay si Mana nga magpapanahog na sang desisyon sa maabot nga Lunes. Kag nagambal nga siya kung hindi ko makapapanahog sa desisyon sa Lunes, ipabumbo nyo ko. Okay, sige kay why ka makapagwasa nga desisyon, kay ikaw man nagsiling nga bumbuhon, bumbuhon ta ka karon dugay-dugay. Samtang siyam ka mga taga Manila nga nagkadto diri sa syudad sa Bacolod para sa maskara ang nagkalarakpan nga nagpangawat. Amo ni aton nga mga pila ka mga nagapanguna nga mga balita lokal. Kag subong man karon dugay-dugay banwa sa pagkatapos sa news center, mangin kaupo naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Nangin viral ang iyang litrato sa aton gobernador. Nakita nyo sa social media, no? Viral ang litrato ni Governor Eugenio Bong Lacson nga samtang ara sa ibabaw sa stage may ara si Presidente Bongbong Marcos. Kasimple niya sa gobernador, nagakrusimano lang siya. Kaya balo ka mo kung anong nagakrusimano, ining nagakrus lang niya kamot. Nagakrus siya kamot niya. Kita nyo ko. Na nagamo na nagakrusimano, krusimano tawag siya ng gamo niyo. Gamo na ang itsura lang ni Governor Eugenio Bong Lacson. Tingin pa mangkot ko sa 5, viral sa social media ang imo litrato gob. Sinya sakon siya. Antes pa man tuya nga nagsaka ko to sa stage kag upod ang presidente nakaupdanay na kami kag madamo na kami nga ginaistoryahan. Kag pila ka mga bulig para sa probinsya sa Negros Occidental. Sigo amo gali ati karon ni hibaluon tabi ko na ano ang mga ginpromisa sa aton nga presidente sa samtang nagaistoryahan na sila sa aton nga gobernador. Ati karon dugay-dugay no sa aton nga mga mao kun tagpalamati sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, mangin kaupo naton liwat karon si Governor Eugenio Bong Lacson. Ipasaysay naton ang ilang nga ginistoryahan ni Presidente Bongbong Marcos. Kag ano ang iyang reaksyon nga nag-viral sa social media ang iyang litrato nga nagakrusimano samtang nagatindog tuya sa upod sa presidente. Nga daw kuan lang, way lang, daw simpleng tao lang. Tapos ginabutangan pa to nila sang hukagi blang sunglass. Ay yung itsura. Do mga hukagi mo blayaw.
Sigo ahay. Amo nang ginistoryahan sa social media, banwa, sa nga kagapon nga adlaw pagkatapos ang highlight sa nga Mascara Festival 2022. Sige. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa ato ng mga top stories of the day, anay PNP Chief General Kaskulan, padayon nga nagabaton sang mga daw hindi mayong reaksyon, mga negatibong reaksyon bilang bag-o nga Department of Health Undersecretary. Ang ini nga tikang sang presidente, daw ka unpopular ini nga tikang ang pagbutang niya sa anay PNP Chief, retirado nga member sang PNP, nga si General Kaskulan. Kaya damo nagasiling niya, way nagida sa mga may ara sa medical profession, ibutang naton sa Department of Health. Kay ang gin-justify man ini nga ang pagbutanda sa kay retired General Kaskulan, hindi man niya bilang siya ang mag-attender sa health problem sa pungsod Pilipinas, kundi ang management malaning iya. Kay mayo siya kuno nga manager nga mag-manage. Hindi ayan dako man ng insulto ini pananawa no sang tanan, hindi ayan kuno dako ng insulto ini sa bahin sang mga medical practitioners, ang mga ara sa medical profession nga daway nagid sang doktor nga mayo man mag-manage, no? Kaangay man sa kwan, kaangay hindi man nagakulugan siguro kay doktor ka hasta nangig ka sa pagpamulong. Pwede ka man magpamuno sa siring departamento kay kabudlay abi banwa daw ara sa aton nga mind nga kung ano nga departamento dapat ang ibutang dira ang konektado man ang iya nga profesyon, no? Halimbawa kung Department of Health, dapat ang iya nga profesyon ara man sa medical, hindi iya nga sa military, hindi iya sa PNP. No, kay kung kisa gani pamakuto naton ti kun mga mayo gini sila nga mga managers ay ni mga retired PNP generals kag military generals, di nga nga sa kalawigon nga panahon daw ay man matapda ganing insurgency. Tani kon mga the best gini ni sila. Hindi gani sila katapda sa insurgency sa Pilipinas nga amo na gini ilang field, or way gani matapna ang sabahin sang kaso sang droga, illegal drug sa pungsod Pilipinas. Way gani matapna ini kag wala gani matapna ang pila ka mga kapulisan nga na involved sa mga illegal drug activities, kag involved sa pila ka mga criminal activities kagay sa kidnapping, robbery, hold up kag iban pa nga na involved ang mga kapulisan. Ti paano naton masiling abi, paano kita makasiguro nga maayo gid nga manager, maayo gid na magma-manage magpamuno ining retirado nga general nga si Kaskulan nga amo ang aton PNP chief dati o kun anay PNP chief naton. Amo ning pila ka mga ginalantaw diri. That's why nga nag-aani siya subong sa padayon nga nag-aani sa mga negatibo nga reaksyon daw nga komento ang pagpungko ni PNP Chief General Kaskulan. Samtang sa balita international, 4 ka mga protesters gindakop mga kabayanan bangod sa pagguba sini sang wax figure ni King Charles III. Amo naton nga mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni kapangalagad karon diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto pang Martes nga edisyon. Sa aton nga mga taga Palamati, no? Ano ang sa inyo abi, anong inyo nga mga reaction, no? Anong inyo nga pananawan sa pag-appoint ni Presidente Bongbong Marcos sa kay anay PNP Chief General Kaskulan bilang DOH Undersecretary. Hindi taman may kagapon may mga pahayag man si General Kaskulan. Sinya naging kuan man kabahin man siya sa siring kampanya batok sa COVID-19 sa nagligad. Okay, damo man sige pang-introduce. Sige lang, tanaw nato nabi kung ano ang pila ka mga reactions ni sa aton nga mga Facebook viewers sa sining pagbutang sa kay
anay PNP Chief General Kaskulan bilang Undersecretary sa Department of Health. 35 minutos banwa ang nakaligan sa tagnang alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Sa kasagsagan mga kabiyanan sa pagpatigayon naton sa Mascara Festival diri sa siyudad sa Bacolod, damo sa mga dumuluong, may mga foreign tourists kag local tourists nga nagpadulong diri sa siyudad sa Bacolod. Pero makasiling gali kita nga hindi tanan nagpadulong diri mga turista. No? Hindi gali tanan nga nagpadulong diri magpanglipay sa Mascara. Kay magbalik sang ilang ayuhom. Kay ang iban galing nga nagpadulong diri banwa sa siyudad sa Bacolod, hindi para magpangalipay or maggasto sa ilang kwarta diri sa siyudad sa Bacolod, kundi may iban gali nga taga Manila area nga nagpadulong diri sa Bacolod, hindi para nga maggasto sila kwarta sa Mascara, kundi sila ang magpangwarta. May mga nagkaladakpan mga kabiyanan daw 8 ni o 9 kabilog ka mga individual ay sos nagagamit sang mga kinawatan ng mga credit card. Nag-shopping spree daw sa pinaka mga malls diri sa Bacolod. Ayos nadakpan banwa. Nag-alarm ang kagaging gamit nila. Ka mga tunto, ka mga sutil yung mga tao, no? Pinsan ko nila kay wala sila sa Manila, rin sa Bacolod, hindi sila madakpan. Uy, way, kamo nagpaminsar nga kuana network na ya ang ang card. Pag once nga i-flash alarm na ya, pag swipe na diri sa bisan di man kamo nga bahin sang kalibutan, pag swipe sila ya, ma-alarm na dayon mo nga hindi pwede na mabaton. Dakpan na. Daw gipasakana kaso sa police station number 1 ang ini nga mga individual. Kung ano to report sa biyang linya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Pambadan, siyam ka mga pangayaw diri ang nadakpan sa kapulisan sa Bacolod City Police Office, especially ang Police Station 1 na Bombodan. Susunod ka Police Major Ramil Sarona, ining siyam nga ni Bombodan nang ilagid niya ginaplano diri ka pagpadulong sa siyudad sa Bacolod ang mangawat. So isa diri sa ila ang nadakpan Bombodan sa akto kay tungod nga ini siya nag-swipe sa isa ka mall nga sakop sang police station to kung sa likod sang Capitol Bombodan. Nag-swipe ini siya galing kay nag-alarm pag nahibaluan nga hindi gali iyas nga credit card ang iya sini nga ginagamit Bombodan. So una ako nang nakuha ni nila, ako nakawat ini nila ini nga credit card ang mall nga yara sa may Mandalagan sa Udhan talang dira Bombodan, no? So dira nila nakawat ang credit card, so naalerto ang tag-iya sang credit card kagin report ini sa mall at the same time gin report man sa bangko. So 2 hours after Bombodan, amo na to ang paggamit sa mga suspetsado sa credit card kag dito na nag-alarm kag nahibaluan nga ginakawatan gingkawat gali nila ang credit card Bombodan kag ang ikaduwa diri man sa likod sa police station 1 nga mall gingamit man ini nila. So Bombodan nagbakal man ini sila gali sang cellphone kag nak-recover man sa ila ang 12,000 pesos nga kwarta o kunang unod nga kwarta sang biktima o kunang unod sang wallet Bombodan, no, 12,000 pesos. So hindi lang isang ila sini nga nakawatan, so mayara pagid sang iban nga ila sini nakawatan. So ang isa pa lang Bombodan among naaktuhan, and then ang mga na-recover ini sa area sang Mansilingan kung sa diin ini nagatinir ining siyam ka mga suspetsado Bombodan. Kag sa information nga nabaton sang Police Station 1 ni Police Major Ramil Sarona, may taga Bacolod nga nag-transact sa ila o kung kakilala nila nga ginpadulungan diri nila si Aliashin Bombodan, isa ka LGBT. So amo ni subong ang ginahibalo sang Police Station 1 kung sino ini nga persona nga hagad o kung nagkaupod man sinisang mga suspetsado. So padayon ng ila sini nga pag-imbestigar sini kay alias Shin Bombodan. So Bombodan ang mga nagkaladakpan amo ang ginkilala kanday Bombodan mga babayi pa ni?
Yes, Bambadan, may babayi, may LGBT diri Bambadan, no? Si Guarin Elaine. Bumbo Guarin Carla. Elaine. Yes, Bambadan. Makita diri sa aton nga Facebook Live ang ilang nga Sila mga na. itsura. Bao ka mga subo si itsura nila. No, pero may man kay way man gimblard sang kuan, way man gimblard sang yo PNP ang ilang mag-shot. Yes, Bambadan, kiti nagapanganawagan ng aton sini nga Police Station 1 na kung sino ang nakawatan o kung ang nadulaan, magpadulong lang sa Police Station 1 kaya basi pamilyar ini sa ila. Ini nga mga suspetsado, Bambadan. Perti no, pila gid sa kabilog siyam gid. Yes, Bambadan, no? Siyam gid ini sila ang nagpadulong diri sa syudad para mambiktima. Bumbo Carla. Bambadan. So, Ang ining gingamit nila nga mga ano ni mga credit card, bali ano di sa diri lang nila pinangkuha or ang iban dito man sa Manila pa. so Bambadan, isa lang diri ang nakawatan sa nga credit card. Kaga diri lang gid nila ini nakawat diri sa syudad sa Bacolod. Kung sa isa ka mall diri sa syudad sa Bacolod. I mean hindi niya nga kada isa sila may aras ang credit card, bali Yes, isa lang isa ka credit lang. card Amo lang ang to gingamit ang nila nga siyam. Yes, Bambadan, amo lang to ang naaktuhan. And then kay tungod nga may na-recover nga mga ibang pagin nga nakawat, amo na nga nadala ini nga mga o kung nadala ining ibang pagin ang walo pagin nga mga nagkaladakpan, Di Bambadan. paano ni na round up ang ining siyam kabilog kay pagkadakop sang isa kay ti isa man lang nagatransaksyon ano nasiplatan ni sila sa palibot? Bambadan, ti kay tungod nga nadakpan isa, posible nga naghatag ini siya impormasyon sa kapulisan kag nakuha ining siyam. Kaga isa pa Bambadan dungan ini sila tanan padulong diri sa syudad. Kaga amo gining ila sini nga plano nga magpangawat diri. Hindi man lahambal Bambadan nga notorious gid do kay ti amo pa ning ginahibalo sa aton sini nga makapulisan kag nagka-coordinate pa ini sila sa Manila. So kay taga Tondo ini sila Bambadan, kay dako man sang Tondo, malapad man ang Tondo. So Bambadan amo ni ang gina-coordinate sang kapulisan naton sa area sang Tondo kung ano ning background sang siyam. Yes, Bambadan. Ti basi wala labot nga amo ning ilang operation basi mga miyembro pag ini sa budol-budol nginablang ginaulo istorya ka kagya tapos palipat-lipat dugay-dugay or inganyuhon ka may ibilin nga kung ano-ano dira tapos dugay-dugay do nagaka-hypnotize ka na tapos iatag mo mga alahas mo kagya imong kwartada nga sa imong bulsa. Ate may posibilidad gid Bambadan sa mo pa ning ginahibalo sang kapulisan kung ano gid ini ang mga background sini sang mga suspetsado. Itsura nga daan nila sa ari gina-flash naton diri sa Facebook Live naton. Mga itsura nga daan nila niyo daw pamatyagan ko bisan niniway ko mabatian nga naghambal daw pamatyagan ko daw maayo gini sila magulo istorya mo. Maayo gini sila mag diskarte. Amo gid gani Bambadan do abot gid sila sa ila sini nga mga diskarte Bambadan ang kurti sa guyan nila nga samtang ginakuha sila mag-shot bodo ga pangasubo sila pangasubo kamo kay nagkaladakpan na kamo kung hindi kamo way kamo badakpan ang pangalipay nyo kagang rate nyo daw araguro labot slunggan ay bubukar lang amo gid Bambadan si diri sila yan nagapadulong sa syudad sa Bacolod kaya binila siguro ano man lang ang mga tao diri Bambadan no wala sila kabalo nga ang tao diri Bambadan is alerto man para proteksyonan ang aton sini nga mga kaugalingon at the same time may hibalo taya Bambadan no kung ano ang aton sini nga paghimuon sa kapinta kung kita isa ka credit card holder Bambadan kung kita mayara saya sang kwarta nga natago kabalo taya kung ano aton sini nga pagahimukon Bambadan no so nagsala gid sila kag diri gid sila nadakpan sa syudad sa Bacolod Bambadan. Way pa din ma-check dito sa ilang ginhalinan ang matuntuon din nila sini nga identity kag ano mga records nila to. Yes, Bambadan amo pa na ang ginahibalo pero ang ini nga mga pangalan nila is ila gini Bambadan pero ang mga backgrounds amo pa ning pag-check karon sa kapulisan sa Police Station 1 sa area sang Tondo Bambadan. Ang isa ni kalalaki ni ganing nga may picture man diri kung imo tulokon daw ka disinti man sa itsura niya kung pasuksukon mo ni Amerikana masalaan mo gid niya nga general manager sa isa kadakong kumpanya. Nabugid sakto gid Bambadan ka mga disente gani kung nataon Bambadan halos na lang sila tong mga disente ang ila sini nga mga hitsura Bambadan. Disente nga sindikato. Amugid Bambadan sakto gid so Bambadan papatian pala nato napakayagi kan kay Police Major Ramil Sarona. Okay, sige abi pabatian naton ang payag sang station commander sa Police Station number 1 no
Maining nagpangid, maining nagkaladakpan ni sila kagaliksyon na ni para sa iban pa nga magpadulong diri ka magimo sang katuntuhan. Geda, Kuha ni sila babadan. kahita diri sa isang mall sa may Manalagan. Subong na tuig. Din pagkahapo sa hapon na, diri sila ka-transact man sa isa ka mall diri lapit sa station to. Gingamit nila ang credit card niya ilan nakuha sa biktima. Okay. Way sa kabalo nga naka-alarm na gali sa bangko ang among nga credit card kag sang na-inform ang biktima nga ang iya credit card gingamit diri sa isa ka mall. Gilayon siya nag-coordinate sa isa sa management sa mall kag nagkadto siya din dito na nadakpan ang isa ka suspitsado. Then after sa follow-up operations, amo to nadakpan naman ang 8 nga sa ila hideout sa ila ginistaran diri sa isa ka balay sa Mansilingan. Oo. Okay. Dahil siyam sila tanan, sir? Yes, siyam ta sila tanan. Ano, sir, modus? Ginini nila? Yes, modus gid nila. Oo. Yes, ginhungod gid nila magpadulong des bakol sa tiyon sang Mascara Festival para lang makapangbiktima. Okay. So, aside sa nabiktima nila, sir, diri sa may mall, sa may Mandalagan, dabo sila may nabiktima pa gid, sir? Mayari pa gid sila na biktima sa diri man sa mall man sa lapit sa station ko. Oo. Nga amo man gyapon ang racket, ging pickpocket nila. Tapos ang credit card nga nakuha nila gingamit nila transact. Okay, bali tatlo ka mo, naging kagtuan sini nila, sir? Yes, tatlo ka mo. So, ano ni subong, sir, nila? Disposition, sir? Napailanta ni siya sang kasong nga test. Oo. Kagahapon na inquest na ni sila siyam. Then hulaton lang kung pila ang piyansa nila. Pag kung makapiyansa sila, hindi makagawa naman sila. Sir, may grupo. Anong grupo ni nila? Wala maging sila ginluan nga pangalan sila grupo, pero may isa daw ka persona nga taga-Bacolod nga gadala sa ila diri. Ang purpose nila is mangawat gid, sir, hindi isiling nga maglagaw sila diri. Yes, mangawat ang gid. Okay. Sir, ka-coordinate ka mo sini, sir, sa kung sa diin ini sila nakapuyo, sir, o kung na diin ini sila sa Manila? Baligin kontak pa namon to kay kalapadabi sa address nga ginhatag nila. Oo. Diri Tondolan to ang Tondolan lapad amo na karon sige pa kami coordinate sa among lugar para ma-check ang record ni sang siyam. Taga Tondo ni sila tanan, sir? Coordinated dito sa Manila. Ang ginahibalo kung ano gini ang background sini sang siyam ka mga suspetsado. Oo, amo gini sige pa amon koordinasyon to sa lugar kung sila nagahalin. Yes, sir. Sir, aside sa credit cards, ano pa ang nakuha sini sa mga suspetsado, sir? Na-recover natin ang cash na nasulod sa kahita sa biktima, 12,500. Okay. Din ang cellphone nga na-swipe, gin-swipe nila, na-recover taman kag mga identification card biktima man nila. Sir, isa lang ang nabiktima nila, sir? Kali isang nadakpan sila, isa lang nila na biktima. Umambal, sir? Naturyoso sila? Wala pa kita ka karon kung ano gini ila grupo kung para sa kay sige pa after investigation kung ano gini sila grupo kag ano gid ang mga nabiktima o pag ang mga nabiktima nila kag ano kadamo. So sir, sino ginadiri, sir, ang nadakpan dito, sir, ako? Ang akto gini nga nadakpan diri sa isa ka mo si Eileen, certain Eileen. Amo gini siya ang nag-transact diri sa isa ka mall nga sang pagdakop sa iya na-recover pa ang credit card sa biktima. Nabasan pa, sir, anti sila na swipe ang credit card? Wala, oras lang, 4 hours. Okay, galing kiti na alerto ang biktima na pa-block niya, sir, sa sa bangko. Daw mo na. Yes, Sa ang bangko. So, sir, may palawagan ka dira, sir, regard sa mga na biktima sa isang shop? Amo na parang kung nabiktima sila sa amon niya modus, angot lang sa station 1, makapasakam sila sa kaso sa mga suspetsado. Nung persona, dili mo contact nila sa Bacolod? Yes, amo pala amon gid investigaran. So, supong, sir, wala pa gid identity ini nga tawo? Alias lang alias Shin. Shin? Alias, Shin lang. Babae, sir? Daw LGBTQ. Amo na gid identify pa namon. Babadan? So, pamadan mo to, no, ang informasyon naton nga nakuha kay Police Major Ramil Sarona regarding ni sa siyam ka mga suspetsado, no, nga
plano nila yung mga awat diri sa syudad sa Bacolod, Bambadan. Wala ka sa ilang nga damang-damang. Yes, sakto geda Bambadan, no. So Bambadan gitungo dari na naman lang kita dari sa public plaza. Mayari dari Bambadan nga ginaguba na nila ang ila sini nga kiosko o kon kuha na nila ila sini nga gin-extend dari Bambadan. So mayari dari renta sa nga kiosko. So aton ini sila kamustahon Bambadan, no. Paanta na lang ini sila impormasyon, no, kon kamustahon naton sila kung kamusta ila sini nga kita sang festival kag kun ang ila sini nga ginahingyo nga mapanubuan ang ila sini nga renta kung napamatian bala Bambadan, no, kaya nagligad amo ning ila sini nga ayo, no, nga kung pwede panubuan ang ila sini nga renta nga 25,000 pesos. So kamusta naton kung ini sila bala na perde na merdihan ini sila o kung naka bawi ini sila sa ila sini nga kita sa sini nga festival. Okay. So Bambadan, inagayo lang si sir nga hindi lang siya magpa video Bambadan. So amo ni subong, no, ang area kung sa din ni sila guba sa ila sini nga mga kiosk, no, ako na gin-extend sa ilang mga kiosk. No, ang mga kawayan ginpang taltal na. Yes, Bambadan, ang mga kawayan ginpang taltal na. So sir, kamusta mayong aga, no? So sinagal na itong pangalan, sir? Good morning, si Jason Gala. Good morning sa aton nga palamat. So sir, kamusta ang inyo sini nga kita sa nag-aging Mascara Festival? Well, based sa GC namon, siguro 97% sa mga tenants diri sa plaza wala gid nakabawi. Like mambal ko gid nga balda gid katama. So nagbalalik sila siguro 20 to 30%. Ang iba nakabawi sang renta lang gid. Ang iba do negative pa kay ibayad pa na sa mga tao nila mo. So gamay lagi ang bilin sila di. So sa inyo, yes sir? Sa amon siguro nabawi namon 20% lang gid. Nakabawi kami sa renta nga 25,000 amo lang gid na. Do delikado pa gani kay ang iba pa namon nabayaran balang duwa pa ka tao namon ang wala nabayaran. So bayaran pa namon karon kag istoryahan. Kung paano. Pero business wise gakuriit gid ang tanan nga mga tenants diri sa plaza. So ang ginhamba nila nga balik yung home. Wala gid pulos. Wala nagbalik ang imong home, sir? Oo, wala gid. Kapirdihan gid. Tarang gid halos lang gid nga mga tenants nga mga local diri sa Bacolod. Wala gid nagbalik ang home gid ya. Oo. So sir, may plano ini sila nga buhinan ng inyo sining renta na pamatian, sir? Nag-send kami isang letter dito sa mayor's office pero wala gid kami kabati since September, last week of September, pero wala gid sila action sa amon da kagamba nila ako na ma-message man lang sila. Maata sila notification sa amon pero wala gid sila bala bulig man, wala gid kami kabati sa ilang message. Bumukarla. Kung wala gid ni makimok. Subong do ang obra lang namon di panipon sa mga gamit namon kag batuno ng kaperdihan subong kag ang stress nga ginhatag sang organizer do sa kabilugan wala gid kami nalipay kag grabe nga pula wala gid nabayaran na tsakto. Yes, Bambadan. Bali kun panubuan ang renta nila, mga pilagid ang dapat kag sa nagligad abi pila ang renta nila da. So sir, kung paano nagligad mga pila galing niyo sining renta diri? Sa nang ligad or subong nga? Sang nagligad nga maskara? Sa nang ligad nga maskara, gadlabot ang mga 16 to 18 kay galain ding range mo. Sa gatos daw do 14, 16 man sa diri sa Hasanuan mga 18. Di daw man ang range na di gamay kaysa i-compare subong. So una daw mo daw pag events diya. Padoka sa patuya. So Bumukarla. Yes, so butsing ganun apektado ang ilang negosyo da sa subong nga maskara. Tungod nga damo sang venue nga may mga event? So sir, naapektuhan ka mo kay tungod nga damo nga ang venue sa event sa Mascara Festival? Amo ginang isa sa pinaka main reason. Ang kaduwa, ang organizer wala gid sila nagbutang dako gid nga events sa plaza, more on barangay events lang gid siya. Tapos ginhatag nila tanan sa SMB ang obligasyon. So ang SMB naghatag sa mga taga Manila yang mga banda 3 days na ulihin na lang gid bala. Dili na to. Amo na to. May mga banda nga kilala na nga nagkatulog. Correct. Tsakto gid kay isang October 1 nya sugod hasta 20 malamala gyud diya wa gyud masyado event sa amon di. So sa 3 days sa 21 to 23 kamusta? Kay palapit na sa akon. Amo lang itong time nga nakabawi kami guro sang amon sang renta. Amo lang itong adlaw. Ngayawan kami baka gid halin sang alas 4 hasta mag-aga, alas 4 man kay
Amo lang itong time mo nga makakwarta gid ba tananaw. Oo. Kaya lang kay way man nagulan gid. Oo. Pero sir, kati isang during Mascara Festival man no, nag-ulan, kamusta inyo siniya nga sitwasyon direct? Ang ulan ang tao yaga pangitan na lang isang talambayan man mawala man joy isang tao kay pasilungan naman lang gid. So, ang problema lang galing kay ang tao wala gid gabaylo. Kay gaulan mo sinagstay sila sa amon, apektado pag kitang kita. Ang mayo tani, ang time nga wala nag-ulan to, bisigi tani dagan sang negosyo namon. So nagbaha man din? Nagbaha gamay. Ang lugar din ng area sa Nuban, nagbaha na diya. Oo. So do dala na guro sa 25,000 nga renta ang baha so wala gin bato na lang gid namon. Pambadan. Ang panawagan nila Abi sa kay Mayor Albi, no? Ipanawagan ng Abi subong. So sir, pwede ka kapanawagan kasi pa lang for the last time no, mapatian. Panawagan kami sa Mayor sang Bacolod na tani mabuligan kami bisan gamay lang nga refund sa amon nga kapirdihan diri sa plaza. Kag pangadua, pag tani hindi na papungkoon ang Yuhong Foundation nga nag-organize subong kay do ka ang ilaya nga marketing nga more on tourism na gini makad sa tao, wala nila ginapanumdum ang mga local nga mga negosyante diri sa Bacolod. Biskan mga gamay bala nga mga gabaligya manini apektado man sila katama. So wala kami nalipay sa yung foundation na hindi sila kabalo subong sang pamalakad kung paano mo organize ng event bala. Kung basta gusto lang nila palapta sa mga palagwaon ng events amo na ang ilang ginahimo. Amo na kaduwa tani hindi sila makapungkol liwat lain naman nga organizer ang mayo gid ba lang kabalo kag tubo ng Bacolod nya kabalo gid lagan. Kag amo na pangatlo tani ang pangtagaan namon sang letter to sa babaw office sang isa NGC tani actionan Manila kay gin-promise Manila nga abulig sila sa amon pero natapos ang maskara way kami may nabatian sila. So tani si Mayor tani ma-action gid kay bago lang tahalin dan pandemic nag-expect kami tani nga makabawi man bala. Kay super maskara man ayhan ka gusto nila ibalik ang yuhom pero wala na tabo. So tani matagaan nila action, matagaan nila rifa ng mga tenants diri subong kay hindi lang stress ang nabaton sa mga tenants diri sa plaza kundi kaperdihan gid sa negosyo. Sige. So, ako bilang nadula sa mga taga diri sa plaza. Way ko balo sa NGC kay may barkada man ko tong reklamo man sila. Grabe man ang perde nila. Okay. Sige sir. Sir Jason, thank you so much. So at least Bambadan napamatian naton ang concern sa aton sini nga mga vendors diri sa public plaza Bambadan. Napamatian man naton na kung nakamusta man naton kung naperde bala sila o kung nakabawi Bambadan. So nabaydan nila. Kabawi lang sa Blayran Oo, nabawi nila ila balayran pero kay ang ila siniiban pagidiri nga ging gasto Bambadan ti wala ginagbalik. Sige. Yes, Bambadan, sugi kan diri sa public plaza ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Dugangan ta na karon ang pag isa-isa i-figure out naton ano gid ang mga kayuhan kag hindi kayuhan nga natabo sa sining maskara celebration. No, kay sa ato nga pagbalik banwa manginkaw po nato na ang Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Standby. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022 ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Martes, Oktubre 25, taong 2022. Sa Christmas countdown, 61 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Bangko Sentral ng Pilipinas tiniyak din na kumakayo din sila ng gusto upang suportahan ang inisyatiba ng food security ng gobyerno lalo na upang rindahan ang inflation rate. Ilang mga flights naman kansilado pa rin ngayong araw sa kabila ng partial operations sa Mactan Cebu International Airport. Samantala, ang Philippine National Police nagsimula ng pakilusin o mobilisasyon ng kanilang mga tauhan at resources para naman sa darating na Todos Los Santos. Mga estratehiya naman para mas pinalakas na public at private partnership na talakay sa cabinet meeting. Ilang transportation-related issues na himay din sa Malacanang. Samantala naman, sinasabing banta sa buhay ng kapatid ng pinatay na radio broadcaster na si Percy Lapid, inaalam na yung paglalagay din sa Witness Protection Program sa gunman pero hindi pa raw na pag-uusapan. Sa ating international news, sa North Atlantic Treaty Organization may babala sa Russia kaugnay sa ilang akusasyon na dirty bomb. Sa sports balita naman, nalasap na rin ng Utah Jazz ang unang talo sa kamay kanina ng Houston Rockets habang itong NBA superstar na si Kyrie Irving at Brooklyn Nets abay binigo pa rin ng Memphis Grizzlies. At sa ating entertainment news, Pinay beauty queen na si Roberta Tamundong tatangkaing iuwi ang kauna-unahang Miss Grand International Crowd ng Pilipinas ngayong gabi. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makalat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka-Star Nation, tiniyak ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na kumakayo din sila ng husto upang masuportahan ang mga inisyatiba ng national government upang matiyak naman ang sapat na supply ng mga pangunahing mga pangangailangan sa pagkain. Yun din ay upang marindahan pa rin itong tinatawag na inflation rate. Sinasabing ang overall supply ng agricultural commodities ay apektado talaga ng kakulangan ng produksyon, mataas na production cost at pinalalapan ng global supply disruptions, ilang mga insidente ng animal diseases, yung epekto ng Ukraine-Russia war at ang ipinapataw na taripa dala naman sa agricultural trade. Paliwanag naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pagharap sa problema sa high inflation ay kinakailangan talaga ang whole-of-government approach upang proteksyonan pa rin ang vulnerable sector ng ekonomiya dahil sa epekto pa rin ng high prices. Kabilang daw sa pinagsisikapan ngayon ng gobyerno na matukoy ang direktang problema tulad ng mapagaan pa at mapaganda ang productivity at masolusyonan ang mga problema o bottleneck sa mga K-food items na siyang nagdudulot ng epekto naman sa pressure sa pagtaas ng mga bilihin na itong tinatawag na inflation rate. Samantala, napakarami pa rin mga flights biyahe ng eroplano dyan sa lalawigan ng Cebu ang kansilado pa rin sa kabila na rin ng partial operation na ng Mactan Cebu International Airport. May nakuha pang impormasyon si Bombo Chill Emprido. Kansilado pa rin ang ilang mga flights sa Mactan, Cebu sa kabila na binuksan na ang partial operations dahil sa pagsadsad ng Korean Air aircraft na naganap noong October 23. Una nang sinabi ng Philippine Airlines sa Bombo Radio na mayroong mahigit 30 flights na ang kinansela muli ngayong araw, habang ang Cebu Pacific naman ay 18 flights na ang kansilado pa rin ngayong Martes. Samantala, may mga domestic flights naman na pinayagan na mag-operate magmula papunta
Manila at mula sa Cebu. Pero ito naman ay araw lang muna ang mga biyahe at pagdating sa gabi ay tigil na ang flight operation. Sa ngayon, paspasan ang ginagawang clearing operations para alisin ang runway obstruction na siyang nagpipigil na maayos na operasyon o daloy ng mga flights. Kaya doon sa mga libo-libong mga pasahero na apektado, lalo na yung mga naghahabol sa darating na long weekend, ay maigi nang makipag-ugnayan sa inyong airline companies upang mas maagang maisaayos ang inyong mga flight schedule. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan pa ang sitwasyon, magkakamusta tayo dyan sa terminal ng bus at ilang pang lugar sa bansa at paghanda rin ng PNP sa darating naman na Todos Los Santos. Samantala muna sa mga paalala. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naitala ng Philippine National Police ang halos 12% pagbaba sa index crime sa buong bansa para yan sa buwan ng Setyembre ngayong taon. Mula sa 3,056 index crimes na naiulat noong buwan ng Agosto ngayong taon, sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. na bumaba ito sa 2,690 o bumaba ng 366 incident. Ang mga index crime ay tumutukoy ito sa mas seryosong krimen na kinabibilangan ng homicide, pagpatay, panggagahasa, pisikal na pinsala na nauuri bilang mga krimen laban sa tao at pagnanakaw, robbery, carnapping ng mga sasakyan at pagnanakaw ng mga motorsiklo naman na nauuri bilang crime against property. Sinabi ni Azurin na pinakamataas ang pagbaba ng index crime sa Mindanao na may 28.47% na pagbaba. Kasunod ang Visayas na may 10.24%. Nagtala ang Luzon naman ng 5.96% na pagbaba sa index crime. Batay pa sa datos ng Philippine National Police, ang homicide, rape at murder ay nagtala ng pinakamalaking pagbaba sa 26.09%, 25.99% at 20
20.6%. Ayon yan sa pagkakasunod. Nag-post din ang physical injury ng katulad na double digit na pagbaba sa 15%. Isang digit na pagtanggi naman ang naipost para yan sa kaso ng pagnanakaw, robbery at karnaping ng mga motorsiklo. Ang karnapi naman sa sakyan gayon pa man ay tumaas ng 5.88%. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang mga kagawad ng Philippine National Police ay nagsimula na rin magsagawa ng mga site visitation iba pang mga sementeryo at may mga detalye pa niyan si Bombo Marlene Padiernos. Yes, sinimulan ng bisitahin ng Philippine National Police ang mga sementeryo sa buong Metro Manila ilang araw bago sumapit ang paggunita sa araw ng mga patay. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola na nagsagawa na ang mga otoridad ng pag-iikot sa 80 mga sementeryo at 48 columbarium sa Metro Manila bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa darating na Todos los Santos. Aniya, layunin nito na matiyak ang kaligtasan sa loob ng mga nasabing lugar at upang masiguro na rin na may iwasan ng congestion ng mga tao na bibisita sa kanilang mga pumanaw na mahal sa buhay sa araw ng undas. Pakinggan natin ang bahagi ng ng ating panayam kay NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola. Yes ma'am, tama po yung tanong nyo at gusto ko pong ipaalam na nag-conduct na po ng mga site visitation na kung saan dito po gaganapin ang ating pagbisita doon nga po sa mga cementerio and columbariums. Nag-conduct na po sila ng pag-ikot sa mga lugar ng cementerio na kung saan po yung ingress sa paglabas. Tapos yun pong mga parking areas, tinignan na po at tinignan na rin po dyan mga traffic flow para ma-ensure po na wala pong congestion when it comes sa araw po ng paggunita ng undas. So dito ma'am, gusto nating ensure na wala pong maglalala na traffic ang ayaw po nating mangyari yun. Kasi gusto natin ma'am na lahat po ay mabigyan ng tsansa na bumisita nga po dito sa mga sementeryo natin. Samantala, bukod dito ay binahagi rin ni Lieutenant Colonel Versola na nakipagtulungan na rin niya sila sa iba pang mga sektor o yung mga tinatawag na force multipliers tulad ng mga barangay tanod, security guards at civic volunteer organizations upang matiyak naman ang kaligtasan ng mga Pilipinang bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay na namayapa na. Lalo na't inaasahan nga ngayon ang pagdagsa ng maraming mga bisita sa mga sementeryo dahil ito ang kauna-unahang face-to-face na paggunita sa araw ng mga patay ngayong katatapos lamang ng pandemya. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin ang balitang yan, siniguro rin ng liderato ng Philippine National Police ang malawakang mobilisasyon ng kailang mga tauhan at resources para masigurong long weekend na mamarkahan ang pagdiriwang ng All Saints and All Souls Day. Sinabi ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azarin Jr. na mga police commander ay naatasang magbalangkas ng mga hakbang sa seguridad upang matiyak ang publiko sa pribado at pampublikong mga sementeryo, simbahan
Kapistahan at iba pang lugar ng Convergence na kinabibilangan ng mga tourist spot para sa mga magsasamantala sa long weekend para magbakasyon. Una na ngang idiniklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang October 31, Lunes bilang holiday habang ang November 1, Martes ay isang special non-working holiday. Sinabi ni Azurin na inatasan din niya ang lahat ng unit ng pulisya na panatilihin ang mataas na presensya ng pulisya sa lahat ng oras sa mga ruta ng paglalakbay at mga terminal ng transportasyon. Sa Metro Manila, sinabi niya na 85% ng mga tauhan nito ay ipapakalat sa iba't ibang transport hub sa National Capital Region na kinabibilangan nito ng mga daungan, paliparan at mga terminal ng bus. Hinimok din ni Azurin ang publiko na tiyakin ang kaligtasan ng kailang mga tahanan kung aalis ang buong pamilya para pumunta sa probinsya. Samantala, madako muna tayo dyan sa Parañaque City na doon ang isa sa pinakamalaking transport hub. Itong terminal ng mga bus at iba pang mga sasakyan. Ugnay pa rin sa paghahanda sa nalalapit naman na Todos Los Santos at pagbuhos din ng mga pasahero. Nandun naman si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, maagang pumila at naghintay sa terminal ng bus ang ilang mga biyahero patungo sa kanilang mga probinsya para makapaghanda sa nalalapit na Todos Los Santos. Sa panayam ng Bombo Radyo, ang ilan sa mga nakapila rito sa terminal ng bus sa Parañaque ay kanina pang umaga naghihintay. Ayon kay JV, kaninang alas 7 pa raw siya ng umaga naghihintay ng bus patungong Samar. Doon kasi nila dadalawin ang kanilang mga yumaong pinsan at lola, kaya maaga pa lang ay naghahanda na sila. Dagdag pa ni JV, ika-31 pa lang daw ng Oktubre, bibisita na sila sa sementeryo para maiwasan na rin daw ang siksikan sa mismong araw ng mga patay. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni JV. Kalahating buwan yata, muna kami doon sa Samar mga mga lola namin at yung mga namayapan namin mahal sa buhay. Gaya ng mga pinsan, agaan na lang pagpunta doon para agad matapos kasi maraming tao pupunta doon siksikan Kaya mas maganda yung maagang pumunta na lang doon. Mga 31 ng madadalaw na kami doon sa Pag undas na talaga sa 1, pupunta na lang din kami doon. Yan ang bahagi ng payag ni JV. Dinadagsa na rin ang karamihan ng mga bus terminal sa Metro Manila para maagang makapunta sa kanilang mga probinsya upang makapagprepara sa nalalapit na Todos Los Santos, gayon din na makuha ang pagkakataon na makapagbakasyon. Ang ilan naman mga kabombo ka Star Nation ay nanggaling sa probinsya at umuwi sa kanilang mga anak dito sa Maynila para gunitain at bisitahin ang kanilang mga yumao. Isang linggo na lang kasi bago ang All Saints and All Souls Day, kaya naman ngayon pa lang ay abala na ang iba na umuwi ng maaga sa kanilang mga probinsya. Kaugnay dito, pinaghahandaan na rin ng pamunuan ng ilang mga bus terminal ang dagsa ng mga biyahero sa araw ng mga patay. Paalala lang din na hindi na kailangan pang vaccine card sa mga mananakay na babiyaheng ngayong undas via Parañaque Integrated Terminal Exchange. At ngunit inihayag ni Corporate Affairs and Government Relations Head Jason Salvador na kanilang iminumungkahe na dalhin na din ng mga pasahero ang kanilang vaccination card, gayong baka hanapin sa kanilang area of destination ang proof of vaccination. Dagdag pa nito na makapagbibigay din ng peace of mind sa kapwa pasahero ang isang biyahero kung dalhin nito ang kanilang vaccination card. Panawagan din na pamunuan ng terminal na huwag nang magbitbit ng sobrang dami upang hindi na rin mahirapan sa pagbiyahe. Nauna nang inihayag ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na inaasahan nilang 150,000 na pasahero kada araw ngayong undas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, tunguhin naman natin ang Malacanang. Ang Pangulong Bongbong Marcos ay nagsagawa naman ng cabinet meeting. Kanyang pinulo ang ilang niyang mga top officials at may update dito si Bombo Dennis Hamito. Isa sa mga pangunahing natalakay dito sa nagpapatuloy na cabinet meeting, yung tungkol sa public-private partnership. Nauna nang tinukoy ito ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kanyang mga naunang talumpati at binigyang diin muli nitong makipagpulong siya, makipagkita doon sa mga negosyanteng Pilipino na nakabase na sa Hawaii. At maliban dyan, nung dumayo ang Pangulo sa bahagi ng
Western Visayas ay nabanggit muli yung tungkol sa public at private partnership para mapabilis yung pagpapalago ng ekonomiya sapagkat hindi raw kakayanin ng gobyerno lamang o kaya naman ay bukod na pribado lamang ang gagawa para sa pag-unlad ng mga partikular na lugar at mga negosyo kaugnay niyan. Narito ang bahagi ng naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Because if you have been listening to what the plans of government is going to be or has been in the next few years to transform the economy into being able to compete and to succeed in the new. Bahagi yan ng maikling laman na lamang nitong mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siguro pwede pa nating ituloy yung naturang talumpati sapagkat importante yung laman ng naturang mensahe, Bombo Elmar, mga kabombo. At ito, pakinggan natin yung iba pang parte. It is particularly important to me because if you have been listening to what the plans of government is going to be or has been in the next few years to transform the economy into being able to compete and to succeed in the new global post-pandemic economy. You will have heard many times that we have talked about the partnerships, the coordination, the synchronization between the public sector and the private sector. Bahagi yan ng naturang pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kanyang binigyang diin muli kagabi doon sa pakikipagharap niya dito sa mga bisita na galing naman sa Hawaii. Bagamat mga Pilipino ay doon na nakabase at doon na nagnegosyo, ito yung magandang oportunidad para mas mapabilis yung pagpapalawak at pagpapalakas ng ating mga pakikipagkalakalan pagka may mga nakabase na mismong Pilipino sapagkat sila mismo ang una-unang nagpapatronize ng ating mga produkto at sila na din ang nag-a-advertise kagaya din ang naging pahayag niya ng dumayong Pangulo sa Singapore at ganun din sa Indonesia nitong mga nakalipas na buwan. At inaasahan na maglalabas ng update ang Malacanang kaugnay pa rin ng kabuuan ng mga paksa dito sa cabinet meeting. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa Kamara naman, muling tiniyak doon ang paggusulod naman pagbuhay daw sa local salt industry matapos may report ng kamakailan nga na posibleng magkulang na rin yung supply ng asin sa Pilipinas. At may detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Iminamungkahi ngayon ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na bumuo ng isang task force upang bumalangkas ng 5-year roadmap para sa development, modernization at pangangalaga o pagbibigay proteksyon sa salt industry ng bansa. Sa inihaing House Bill No. 576 o ang Philippine Salt Industry Development, binigyang diin ni Lee na kailangang lubos suportahan at mapangalagaan ng pamahalaan ang local salt stakeholders at kung hindi man ganap na alisin ay mabawasan ng malaki ang pag-angkat ng bansa ng mga imported na asin. Sa nasabing panukala ni Representative Lee, magiging tungkulin ng Philippine Salt Industry Development Task Force makabuo ang gobyerno ng polisiya para sa pagpapabuti, pagpapalawak at pagpapanatili ng local salt production industry. Sinabi ng mambabatas na magiging bahagi rin ng 5-year roadmap ang pagpapatupad ng mga programa, proyekto at aktibong pakikibahagi ng lahat ng stakeholders para sa development, management, research, processing, utilization, business development at commercialization ng Philippine salt. Aminado ang mambabatas na isang long-term task o mahabang proseso at malaking hamon ang pagbuhay sa industriya ng pag-aasin, subalit positibo ang pananaw ng mambabatas na kung masisimulan na agad ang bawat taong darating ay katumbas sa unti-unting paghakbang tungo
umano sa katugumpayan. Sa ilalim kasi ng House Bill number 576, kinikilala ang produktong asin bilang isang aquatic resource, kung kaya saklaw ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at kailangang kabilang sa mga panuntunan at programa na ipinatutupad para sa pangangalaga at pagpapaunlad ng lahat ng yamang dagat sa bansa. Mungkahi pa ni Lee na maglaan ng 1 billion na pondo para sa research and development ng salt production technology. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha naman tayo ng update dito pa rin sa controversial na pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Ilan sa inaalam pa rin ngayon, itong sinasabing banta daw sa buhay ng kanilang pamilya at kung meron na bang malalagay pa sa Witness Protection Program. At may mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Elmar Bombo Jane, kapapasok lang na balita sapagkat itong kapatid nung middleman na sinasabing namatay doon sa loob ng New Bilibid Prison, itong si June Villamor ay nakapagbigay na raw ng ilang impormasyon sa Department of Justice kaugnay pa rin dito sa pagkabatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Una nang kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inilagay na sa Witness Protection Program ang kapatid na babae ng namatay na middleman. Ayon naman kay Department of Justice spokesperson Miko Clavano, kabilang din sa mga ibinigay ng kapatid na babae ni Villamor itong pangalan ng ilang sangkot sa krimen na posibleng makatulong sa pagresolba sa kaso. Sa ngayon, patuloy daw na bine-verify ng Department of Justice ang naturang impormasyon na ibinahagi ng kapatid ng middleman. Una rita, sinabi nga ni Remulla na hindi pa natatalakay ang issue naman sa paglalagay sa gunman na si Joel Escorial sa Witness Protection Program. Posibleng ilagay naman daw itong hanggang 3 katao dito sa Witness Protection Program ng ating pamahalaan. Pakinggan natin itong tinig ni DOJ Secretary Crispin Remulla. That is not yet in the discussion, but we can offer witness protection kahit na paano. We can offer witness protection. That is, a state witness is usually done as a discharge when after their charging court. So I cannot discuss that matter yet. It is with the prosecution staff who will decide who will be the state witnesses will be. Samantala, patuloy na inaalam itong sinasabing banta sa buhay naman ng kapatid ni Percy Lapid na si Roy Babasa na hindi nakadalo kahapon sa isinagawang preliminary investigation dahil pa rin sa sinasabing banta sa buhay at sinabi ng kanilang counsel na huwag na lang dumalo dito sa pagdinig ng Department of Justice matapos ngang padalhan ng mga banta sa buhay sa pamamagitan daw ng text messages maging sa video call. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa ang detalye ng mga balita sa NBA. Ginarin naman mga kabombo kay Star Nation. Oras sa buong Pilipinas, 25 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Hindi dapat palakihin ng Russia ang sigalot sa Ukraine. Sa mga maling pahayag ng Kiev ay nagpaplanong magpalabas ng tinatawag na dirty bomb. Ito ang inahayag ni North Atlantic Treaty Organization Head Jens Stoltenberg sa paulit-ulit na mga paratang ng Moscow na maaring i-deploy ng Ukraine ang naturang weapon na nagbubunga ng pangamba na maaring gamitin ng Russia ang isa at sisihin ng Kiev. Sinabi ng pinuno ng US-led military alliance na nakipag-usap siya kay Pentagon Chief Lloyd Austin at Defense Secretary Ben Wallace ng Britain tungkol sa maling payag ng Russia na ang Ukraine naghahanda na gumamit ng dirty bomb sa sarili nitong teritoryo. Nauna na nag-akusang Moscow na ang Ukraine ay malapit ng bumuo ng isang dirty bomb at iginiit ni Foreign Minister Sergei Lavrov na totoo ang banta. Ngunit sinabi ng tagapagsalita ng State Department na si Ned Price na ang Washington ay nag-alala na ang mga akusasyon ng Russia ay maaring maging isang cover lang. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup
2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Aba, yung Utah Jazz sa unang pagkakataon, nakatikim na rin ng talo yan iba pang mga NBA games mula sa update ni Bombo Aliza Eclarinal. Nasilat ng Houston Rockets ang Utah Jazz sa score na 114-108 na kung saan ito ang unang pagkatalo ng Jazz nang magsimula ang bagong NBA season. Nagtala ng 26 points, 10 rebounds at 4 assists ang star player ng Rockets na si Kevin Porter Jr. upang iposte ang kanilang unang panalo makalipas ang 3 sunod-sunod na pagkatalo. Ang Filipino-American ni si Jalen Green ay malaking tulong ang ibinigay sa Rockets nang magbuhos ng 25 points kasama na ang 4 na 3-point shot. Sa Utah Jazz naman, ang isa pang Phil-Am player na kabilang sa top scorer ay nag-ambag naman ng 17 points. Sa ibang game naman, nagwagi din ang kampo ng Memphis Grizzlies kontra katunggali nitong Brooklyn Nets sa kalamangan na 10 points para sa kabuang score na 134-124. Nasayang naman ang diskarteng 37 points, 8 rebounds at 5 assists ng superstar player ng Nets na si Kyrie Irving dahil bigo pa rin sila sa nasabing laro. Samantala, inilampaso rin ng Chicago Bulls ang Boston nang maungusan nila ito ng 18 points sa kabuang score na 120-102 na kung saan ito ang unang talo ng Celtics. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Kuha din tayo sa pagsabak na naman ng Pinay beauty queen na si Roberta Tamundong sa Miss Grand International at may update dito ang Star FM Baguio. Tatangkaing iuwi ni Binibining Pilipinas Grand International 2022 Roberta Tamundong ang kauna-unahang korona ng Pilipinas mula sa Miss Grand International. Sa pahayag ng 20-year-old beauty queen mula Laguna sa kanyang live stream ay sinabi nitong hoping siya sa isang miracle at nag-e-enjoy na lang rin ito sa kanyang experience sa kompetisyon. Hindi pa nananalo sa Miss Grand International ang Pilipinas. Matatandaang naging runner-up dito sina Samantha Bernardo noong 2021 at Nicole Cordoves noong 2016. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa official photographer ng Binibining Pilipinas na si Raymond Saldana, sinabi nitong naniniwala siyang patuloy na nagle-level up ang mga kandidata bawat taon at tiwala sila sa kakayanan ng bawat binibini. Nakakatuwa, mukhang talagang dahil sa nagiging winners tayo every year, minsan palagi tayong kasama sa runner-up and gano'n. Nagle-level up talaga yung mga candidates. Tsaka siguro nakatulong din yung mga camps ngayon na may nag-aalaga. Para tayo merong lumalabas na mini school or mga pageant starters. Kaya yun din naman siguro kami kung sasabi nila bakit nag-level up ang Binibini. Siguro dahil matagal na kaming, parang we've been learning from every year. Alam mo yun, dati grabe tagal ng jurot natin sa pageant, di ba? Parang after Miriam Kembao, wala na, ang tagal na. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Raymond Saldana. Si Tamundong ang dating Miss Eco Teen International 2020. Nais itong iuwi ang unang gintong korona ng bansa mula sa Miss Grand International 2022 na magaganap sa Jakarta, Indonesia mamayang alas 7 ng gabi. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Isang kakaibang tradisyon ng Pasko ang matatagpuan sa Richmond, North Yorkshire. Dahil sa bisperas ng Pasko, ang makikita mo sa paligid sa nasabing lugar ang isang kakatuwang nilalang na tinatawag na Poor Old Huss. Nagbibigay ng aliw at takot sa mga naninirahan ng Huss dahil sinusubukan nito na magnakaw ng mga sandwich at kahit na umiinom ng kape sa mga cafe. Ngunit gayon pa man, kapag papasok daw ito sa mga establishment, itinuturing ito ng mga residente na swerte. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 61 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Odto. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. 34 minutos sa ang nakaligad sa tag ng alas 12. Sa ato nga pagbalik banwa, mangina kaupo na naton ang amay sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Standby! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide.
ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Pabalik mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa 11 minuto sa nabilin. Kaya magadangat kita sa tagnang alauna. Mangingin kaupo na natin kanundugay-dugay si Governor Eugenio Bong Lacson, ang amay sa probinsya sa Negros Occidental. May ari lang ko i-clarify sa akon lang nga 98,000 viewers sa news analysis, no? Gusto ko lang sa mga nagapamati na subong kag nagalantaw pagi sa Facebook Live. Gusto ko lang ipabalo sa inyo nga ang ina nga mga news analysis ginapadala na diri sa mga maukod man naton nga matag palamati, no? Kag ginabasa lang sa inyo alagad ang ini nga news analysis. I have nothing to do with kung ano man the opinion nga mga views nga ginabasa naton kay pananawan na ya kag opinion na ya sang isa ka individual, no, nga nagapadala sang ilang pananawan dito sa Bumbo Radio sa ginatawag naton nga ngini nga panghuna-huna kay pananawan, no, ginpadala ni sa mga nagatutok sa Facebook Live or sa aton nga Facebook page kaya nagapamati sa mga news analysis nga ginabasa naton, opinion na iya sang mga nagapadala, no? Opinion niya sa nagapadala. Kung sila may opinion, kamo may opinion man, ipautwas lang kamo sa opinion ninyo, no? Parito sang opinion nga do hindi mabalik ang yuhom. Sa tuod man lang nga bago lang gin-interview ni Bumbo Carla ang nagapanag-iya sa isa man ka kiosco bala nag-arkila sang kiosco da sa Bacolod Public Plaza, nagawawaw gin man to sila, halos tanan sila wa gid makabawi. Kang ila gani nga obserbasyon nga ang maskara subong napunan sa mga events nga lapta-lapta ang venue. Nga wa sa mga dalagko nga mga activities nga ang venue ang Bacolod Public Plaza nga sa din dapat kung tani may mga activities na nga area para nga makabawi man ini mga nag-arkila sang kiosco nga taga 25,000 pesos kada nang arkila nila kada kiosco. No, so mga dito hambal to sang interview ito gina. Ang iba niya nagabalik yung pero kami nagakuriit. No, hindi tanan nagyuhom, hindi man tanan nagkuriit. Amo ginayam. So wala sang malain sa pagsiling daw hindi mabalik ang yuhom, no? Kaysa title pa lang gasiling daw hindi mabalik ang yuhom. Way man nagsiling wala gid nagbalik ang yuhom. Kaya wala man to gid pakamalaot ang sang nagpadala, way man to gid pakamalaot ang kung may mga VIP nga nag-alabot. Siyati amo nang aton gani nga kabudlayan kung may mga VIP nga nag-alabot, may presidente. Kaya siyempre i-secure naton ang presidente mo. So that's why damo sang restriction. Kung dumduman sa aton matag palamati isang Sunday sa highlights isang arena dance competition, sang temprano pag isang ginapaabot pa lang ang pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos, grabe to gani ang mga restrictions, hindi gani tanan to nakasulod ayon, ang iba nato lang sagwa sang Paglaom Sports Complex nakasulod lang sila sang magbiya na si Presidente Bongbong Marcos. So amo na siya ang aton yang mga kabudlayan basta may VIP, tigaling kit yan hun tanabi karon. Kay ang presidente lang hindi mo na pagpakantuon diri kung
kung ginimbitar niya sa aton nga city mayor, ka nag-abot niya sa nagkanto siya sa nagpasugot siya sa invitation, ka nagpadulong di sa Bacolod, tila nga alam na karon nga hindi mo ya pag amumahon diri. Daw kag kung imbitaron siya, ti nagakadapat mo lang imbitaron kay ti honor man sang sunod sa Bacolod nga maabot ang presidente kay first family. No? Ang sa opinion to ya sang nagpadala diya sa news analysis nga tiyan mo na basta may mga VIP damo sang securon. Amo gi man ang kamaturan gina-secure naton sila. So what is wrong with that opinion sang isa ka listener sa Bumbo nga nagpadala si Adria nga pananawan kay malana nga panguna-una kay pananawan. Ha? Oh. So amo na kag sa mga nagabasa bla kay nagalantaw sa sa FB page sang Bumbo, ilabi na gid sa news analysis section. Anong kilabtanan tada kay ginbasa taya ang sa inyo mga Facebook viewers sabi, anong kalibtanan ko daya kay ginbasa ko ng opinion sang isa ka individual. Paghimo bala ka mo sang inyo man nga news analysis kay basahon ta. Basahon ta. Oh, dan nakibot ko bla kay ang mga comment dito kag mga nagapakamalaot. Kadamo to no, although nga may nag-explicar man dito, hindi kaya magbaton sa explanation ang iba damamot talaga di ko magbasa to mo, no? Nakatipon mga kabiyanan ng news analysis sa Saturday, nakatipon sa 98,000 plus views, no? Kag may comment nga mga lapit-lapit sa kalibo, mga 900 plus na to, 927 na to ang last nga paglantaw ko to sa nga comment nga perti yung pagpakamalaot okay opinion na magpakamalaot. That's why nagakadlaw lang gani ko kay kada isa sa aton may kaugalingon ng opinion kag may kaugalingon ng painuino kag kaugalingon nga pagpati. So aton na ya pa kaugalingon, sino man maka-questions na kimo na kaugalingon. Ang kalain lang ko nagpamuyayaw to nagpadala sa analysis. Ang kalain lang ko nagpakamalaot sa inyo daw ay man. Iya man lang ti opinion, no? Ang mga VIP magkalanto ti si tagaan sang nagakayo nga seguridad kay ti VIP kani. Sa tanan nga mga events, no? Sa tanan nga mga activity ginahimo naton kun ano man dira. May aragi man yang nagadayaw, may araman nagapamuyayaw. Sa bagulan natapos nga Mascara Festival, may nagadayaw, may araman nagapamuyayaw. Tiyan mo ganito ang gin-interview gina ni Bumbo Carla, ang isa sa mga ang madamo ginagapamuyayaw, mga negosyante nga nagkakilasang kiosco, nga tag 25,000 pesos ang arkila. Nga nagasinggitan sila, nga nagapanawagan nga kung basi pwede mabuhin-buhinan ang arkila, kay kadako sila nga gasto. Mabayad ka na 25,000, tapos ipaobra mo pang imong kiosco kay ti structure mo lang to ginobra to nga kawayan to nga mga kiosco sa palibot sa plaza. Ti man panubuan tani kay may mga balayran pa sila subong sa kwano. May balayran sila sa ilang may dako man gasto nila sa pagpakayos ang kiosco. May mga ginbayaran, may mga ginpamakal pa sa mga materials. May mga tao silang ginpang-hire. Ang isa to nga gin-interview kagina may duha pa ka tawo nga wala mabayaran. Nagalibog pa tong ulo niya kundi sa magkasinog bayad. Kaysa ginsumadang ilang nga sales bala, kaginbuhin na tong arkila, ang tanan-tanan. Sos daw na kwan pa, daw na deficit pa. Di ko magbabayad sa ganisang duha niya katao nga nabilin nga balayran. Tilugi na gid kayo, nalugi na gid siya. Imbis ka nakaganan siya, na nabunan pa. So amo ni ang pila ka mga eksperyensya karon sang pila ka mga negosyante. Ti ko na batian yo kay ginabanwa ang pahayag to sang isa ka vendor. Sinya ti may tani kon may kun tani nakabawi tani kami kun concentrated lang bala sa pila lang ka area ang event nga wala maglinapta kaysa subong celebration daw halos tanan na lang yang lugar may mga event, no? Sa plaza do nalipatan na nga dapat ginbuhi man sang syudad sa Bacolod ang mga vendors nila nga nag-arkila sang kiosco kay kamahal nga daan sa arkila nila tag 25,000 mo banwa. Ti wala mabuhi kay ang mga events wala dito sa plaza. May mga kiosco man dito gani sa government center nga nagreklamo man na nag-arkila. Ti ila na ya ti alang questionon ta na alang lubagon ta nang ila yang ang nadangtan nila kiti mo nang siling nila.
Kagaya sila yung natungdan, ti sila yung kabalo, alang-alang sila yung alang-alang i-insistent na nga, hindi daog ka mo. Okay, sila ganing naghambal nga, perdi, lugi gid ang negosyo. So, amo na siya, no? Ang pila sa mga siling naton nga may ara nagayuho, may ara nagakuriit. May ara na lipay, may ara na subuan. So, hindi naton hindi tanan naton masiling abi nga masalamang nga bilog nga mga katawhan amo nang iya nga pananawan kay kada isa sa aton lain-lain man ang aton nga appreciation sa bago lang natapos nga maskara celebration. 2 minutos ang nabiling mga dagat itastag na galauna sa ara na sa piyaklinya si Gova Lacson. Sige, base hindi to siya kasulod sa link nga ginapadala naton. Okay, sige. Ay, oo. Te, okay na ta? No? Sige, basi pagkadugay-dugay. Nakibot ako sa mga comment nga. Parang, himo ba na kamo sa ining grabe gid magkomentar lang, grabe gid magbash? Himo ba na kamo sa news analysis kay basahon naton di? O kung hindi kamo gusto magpakilala, giti, pwede man nga i-alias nyo lang. Pero mas nami gid ako magpakilala sa ngalan. Kahit di sino man abi maka-question sila da alang-alang nga kastiguhon kamo da kay amo nang inyo yang opinion. kung anong opinion sa isa ti iya na iya. Kung nalawayan siya ti iya na nalaway ko ako yan nalipay ko ti pag gusto kay nalipay ko ya. Ti pag gusto man siya ko nasubuan siya iya ya. 1 minuto ang nabilin ka magadakan kita stag na galauna. Pero hindi tanan ko ng mga negosyante napirti, may arayang nagdaog man kay may mga teknik man siya kung paano magdamo customer niya mo. Ginasaut-sautan niya kag may mga promo siya. Pinagasuksok siya sang short nga lipot kag guwa ang leg sila sa saut-saut. Di ko damo siya customer. Teknik man mo. Diskarte gamay kabid ako. Kung kabalo ka kuno sa pinagbabawal na teknik, diskarte gamay. Kabid ako. Sigurado daw kagid. Okay, sige. Si Governor Eugenio Bong Lacson, ginatawgan nato kino hindi siya kasulod sa Zoom. Hambalin lang to siya Bumbo Harold nga daw hindi gid siya kasulod ang iyang Zoom sa telepono na lang sa nato tawagan or hindi siya makontak basi nagatingwa man siya nga mag-Zoom. No kay gusto gid sa gobernador man nga nami abi kun Zoom interview. Kag i-play naton diri ang video abi ni Governor Lacson, Bumbo Harold. I-play naton ang video ni Governor Eugenio Bong Lacson. Nag-viral mga kabyanan sa social media. May ari ko diri video ipakita sa inyo. Daw ka-chill-chill niya sa aton gobernador. Daw man yung silinato niya nga daw si Goba Lacson niya daw kuan niya daw. Daw simple niya nga tao daw hindi ganiya gobernador. Gatindog to siya upod sa linya dato nila ni Presidente Bongbong Marcos. Kung sa mga tigulang pang-award ang tawag sina Crusimano mo. Naga-Crusimano lang niya si Gob kag nagasuksok sang dikwilyo bla na nga t-shirt nga shirt nga uniform sa mga empleyado na sa provincial capital. Why siya nagsuksok sang kung ano dira nga barong o kung ano nga mga nanara nakita niyo ba no? Ang ginasuksok nga uniform na niya sang empleyado sa provincial capital. Pero antes sina Banwa, antes nakita si Governor Lacson nga arada sa Paglaom Sports Complex, nakaupdanay na ni sila yan ni Presidente Bongbong Marcos. Kaya damo na ni sila sa may gin-istoryahan. Kaya may pila na ka mga assistants nga gin-promisa nga ton nga Presidente. May ara na nga gin-capture lagin kuhaan lang sang gin-capture lang ginimo picture nga still photo nga ang sa idalom nga picture nabalang mga hukagi nga mga litrato lang may sunglass man lang ginasuksok. Damamot ka blaki niya inaya hukagi move. Sige. Tara no makita ninyo Banwa no ang video ginapagawa naton diri nga siya to lang gid ka simple ang gobernador samtang ato siya upod sa grupo no upod sa kay Presidente Bongbong Marcos dito na ini nga sitting sa kuan sa Paglaom Sports Complex. Nagasuksok sa face mask nga aton gobernador no
Okay, sige. Daw hindi man siya makontak. Ano natabo man nga daw hindi kasulod ang aton nga communication sa kay Governor Lacson. Okay. Sige abi, i-try naton. 2 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Balikan na naton karon dugay-dugay si Governor Eugenio Bong Lacson. No, kay ako na ang report di Bumbuan. No, kido alang-alang siguro si Gob. Ako na ang report di Bumbuan. Update ini mga kabyanan sa sining reklamo sa mga manunudlo sa Rizal Elementary School batok sa ila sini principal nga si Mrs. Himura. Kay kundi sa nagligat to nga semana ato na to ginaaktuhan na. Kag nagapromisa man ang isa man sa opisyal sang DepEd sa Division of Bacolod, isa man sa mga supervisor, si Mr. Gregorio Moyani, nagapayag to sa nagligad nga semana sang Friday bla to Thursday nga nagambal sa kuno sa mga manunudlo nga mga complainant nga by Monday mapagwa na sila sang resolusyon sa sining kaso sa sining complaint sa mga manunudlo. Kung hindi sa kuno makapagwa by Monday bumbuhon siya tuod na Mr. Moyani. Sige, kuha ko abing report ni Bumbuan sa piyakil niya. Bumbuan, please come in. Na-receive na sang Office of the Vice President ining complaint sang Teachers League kag mga manunudlo sang 30 ni sila no nagperma sang Rizal Elementary School. Ining ginadala nato nga issue eksklusibo sa Bombo Radyo. Ining ila nga pagreklamo sa kay Ma'am Mrs. Cristina P. Himora, Principal 4 sang Rizal Elementary School. Sa ila gani Bombodan sa confirmation ni sa aton sa Bombo Radyo ni Dr. Chris Rongon. Si Dr. Chris Rongon siya ning satellite manager. Mayari na diri sa satellite office ang Vice President Bombodan diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. So like ang iya ginadaraya nga office ang major na nila nga obligasyon abi Bombodan or ginahimo mga assistants no bulig nagikan sa Office of the Vice President. So kung may reklamo ka syempre pwede man Bombodan isama na. So that is why ining mga manunudlo kay supposedly Bombodan ang Rizal Elementary School katuan dito tali ni Vice President Sara Duterte. No? School na dayon siya sa siyudad sa Bacolod sang October 23 sa highlight. Pero naibaluan taman-tanan nga nagliso, meaning why na dayon. So naglain ko ito pamatyag ni Vice President Sara? Oo. Supposedly, Bombodan, makadtugi siya sa Rizal Elementary School. Kaya balo man kitanan nga may ang ining mga manunudlo nga ning na-interview naton, may reklamo sila sa ilang school principal. Kag ipalabot gid na nila gid ni tani kay tinaybaluan ta si Vice President Sara Duterte ang Department of Education Secretary. Okay. So gusto gid nila ni nga mapalabot Bombodan may preparar na sila nga sulat. So since nga cover letter sang ining complaint kami ara man kita kopya sa ilang reklamo sa manunudlo sa principal. So Bombodan since wala madayon nagkadto sila sa satellite office, gin-file nila ato sa kay Dr. Chris Rongon bilang satellite manager. Ang ginimo ni Dr. Chris sang gabi nagbalik tong mga kay may advance party na mo. Bombodan. Diba? May advance party na. Nagkaladto na to dire. So since nga ari dire ang mga staff niya ginpadala ni Dr. Chris. So Bombodan ang receiving copy, grabe ka alerto no, kaya ang receiving copy pagkasunod adlaw nahatag naman to kay Dr. Chris Rongon. So in short Bombodan amo na kadasig no hamba ni Dr. Chris so sila yaway man niya sa Dr. Chris man ti way mako ina kay baluay hindi naman to yan akon pag bukaron kay manti kami ya mabaton lang man diri sa satellite office kay may opisina gid ina dira ang Office of the Vice President no sining reklamo nga ini Bombodan nga amo na gani ambal naton Bombodan sa atriyang mga kabombo tugay na niya ginahulat na ni sa mga manunudlo ang resolution no nga investigation pero until now wala pa kay supposedly sang Friday pero ginhambal kahapon Lunes pero until now gahulat man ning mga teachers Bomboan Bombodan ano
Yes. Kag sa tung Sabado sang aga nga siling maabot si Vice President Sara ka mahapit duha ka eskwelahan tong hapitan niya mo Rizal Elementary School kag ang Bacolod City National High School. Sang dito sa Rizal Elementary School sino tong upod naton ang daw hindi pa pagpasakaon to sa dinto sa stage sang isa ka manunudlo man. Si Bombo Carla kag si Bombo Jaire ito nag-upod Bombo Dan. Ano to kuno sila papanaugon to sila sa dinto sa stage? Oo, ma-question pa sila. Oh, may presensya sang Bombo, may ano ka mo, may may nakabalone ng may Do kasuya gid sa tong naghambal nga may do kasuya nya gid nga may taga-Bumbo adto to sa Rizal Elementary School. Ambot og tani man Bombo Dan, way balo kuno ginaarikis to siya kun nakuhaan nila nga lang kay question basi niya gusto niya magsikat pa si Katon tadi. Oo, nag-question siya Bombo Dan, no? Nag-question siya kung may ara kung kita na credit na hibaluan nga makadto kita. Amo tong iya nga hambal, no, Bombo Dan. So sa kato sa dito day Bombo Carla kag si Bombo Jaire. Way balo kun na nervyos to siya kun para sa iya nagpapangkot lang siya, Bombo Dan. Kasi gusto niya lang magsikat guro. Oo, basi man. Malagay kay may makuha nila ngalan ni Jairi kay ni Carla kay ni Bumbo Carla kay pasikaton tadi. Oo. Pero Bombo Dan, why pa to resolution until now? In fact, kapayangot man ko gani sa kay Attorney Catalbas na handle si Bombo Dan sa legal pero wala pa. Pero Bumbuan, yes. Asang sano to nagambal ang isa man sa mga division supervisor? Si Mr. Gregorio Moyani nga nagambal ko nga by Monday ay pagwa niya ng resolusyon. Kung hindi niya mapagwa, bumbuhon lang siya. Yes, si Dr. Gregorio Moyani. Ano ni siya, Bombodan? Chief ni siya sang schools, ang SGOD, bala Bombodan? Chief na siya, no, sang isa man sa mga division chief rather sa DepEd sa aton sa may syudad sa Bacolod. Timbal niya by Friday sa information diri nga ginhatag sa aton sa mga teachers maning tagreklamo, by Friday or Monday makapagwa sila sang resolution, Bombodan. Pero wala. Nag-abot ang Monday, Tuesday na kasubong. Kung hindi kami makapagwa, bumbuhon nyo kami. Kaya sila makapagwa resolusyon, Bombodan. Kaya way man makapagwa resolusyon, tanong mayo sining himuon ta? Kaya information naton diri naka-on leave si Superintendent Reynaldo Hico. No, ang DepEd Superintendent. May kung naka-on leave siya, may ginatulinan man sa guro lang alang yang palagyawan niya ni ang ini nga mga problema nga ini. Oo. Amo ni problema sa DepEd kung mabutang kita sa mga supervisor or superintendent nga way bala naanad sa ginatawag nga pressure. That's why gani nga kung diri sa Bumbo mag-hire kita sa empleyado ang una gid pamangkot kasarang ka magtrabaho under pressure. Kaya nga trabaho ya may pressure na kung hindi kaya gusto ya nga may pressure hindi ka lang magkuha sang posisyon. Di sagad ka mo ya kuha sa posisyon Mr. Hico kag daw hindi ka mo ya kasarang sa pressure o Bumbuan. Oo. Bombodan, ang gipamangkot mo kay na sino to ang nagpamangkot, nag-question sang presence ng Bombo Carla? Si Master Teacher 2 Ninette Ferrer. Master Teacher 2 Ninette Ferrer. Di nga mapamangkot siya. Ano iya nga papilda nga questionon niya ang presensya sang media? Kag sa information naton, may letter na sila nga gusto nila i-retain si Ma'am Himora. Kay isa magiging isa sa nagapasipsip sa Kahimura. Amo na ha, information naton. Hindi mo ya pag-intra ng trabaho sa media. Kung suya kaya ginadala din namon ang issue may kantanan sa inyo nga principal nga ginareklamo sa 30 ka mga manunodlo. Lain man na yang issue na, lain man na yang pagkanto na sa Bumbo kay makover sa pag-abot ni Vice President Sara Duterte. Dapat ang mag-question sila dira nga ra taga Bumbo nga may amo ang advance party ni Sara Duterte. Ikaw way kaya sa kinamatarong magpamangkot na nga kagapa panaugo mo ya kagapa linon ang
ang media nga dito kay makover sa pag-abot ni Sara Duterte. Naintindihan mo, sino tong ngalan niya to? Ninette Ferrer? Ferrer. Oh. Naintindihan mo na, Mrs. Ferrer? Ay, basi gusto mo mag-sikat? Basi, way pa ni siya kagi-sikat, guro bumbuan ay. Oo. Si Ma'am Ninette Ferrer, siya nang nag-question at nagpamangkot sa presensya. Question na ang inyo, principal da, kagang mga manunudlo da, question na kaga pamatiibi kung ano ang mga nagkalanabo da. Nga ang trabaho namon, question mo pa ya, way mo ginatugyan na sa kwan, sa advance party ni Sara Duterte, da bumbuan. Sakto na po dan kung may somebody nga mag-question ang advance party or Office of the Vice President. Ang staff niya bla ni Vice President na Sara Duterte. Sakto na kami mga times bigay hindi sila magpa-cover, no? Bubudan, mga amusina. And kabaluman kita sa aton nga trabaho, no? Ti amo na natingala gid siya. Nga to kita didto bombodan. No? Ginarikis na siguro kung may makita siya nga taga Bumbo. Kaya nagambal sa kung ginarikis siya nga may makita siya nga taga Bumbo ang presensya sang nga taga Bumbo kay ginalaan talaga ng muriatic acid para nga butangan ta muriatic acid para hindi na magkatul ang kurikong. So bombodan. Pamatian ta pala bombodan si Dr. Chris Rohon sang una, pamatian mo si Dr. Chris Rohon sang ano ni gani bombodan. Nang sa kwan pa siya sa ano ni gani sa gahimugasang COVID bla. No? Pero Tapos ari pagido sa kay Mr. Gregorio mo Dr. Gregorio Moyani, hindi ka na magwigit sa istorya nga kung hindi ka makapagwa nga daw i-challenge mo lang mga manunudlo nga nag-file sang complaint. Hindi kaya mag-challenge na nga kung hindi ka makapagwa sang resolusyon by Monday bumbuhon ka. Kay tiaraw ay kakapagwa sang resolusyon basi kun ang imo na hambal nga bumbuhon ka basi hindi ka basi pamahaw panyaga panyapon maguman mo dis bumbo bumbuan. Oo, why ta kabalo ko na nung mensahe. Nagipos ka na lang tani Dr. Moyani. Hindi ka na nag-awigit sa istorya nga kung hindi ka makapagawa sang resolusyon, bumbuhon ka kay basi bila kun hindi ka katakod kun birahan ka din namon aga udto kagabihaw. So amo nang iya hambal bombodan pero ang klaro subong wala pa sang resolusyon. Okay. Tingawat pa sa resolusyon hambal ni Dr. Moyani by Monday makapagawa sa sang resolusyon kay bumbuhon siya kun hindi siya makapagawa. Ano ni daw kuan daw lapaw istorya daw nano ni daw ginahimo ni bata jutay ang mga complainant daw kaga daw ginahimo niyo bata si puno na ang mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod daw bumbuan. Yes, pero ang klaro subong bombodan ato na to sa Office of the Vice President kasi maunahan sang Office of the Vice President ang resolusyon ano. So pamatian ta bombodan si Dr. Chris Rohon. Doc? Na-receive lang naman sa satellite office but we forwarded it to the Office of the Vice President para ma-refer sa DepEd. Okay. So, kay man may-ari na diri satellite office, Doc, sa inyo, si VP Sara? Yes. Oo. Sinong nag-handle sa office gani, Doc? Bali, sa subong sila ang satellite lead sila, i-charge ako. Okay. Pero ang ginobran naman to, it was sealed in a brown envelope. So, since the staff of VP Sara ara man dito kay ti supposed to be maabot siya tigaling wala siya nakaabot so we just simply forwarded it to them so they'll be the one to endorse that to the DepEd in charge. Okay. Doc, ato ano dayon sang Sunday nga ato ginpadala nyo dayon? So ano to ba yes sang Sunday same sang Sunday pagpuli nila sang gabi sa mga staff sang Office of the Vice President. So it was already accepted by the OVP Central Office ang last Monday and they already submitted forwarded to me a received copy. Okay. So ara na sa imong received copy, Doc? Ari sa ako ng received copy nga nabato nila ang document coming from Rizal Elementary School. But as far as the content of the complaint, etc., I'm not privy to it. And aside from that, sa Office of the Vice President, we have the guidelines that we are not supposed to entertain any interview regarding the OVP or regarding this issue because there's a media bureau for OVP. So, tanan nga mga interview si Attorney Monsayak
Then ang sa DepEd naman, ang ilang mga spokesperson ang in charge ng media release or press release. Dok, saan o gani, Dok, na-receive sang OVP dayon nga ginhatagan nila kamo sang copy? Bali na, I got it from the satellite office on Sunday. Ho. And then pagka same day, I forwarded it to the staff sang OVP who is here in Bacolod. And then Monday, they sent me a received copy. Okay. Dok, amo na diri, Dok, no, satellite office na diri ni VP Sara kung ano nga mga Yes, so concerns. Office of the Vice President. Yes, so any concern, any assistance, so subok ang ginaobra mo the satellite office, we're providing medical and burial assistance. Then we're providing MAIP, no, that's MAIP, that's the Medical Assistance for Indigent Patients Program in partnership with 3 hospitals, that's Corazon Locsin, Silay Provincial, and Imamaylan District. And then we also provide AX, no, in crisis situation, assistance for in crisis situation, in partnership with the SWD. Tapos may mga TESDA scholarship, mga bidang applicants, no, kapangata, mga wheelchair, and then for disaster relief. So, amo na ang mandate. But if ever may makadto dira, mga buling sa, and then ang concern is with other departments, our mandate is simply to accept and receive and then send it to Manila sa central office, and then central office will be the one to forward it to the respective agency concerned. Okay. Dok, ano gid gani, Dok, nimo nga position sa sina nga satellite office? Bali subong sini, I'm the volunteer satellite lead. No, satellite manager sa Office of the Vice President. Sang una natukod, Dok? We opened last August 1, 2022. Okay. And asa subong amo ng serbisyo nga mahatag? Yes, but we're expecting more services. We will be offering by 2023, like Peace 911, so that's the child welfare program. And then we will also have livelihood programs like Magnegosyo Taday. So most of these projects, most of these programs are the flagship program of Mayor Sara Duterte when she was still mayor of Davao City. So she wanted to replicate it to almost all of the satellite offices all over the Philippines. Kaya iya nga purpose nga nag-open siya sa satellite office. Okay, Bumbuan. So, amo na, no? Basically mo ng purpose, pero take kung may mga complaints just like this, no? Batunon, gid na kay address kay VP. So ato na to, ang receiving copy, actually kahapon na-receive na ni Dr. Chris. Amo na kadasig in fairness na sa Office of the Vice President. Pero nga gin palabot gid sa Office of the Vice President, frustrated na gining mga complainant nga daw gin kuan lang sila, daw ginapasa-pasa lang sila daw bulas sa basketball sa aton nga division office. Actually, Bombodan, kay wala giho sa tuod lang amo ginang ilaya kay debla asa subong gambas la Bomboan ginamba nila magwa resolution by Friday, magwa by buwas Monday, tiway man sa nagligad pa ni kun why kami nagpabombo amba nila wala man gani kami ginpatawag, wala man kami ginpamatian sa kadamo sang letter namon. So amo ginaiya. Actually, ang last recourse nila, Bombodan, magkanto sa atong bombo, kaya as much as possible, hindi man na sila gusto yung mabuyag-yag bala Bombodan. Pero, amo na ning natabo, that's why nagkanto sa aton sa bombo, gindala nato ni sa bombo, so amo na. Bomboan, kag hindi mabasol sa mga opisyalis ang DepEd Division of Bacolod, ang mga complainant nga nagkanto diri sa bombo, kay kalawig na ning ilang reklamo. Why nyo ginaktuhan? Ginpabayan nyo lang na kang inyo yung lagaw-lagaw, syada, amo lang yung opisyon nyo. Kaya magsulo seminar, nga hindi man applicable ang inyo ginaistoryahan sa seminar sa aktual nga pagtudlo kag pagpaalam sa mga kabataan sa classroom, Bumbuan. So amo na Bombodan, wala resolution. Una patong letter sa Office of the Vice President, kang Vice President nakapabalik na diri sang receiving copy nga nagapamatuod nga bato namon na stampahan sang dayon, gilayon kay Sunday lang to dinala mo. In fact, pagka Monday ti ari na diri receiving copy Bombodan. So amo na siya kadasig man, no, ang Office of the Vice President. Pag-akto dito na voluntary Bombodan ang resolution. Tapos pasalig-saligon ng mga complainant nga mga manunudlo kag pasaligon ang buot nga ara na nga kung magpasalig kamo daw kapihogid nga malabot nyo ang langit sa pagpasalig. Ang hindi lang niya ang mga manunudlo ang ginainto nyo pa ang tanan nga pumuluyo sa nga syudad sa Bacolod ginainto nyo ti mayo bala na nga klase sang
sang paminatasan nga magpasalig kamo iya sang mga bagay nga hindi nyo maobra, hindi nyo matuman, bumbuan? Yes, actually, bala bombodan, ang mga teachers ni subong ga reklamo, niya bomboan, subong samtang ga discuss taga, sige na sila, comment, bala bombodan, nga pamati kami subong naripay, gid kami ngara, gid ang bombo, pamati kami dirita na yung mga manunudlo, yung 30 nga ni bombodan, nagreklamo, no, kay bala kay wala bombodan mo sa ilaya, wala gihuya ang DepEd, ang division. So, amo na, nga, gin-interview ta si Dr. Sorongon nga na sa Office of the Vice President do inabla bombodan nga ti do mabuhin-buhinan do kakahawasan sala no every time nga mag-follow up itas ning issue diri sa Bombo Radyo. So why pagid resolution na bombodan asa tubtub subong nga mga Di sa no gini kuno ang resolution na pwede mo matawgan to bumbuan si Dr. Moyani kay hindi ba siya gito ang naghambal nga mapagwa na kunong resolution by Friday or Monday. Kung hindi mapagwa sa Monday, ibumbuhon lang siya. Tikuan ta sa statement na malabot mo siya karon? Tinguaan ta bombodan. Actually, kay sa tuod lang, gina-follow up ta ni sa kay Attorney Jobert Catalbas. Ang message akon last ni Attorney Jobert Catalbas ang October 19, kadibla nagsako kita sa Mascara Festival Bombodan. Wala tunti palunisan pabi kay nagambal si Attorney nga na thank you ma'am, don't worry, ma-resolve niya. Ginagaan ng both parties ang chance. So Attorney, ambal ko good morning, kamusta kayo na may resolution na issue concerns sa Rizal Elementary School to no avail. Why reply Bombodan? Pero nagagulo ng damang-damang nila ho. Puro pasalig. Kag daw imbuon pata nila tando din ang bukid, bumbuan. Yes, no. So pero kunanad kamo yang himuon nyo ang mga manunudlo nyo na tando din ang bukid, din yung pagsalamahon ng tanan nga tao sa syudad sa Bacolod. Attorney Catalbas. So, amo na Bombodan, no, tanahon ta gid karon kung maka-reply si attorney or anong pagkahimtang ni Bombodan si Sir Hico ti only. Bago na anad ni sila yung mga opisyal sa DepEd, do na anad ni sila yang himuon nila bahumando ang mga bago mga manunudlo blay labi nagid ko mga teacher 1 ka pa lang, no, mga teacher 2 ka pa lang. Nga wala ka pa blay sa nga posisyon, do himuon nila bahumando bumbuan. So, amo na Bombodan, no? Amo nang masubo nga mga gakatabo. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangdagat sa Bombohanay sa Udto. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo and Sindol Sorilia. Report gikan sa kuning report may kantanan sa update sa sining reklamo o kun complaint mga kabyanan sa mga manunudlo dira sa Rizal Elementary School. 30 kabilog ini sila ti Mr. Hico ang division superintendent sa DepEd Bacolod, sa pinapagida ka mga supervisor, hindi ka mo sinayan mahuyan nga ang reklamo ginpadangat na sa Office of the Vice President, sa Office ng Secretary sa Department of Education. Kung sa ako niya mahuya ko sinibanwa, no? Nga halimbawa isa ako ka division na superintendent, tapos may problema nga nagtuhaw sa area nga akon nga responsibilidad abi. May problema sa within the division of Bacolod, tapos division superintendent ako, wala akong maaktuhan. No, nakalabot pa to sa opisina sa Department of Education. So ano ang mensahe sini nga ipalabot? Ano ang mensahe sini karon nga malabot sa Department of Education sa kay Secretary Vice President Sara Duterte? Inihan nga negatibo ini para sa isa ka division superintendent o kung pilaman ka mga opisyalis ang DepEd sa syudad sa Bacolod nga sa amulaning nga problema hindi ka mo kasulbar, Tidi na to inyong mga tinunaan sa pagsulbar sa mga conflict nga kangay sini. Kaya napunaan naman gani ka mo sa pagtuo, nagdoktor na ka mo da, may mga kumplito ka mo sa seminar, kumbaga sa tao, blada kumplito sa bakuna.
Kumplito ka mo sa bakuna na booster shot na, ha? Tapos makavirus pagyapon. Butsilingon nga, kumplito ka mo sa knowledge. May mga management skills na kamuda. May kung ano-ano pang mga training ginatinan nyo. May kung ano nga mga leadership seminar nga ginpangtambungan nyo nga na kumplito nyo. Tindi ng leadership nyo dire. Ha? Makabig pa bala naton nga ang aton nga division of division of Bacolod may liderato pa. Ha? Sa mo na nga problema lang sa mga manunudlo nga nagreklamo lang sila against sa principal kag isa-isa nila kung ano ang ilang nga mga malain nga eksperyensya sa kamot ni Mrs. Himura. Taning ini nga bagay maaktuhan lang niya dayon within gani sa level lang sa division. Ang ini nga bagay way nyo maaktuhan tungtong subong. Ginpabayaan yung banwa nga makalabot pa sa opisina sa Department of Education, sa opisina sa Education Secretary. Ha? Tibot siya ganun lang kamo mga itlog eh. Ay nagsagad ba kamo na yakapungko na sa inyo yung opisina kaya sagad kamo baton sa mga posisyon nga wala man kamo gilisang itlog sa pag-atubang sa mga problema. Ha? No, hindi ayan dako niyang insulto sa inyong side. Hindi ayan dako ini ang insulto sa inyong pagkatao, sa inyong liderato. Nga mo na yung kasimple lang nga problema. Sa ako niya pagtanaw, simple man lang nimo nga problema. Malabot pa ya sa Secretary of Education. Ang malala pa si Banwa kay Mayo pa ni nagsugod ang nagumpisa tanan. Bulan sa Mayo. Pila na kabulan na nakaligad? Mayo. Hunyo, Agosto, Setyembre, Oktubre. 5 na kabulan na nakaligad. Wala gyapon maktuhan. Ginpabayaan nyo nga makalabot sa sekretaryo, sa sekretary sa Department of Education. Ano ang mensahe nga gusto niyo ipagwa diri? Kag ano ang mangin implikasyon sini? Ang implikasyon ni Banwa, Mr. Hiko, kag sinumanda nga mga opisyalis sa DepEd sa Division of Bacolod, ang mensahe sinading nga dala sa hindi pag-akto ninyo sa gilayon sa inyong problema, amo nga mga lawlaw kamo eh. Lawlaw. Amo na pinakasutid nga tinagadra, lawlaw. Kaya mo lang nga problema, makalabot patuya sa opisina ni Vice President Sara Duterte? Ha? Ay na ano man? Mr. Hiko? Tapos amo nga may problema, nag-live kay Muya? Why ka diri sa syudad sa Bacolod, Mr. Hiko? Ay na ano nga? Hindi mangin negatibo ini siya nga mensahe nga gindulong nyo sa opisina ni Vice President Sara Duterte? Ha? Tanong yan ba ni Vice President Sara Duterte sa inyo? Sa pamatyagan nyo, dayawon ka mo din ni Vice President Sara? Hindi. Dula ang kumpiyansa sa Secretary sa Department of Education sa inyo. Nga mga opisyalis. Hindi yan hinulsulan isang pamunuan sa Department of Education. Nga butang ka mo dira. Dapat siguro sa inyo ibalik sa Teacher 1. Ha? Kayo ay gali kamuya sang ikasangkol, no? O sa aton yan nga pulong ikasangkol. Wala sang ikasangkol nga magapamuno, kag wala sang ikasangkol nga pamunuan ang mga manunudlo diri sa Division of Bacolod. Wala ka mo sa ikasangkol. Tiyaraw na pa matudan, wala ka mo ikasangkol, oh. Nagligad pa ni nga bulan sa Mayo. Hasta nga nakalabot sa Hunyo, Agosto, nag-Setyembre, nag-Oktubre, ginpadangat diri sa Bumbo Radio. Nagpatawag ka mo sa meeting sa ginpadangat na ni problema sa Bumbo Radio. Ginpatawag yung manunudlo, ginpatawag yung mangkunong prinsipal, pero wala yung ginpatubang. Nga tanya mo na nga pinakamayo nga pamagi, patuwangon sila kay parang nga insigida sa sila mismo real time. Ihambal sa mga manunudlo ilang reklamo, sabton sang ginreklamo ang iyang reklamo da. Kaya dito may baluan kung sino kita nagasugid sa matuod. Kaya sinong isakto, kaya sinong hindi isakto. Sagad ka mo pungko dira. Wala mo lang ka mo sa mga itlog, sa pagkatubang sa sini mga problema ngayon eh.
Abi, kanto mo rin kay pang kwaon na lang mga itlog nyo para nga sigurado na gid nga may rason kita nga siya. Hindi na mo masarangan ang inang gamay nga problema kay wala kami mga itlog. Kaya na panghukas na. 32 minutos banwa nakaligad sa tayong nangalauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Sa ato nga pagbalik, itry natin liwat Bumbo Kim kung basi okay na si Governor Eugenio Bong Lacson kay may aragalis sa sang press conference ginapatigayon man sang nagakontak kita basi tapos naman to. Itry natin liwat si Governor Eugenio Bong Lacson pagaligad lamang sang pila ka may importante nga mga panumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang Pabalik mga gabinan sa ato ng pagpangalaga diri sa Palatuntunan Bumbuanay South. Tuara na sa piyakalinya si Governor Eugenio Bong Lacson. Sa piyakalinya, Gov, mayong hapon. Okay. Sige daw, hindi kasulod ang audio ni Governor Lacson. Okay, sige abe. Sige. Palihog lang ko na. No? 37 minutos sa kaligan sa taglang alauna. No, sa piyakalinya si Governor Eugenio Bong Lacson. Gov, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel. Mga nagpapamati, mayong hapon. Aha. Medyo daway kita makasulod ayon sa mga 12:45. Anyway, salamat sa oras no nga hatag mo diri sa Palatuntunan Bumbuanay South to. Diri kita na sa lighter side, Gob, anong imo reaction sa sining nag-viral nga video nga sa tublang pag-highlight sang maskara nga ara kamo sa Paglaom Sports Complex upod si Presidente Bongbong Marcos nagatindog kamo kag nagakrusimano ka lang nga daw kasimple lang daw sa wala lang. Nag-viral ini sa social media. Anong ibong reaction si Gov? Well, I think, Bombo Daniel, though it's not unusual for me to cross arms, no? Oo. But I think makita nyo na daw subong sa Araneta Street ang akong tarpulinda, naka-cross arm na. Ang okay. Mga campaign material, ka-cross arm ko, no? So, once in a while, naturally, it happens lang, no? So, I don't see any malice in it, no? And I also would like the public to know that even before that activity sa Paglao, I already had the chance to meet and greet the president, no? May ayuda na ginahatag siya sa mga Farmers Association. And one of that was certified seeds, which I was asked to receive in behalf of the provincial government for our farmers. No, so amo to nga amon first meeting nag fist bump kami, gin-welcome ko siya sa Negros kag as a Lasallian, I told him animo, no, that is our chant, no, sa Lasal, no. Nagkadlaw gani siya when I greeted him animo, no. After that, I was also privileged to join the briefing na ginhatag sa mga regional directors ng Region 6, no. There was 4 or 5 government agencies, no. So ara man ko to sa sulod sang briefing area. We had a small chat, no, with regards to ASF, because kabalo man siya na ang Negros is still ASF free, and ginpamangkot. In fact, when we stood up to go to Paglaom already, I had a small chat with him, and I asked na kung pwede ang LGU will really have the final say whether to accept pork products from any parts of the country, and they said yes, dapat lang. Sabi niya yes, dapat lang. It's the call of the LGUs, no. In fact, si Secretary DILG, si Abalos, was listening, and then he said, Mr. President, but ituloy ba natin yung mga meetings natin with the governors, no? Because I guess that is one of the subject matter na i-take up, no? So, this I think the public doesn't know, so it doesn't mean pawahala lang kung dito sa stage dito sa Paglaom, no? Because as I said, we already met with the president before.
Okay. Go, pero anyway, bisan pang amo na do nag-viral sa social media pero do hindi man negatibo ang reaction sa mga netizens, no? Kaya daw silingan nila daw aman with kuwang ilang nga terms na diri, a man of few words. Ang gobernador. Pero Bombo Daniel, I think as I said, no, that's a natural posture man sa ako, no? Even sa campaign materials, I also do that. Amo gani man, daw nakwan siguro na maguhan ang mga netizens na maglantaw. Kaya daw ang gobernador daw kasimple lang, wala gani nagasuksok sang barong. Nga ara dira sa upod sa presidente. Anyway, mga sidelight lang sa ato na interview, pero ang gusto ko may baluan Gob, kag sa mga pumuluyo, ano kada mo sang certified seed ang ang ihatag di sa aton sa probinsya? I don't have the numbers, no. I don't have the numbers kung pila to ka bags, no. But this is still part of the programa ng RCEP, no. So ginatagaan ayuda ang mga farmers nato, no. So I did not get the number of bags that was distributed. So amo na siya. I cannot answer that question right now. Okay. Pero ang do may ara pagid aside from this sa ginambal mo bagulang, do may ara pagid sang assistant si ginatag ang Office of the President sa siyudad sa Himamaylan? Himamaylan, wait reading listahan kayo na, why man naman sa lamesa ko. May mga farmers association to na nakabaton sang dali lang. Sige lang. Okay lang. May mga like sa Cadiz, ang Celestino Villasin vegetable farmers nakabaton sila 14 million. Mga big time ni mga amount ng ginhatag. Basta suma total 87 million ang distribute ni Presidente Marcos para bulig sa aton mga farmers. So buting ron nga dako ang nangin epekto or dako ang bulig mangali, no, sa sining pagkadto sa nga presidente sa probinsya. Very clear, no? Very clear na si Presidente nagkadto din, not just only to participate sa maskara. Ay gusto niya man siguro something fruitful, no? Very aside from tourism, na gusto niya man na asikaso niya man ang atong mga farmers, no? Aside from sa ayuda sa farmers, ang tusling ko nagpa-briefing man siya. So makita mo na gusto niya mamabalaan ang sitwasyon diri sa Region 6. Okay, sige, oo. So balikan tagob ang sabahin sang African swine fever daw nga ginamonitor ginaton subong closely. Pwede gob dagalugon tanay kay daw i-play di sa bilog nga network news. Bali ano yung pinaka-latest na meetings ninyo with regards to the African swine fever kasi yung report last time is parang kumukuha na tayo ng mga blood sample sa mga swine. Mandatory, no, na kumuha tayo ng mga blood samples sa swine. At saka ipa-test natin yan, no, para siyempre gusto rin ng national government ma-monitor yung mga situation natin. At saka dyan din natin malalaman kung okay pa tayo. Ibig sabihin kung ASF free pa rin tayo, no. So that's a regular monthly gawain yan, no, ang pagkuha ng blood sample. Okay. Oo. Pero yung nung sinabihan mo yung presidente tungkol sa yung pagdesisyon ng mga LGU when it comes sa problema sa African swine fever, so bali maliban doon sa sabi niya, okay yun. Ano pa napag-usapan niyo sa governor? Yun lang, no, kasi yun na nga, paalis na kami noon, papunta na kami sa Paglaom para sa maskara activity. So, yun lang ang tinanong ko. So, hindi naman mahaba yung pag-uusap namin. But anyway, ang bottom line, ang LGU talaga, nasa kamay natin ang pag-protect ng ating probinsya, no, from African swine fever. Okay.
So bali narinig yun ni DILG Secretary Abalos and then kumporme naman siya. Yes. Okay, sige. So Gob, magluwas sa sining African swine fever. Ano pa may mga way naging sang mga ginpromise ang presidente magluwas sa sining abing ginpanghatag yan nga mga halimbawa mga projects intended for the province of Negros Occidental? Walang specific projects ni-raise up lang ni Mayor Albi Benitez yung possibility na yung LGU at saka yung mga energy provider, in our case yung mga renewable energy provider, kung pwede ba joint venture tayo para diretso tayo magbebenta ng power sa mga electric cooperatives, no? Sabi naman ni Presidente na gumawa ka ng position paper, tapos noon i-forward mo yan sa ERC. Okay. At saka tingnan natin kung ano yung reaction ng ERC, no? So I think si Mayor Albi Benitez will prepare already, no, isang sulat para sa ERC. Aha. Okay, so mga ano kayang ang ma-introduce natin sa presidente when it comes sa yung usapin tungkol sa energy, sir? Kasi kung sinasabi ni Mayor Albi Benitez na kung mayroon joint venture yung LGU at saka yung energy provider, pwede tayo makadiretso sa electric co-ops, no? So pwede natin mabenta at a lower price kasi ito renewable energy to no. Yung participation dito ng LGU is probably mag-i-invest sa mga batteries, no. So aga at saka gabi may power tayo and gaya na sabi ko, renewable ito, dapat mas mura yung yung energy cost. So kung mas mura yung energy cost, bababa rin yung bill ng mga natin consumers, no. So yun ang idea ni Mayor Albi Benitez, pero subject to consultation with the ERC. Pero mostly pag sinabi natin na renewable energy, doon tayo sa solar energy. Pwede rin biomass, pwede rin wind, no? Pwede rin wind. In our case kasi medyo malaki-laki yung atin sa solar. Ito yung primary natin source na gagamitin. Okay. Sige, Governor, salamat sa madawagin, salamat sa mga oras kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon, Bombo Daniel. Si Governor Eugenio Bong Lacson, no, ang mga nagkalanabo, ang behind the scene. Sakto manggali, no? Kasi Governor Lacson, pinimigin man siya krusanda Bombo Jazz, krusimano, kung sa mga tigulang pa, ang ilang terms na, krusimano. Kaya bisan sa mga pictures niya sa kampanya niya, naka-krusimano, giman si Governor Lacson. Hasta to sa pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos ang nagligad nga Domingo. Daw mo na nga iyang nga identity, daw mo na iyang trademark. Okay, sige. So may mga certified seeds yung pangatag, hindi niya lang galing ma-recall kung ano kadamo to, para sa mga mangunguma diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kung nagapamangkot ka mo nga ang focus ang presidente, mga mangunguma, inabangod kay siya man ang nagapungko bilang secretary sa Department of Agriculture. Siya nagapungko bilang DA secretary. That's why ang focus niya subong ang mga mangunguma kag dako kali sang mga assistants ginatag diri. Mga lapit-lapit 100 million pesos ang assistance na papanghatag sa presidente sa pagkantor diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ang iyang pagkantor diri hindi lang iyang tuhod nga ma-attend siya sa Mascara Festival, kundi iulayho na lang ang tanan nga mga pwede niya mahimo ay labi na gid sa bahin sa paghatag sa assistance sa mga mangunguma. 10 minutos banwa ang nabilin kamagadagat kita sa tagnang alas 2. Ginakulabos kita sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. Updanay naman kita buwas upod sa inyo Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. There's Christmas in the air, you can feel it. Ariana yung aton nga Christmas countdown.
61 days na lang Christmas na. Of the night kita buwas, supod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Leccionis. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D. Mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini nato. Kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Mayang hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sining nagasigabong nga frequency, ang 630 kHz, 630. Sa lilusuan sa inyo sinitagsak ka mga radyo, 630 kHz mga kabombo, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Martes Petsa 25 na kita karon mga kabombo, no? Sa bulan sa Oktubre 2022. It's the 25th of the month of October 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yari aneng aton sining Christmas countdown mga kabombo, pila na lamang kaadlaw na bilin. Kag maga-inup danay naman kita sa aton si bugos nga pamilya together with our special friends, mga kabombo, sa adlaw sang Pasko. Mayara na naman kita 61 dias, no? 61 days to go before Christmas. Ito ka early, pa man ka maghambal kita nga Merry Christmas. So advance, Merry Christmas sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki.
patapuson ta aning aton siniiyang All Saints Day, All Souls Day, no? Ang aton sini nga ginapaabot na nga paghiwat naman iya sang isa pagid ka hilikoton, no? Sa aton si bugos nga Pilipinas. Kag syempre pa sa ibang pagid nga mga pati man ka practice, no? Sang aton siniyang tuigan, no? Annually gina obserbar ini ang pagdumdum sa aton siniyang nga mga minatay, mga kabombo. So All Souls Day, All Saints Day, diri sa aton si Tigkalalag, Fiesta Minatay, mga kabombo, no? Antes mga naiyati, magtapos na ti maka-full blast, kita sang paghambal nga. Advance Merry Christmas and advancement Happy New Year at the same time. So welcome diri sa aton sili palatuntunan kahapon lamang sa gihapon sa listening ko na. Ini ang inyo alagad si Miss Jazz para lamang sa inyo. Sa sining hapon mayara naman kita sang pagabasahon nga true to life story, no? Ang inyo si makasaysayan nga ginapaambit diri mga kabombo sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang, no? Agud nga makuha naton sang leksyon kag inspirasyon mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga nagapamati dira nga wala pagid, no? Wala pagid ya makapadala sa ila siniiya nga mga true to life stories, aber padala na kamo. Pwede nyo gid i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, aber padala na kamo agud nga makuan man sa leksyon kay inspirasyon na inyo siniiya nga mga true to life stories mga kabombo. Ang inyo sini nga mga matudtod nga mga inagyan sa kabuhi agud nga makuan sa leksyon kag inspirasyon. So, i-email sa liwat sa aton sining email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters mga kabombo. Pwede man nga inyo sini ipadala pinaagi sa koreo, no? Sulaton isa-isa dira ang inyo siniiya nga mga kasaysayan, isulat kag ipadala pinaagi sa aton si post office kung layo gid man kamo, pwede man nga ihapitan diri sa Bombo Radio, no? Kag i-address sa sagwa, i-address sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City, mga kabombo. Agod nga makuan man naton seleksyon kay inspirasyon, agod nga mapusla naton ang inyo siniiya nga mga kasaysayan mga kabombo, no? Makuha naton sa leksyon kay inspirasyon at the same time. Di kay mga nagliligad na malamang ato ber ibalay dira kay agud nga mapusla naton kag makuhaan man sang leksyon kay inspirasyon sa aton siniiya nga mga kabombo. By the way, welcome sa mga nagalantaw dira sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon. Kaway-kaway sa aton siniiya mga viewers sa Facebook Live naton. Kag syempre pa sa aton siniiya nga Bombo YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Good afternoon sa mga yara dira karon, no? Nagalantaw sa aton siniiya YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa mga YouTubers naton, sa aton siniiya nga mga nagalantaw na dira ho, kung wala pa kamo iya naka-click sang like and then subscribe and share, palihog himuan nyo na, no? Kindly like and subscribe and share, and don't forget to click the notification bell below, no? Para nga ma-inform ka mo, ma-notify ka mo mga kabombo nga mayara kita sang gina-play na sa YouTube sa aton sining live audio or live streaming naton mga kabombo, no? Makita na ninyo ang mga programa sang aton siniiyang nga istasyon diri ang DYWB Bombo Radio Bacolod. By the way, mga kabombo, antes kita magpalawod, yari anay hua. Ang aton siya pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton siniya nga masuki, no? Sa tanan dira bala nga naga angan-angan sa aton siniya nga matahom nga mga kasaysayan, no? Nga diri, nga ginapaambit diri sa aton siniya nga palatuntunan kapon lamang with matching music, mga kabombo, no? Kay di syempre ang musika music is the language of the soul, mga kabombo, kag maka-entertain gid ina, no? Ang
music mga kabombo, maka-entertain gid sa aton ang ining musika nga ni nung ipaambit naton diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nagalantaw na dirao sa aton siniiya nga Facebook Live kag sa aton sini nga YouTube channel, angan-angan man ninyo kay ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon dala na iya video mga kabombo, no? Sa aton sini nga dear listeners, agud nga ma-enjoy ninyo kay ginapabugal gini naton ya ang aton siniiyang mga produkto sang Bombo Music Festival. Ang Bombo Music Festival, sila siling na nato, no? Aton iya kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs, no? Kag ining mga produkto sang Bombo Music Festival halin sang nangin Ilonggo, una inigin tawag nga Ilonggo Music Festival mga kabombo, no? Ang amo na diring aton siniiya nga playlist, no? Sa aton sini mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniiya nga mga suki, ang aton sini nga playlist mga kabombo, no? Diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Ti ginapa bati gina naton kay ti inang aton siniiya nga mga produkto sang Bombo Music Festival mapabugal tagidya. Tahom-tahom yung mga kabombo ang aton si mga ambahanon. Kaangay siniho ang first runner-up no sang aton siniiya nga Bombo Music Festival mga kabombo, no? Ang first runner-up sang aton si Bombo Music Festival ti amo ining aton siniiya nga ginapabugal gid nga ambahanon Baguio. Dumduman ninyo ang bagyo naton nga ambahanon amo ining first runner-up sang ginhiwat ang Bombo Music Festival 2019 mga kabombo, no? Diri sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, isa ini sa mga most requested song ang ambahanon nga Bagyo mga kabombo, no? Bangod kay ti katahom gidya nami sa iya siniiya nga mensahe, no? Parte sa mga ginaatubang sang tawo bala mga kabombo, no? Nga mapagtilaw nga kinanglan amo kita sinaiya ka kusog, no? Kaangay bala sang bagyo nga ti kusog man, no? Sa atubang sang aton sini nga mapagtilaw sa kabuhi mga kabombo, no? Ti ang bagyo first runner-up sang Bombo Music Festival mga kabombo, no? Ang compose ini ni Giancarlo Torres. The handsome Giancarlo Torres, no? Kag gin-interpret man sang equally handsome nga si Ian Bryle. Ang bataon ang boy next door, no? Isa ini siya sa mga nagwapuhan ko gid baya, no? Because I was there sang ginhiwat ang Bombo Music Festival 2019, no? Nakita ko gid kun ano ini siya kagwapo, si Ian Bryle. Kag kun ano siya ka maabilidaran ang iya sini nga tingog ya katahom gid mga kabombo. So here it is, no? Without much ado, ang aton sini iya ka pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki ang bahanon Bagyo aton lang tawon sa Facebook Live, sa YouTube channel kapamatian ang ining matahom nga bahanon Bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Bigang-biga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Magbumigat, bumitis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo,
ako'y kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Humigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kinikidlat, kumukulog, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikidlat at kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikidlat, kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. Amoy ato mga kabombong aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki ang bagyo ginapabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival 2019 no ang bahanon bagyo kung sa diin gin-compose ni mga kabombo no sa aton si composer si Giancarlo Torres kag ang nag-interpret si Ian Braille. Katahom gid mga kabombo no kanami sang iya siniyang mensahe, kanami sa iya siniyang melody, no? Kanami sang tono, kanami sang music, no? Kung sa diin mga kabombo, aton gid ina yang ginapabugal kay produkto ina sa aton si Kogalingon kapaindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs mga kabombo. Kung kamo may ara dira sang request no basta ara lang sa aton si Bombo Music Festival nga mga ambahanon nga mga lalantunon bala mga kabombo sa aton sini nga playlist sang Bombo Music Festival aber no pa ano na kamo dira pariser na kamo i-request diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang kay we'll be happy no Miss Jazz is just so happy no to share this with you every day no i-play naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kay ang ambahanon kung kaisa amo pa niyang ang music no music is the language of the soul kag amo ini ang makapa-perk up sa aton kon low spirit kita mga kabombo kon nagaano ba lang aton siniyang ano ni nga nagarintoy ang aton si panghuna-huna pagkatapos ang aton siniyang nga balatsagon daw hindi lang gid amo as if bala nga daw hindi lang gid amo ang tanan-tanan mga kabombo sa nagakatabo sa aton nga kabuhi. Mamati lang kita sa mga bahanon labi na gid ang mga bahanon bala nga napunan sa mga matahom nga mga mensahe no. Very good lyrics no just like sang bagyo ano kinanglan mangin makusog kita mga kabombo sa aton sini nga mga ginapatubang nga mga problema. Philippine Standard Time na 20 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom no kag kita magabalik diri sa atong palatuntunan kahapon lamang upo diri sa inyo alagad si Miss Jazz magabasa naman kita sa inyo siniya nga mga kasaysayan. Pagkatapos gid lamang sini.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets. Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon ni ng inyo alagad si Miss Jazz. Kag antes kita magbasa sa aton siniyang sulat sa sininga hapon, by the way, ang aton siniyang letter sender sa sininga hapon mga kabombo, taga syudad sang Bago. Kag ini siya nagapakilala lamang sa kay
Manang Norma. Si Manang Norma is already 67 years old, no? Mga kabombo, iga paambit ni Manang Norma sang Bago City, ang iya sila nga true to life story. But before that, ari-anay mga kabombong aton siniya nga kahapon lamang today in history segment, no? Dili sa aton si palatuntunan kahapon lamang ang matudtuod mani nga mga hitabo, matudtun nga kahapon lamang, matudtun nga mga hitabo, no? Nga nagkalanabo antes pa man, no? Sa aton sini nga today in history, subong nga adlaw, petsa 25 sa bulan sang Oktubre 2022 mga kabombo. Grabe kung ano ka-importante, abi ninyo mga kabombo, kung ano ka-importante sang karon nga adlaw, no? Ang adlaw sang aton sini mga kauturan nga mga ginakabig na tawag ini sila mga kabombo, mga little people. Tagsa nga mag-abot ang petsa 25 sa bulan sa Oktubre, no? Ang adlaw nga ni ginahatagid kag ginahatagan sang pasidungog ang aton sining mga kauturan nga mga putot, no? Kung sa ano pa may ara kita ginatawag di mga onano. For today is International Dwarfism Awareness Day, mga kabombo. Kag ang bulan sa Oktubre, amo ining ginakabig bilang October, the month of or the Dwarfism Awareness Month, mga kabombo. Di ko maghambal kita kuno dwarfism, no? Ining pagkagamay sang tawo, ining mga little people naton, ang mga cute nga mga kauturan. Amo ni sila kuno mga kabombo ang may height o kung ang kataason yara sa 4'10" below. Mayo lang bombo, Kim. Kaya nakaano ako isa. Kaya ako, 4'11" na si Miss Jazz. Tidutayan lang ko, nabilong ko tali sa sininga grupo, no? Ang mga ginakabig mga little people, o kung ang ginakabig nga dwarfism, mga kabombo, yung mga putot, mga unano, naton nga mga utod, mga cute naton nga mga utod, kaya ang ila sila nga height, galiya, amo ni sila ang grupo, nga may kataason nga 4'10" below, mga kabombo, no? So may ari ini sila yasang adlaw gid, no? In fact, ang bulan sa Oktubre, amo ini ang Dwarfism Awareness Month. Pero subong nga adlaw, Oktubre 25, amo ini iya ang International Dwarfism Awareness Day, o kung pwede man matawag nga Dwarfism Awareness Day, o kung World Dwarfism Day, mga kabombo, no? Kung maghambal kita dwarfism, ano gid bala ang buot silingon sini mga kabombo, no? Kay nga ang amo ning aton sini iya mga utod, no? Ginakabig sila cute sa ila sini nga ngalan, mga little people, no? LP, when you say LP, little people. Bangod ang ila sini nga height yati gagmay gini sila mga kabombo, pero ang ila sini nga edad syempre ti may edad na sila, pero ang ila sini nga height nagadangat lamang sa 4'10", no, or below, mga kabombo. Kaya maghambal kita kaso ini sang dwarfism, no? Maghambal kita dwarfism, isa ini ka kondisyon no sang tawo, no, kung sa diin ang organism, especially nga ang klase no sang kondisyon nga exceptionally small, no, ang ini nga organism, mga kabombo, no? Exceptionally small kag naga-occur ini sa masami sa animal kingdom. Pero sa aton nga mga humans, kung maghambal kita dwarfism, it is sometimes defined as an adult height of less than 147 centimeters, o kung sa nasiling ko na gani, 4 feet and 10 inches. Dutayan lang gid ko. Regardless of sex, no, babayi man o kung lalaki, and the average adult height among people with dwarfism is 122 centimeters, so kung 4 feet
inches or 4 feet and 0 inches mga kabombo. Kag mayara pila ka mga individual nga may kaso sang dwarfism nga medyo slightly taller, no, mas taas-taas abi ko ikumparar sa ano gidya sa sininga kaso gidya sa mga little people nga may height lamang nga 4 feet and 0 inch down mga kabombo. Amo ini ang rason kung nga ginatawag sila nga little people o kung diri sa aton ti mga unano, no? This proportionate dwarfism is characterized by either short limbs or a short torso. Di ko kaisa ang ang pagkaputot sa isa ka tawo ya ara sa may torso, no, kag gamay-gamay ginaya sini nga upper portion o lower portion mga kabombo. No, amo ni ko nga nga daw wala sila nagatako kay ti amula niya ang ila sini nga kataason. Kag amo ining ginatuwa nga disproportionate dwarfism nga gina-characterize it's either short limbs or a short torso. Ang sabahin naman iya sang proportionate dwarfism amo ini siya ang both limbs and torso are unusually small mga kabombo. Di makita naton ang mga little people ni okay isang ila siningat torso ya nang mas dako sang sa ila sininga lower balang portion sa ila sininga lawas, no? Di bala mas dako ang ila sininga torso kung ikumpara sa ila sininga other portion sa ila sininga lawas, no? Or it's the other way around, no? Gamay or gagmay ang sa babaw, kag medyo laba-laba ang sa dalom. Amo ini nga klase sang dwarfism nga ginatawag disproportionate dwarfism, no? Pero kung proportionate dwarfism, both ang limbs kag ang torso mga kabombo ang gagmay gid, usually small, nga amo pagid ang nagapagamay sa ila mga kabombo. So, intelligence, no, is usually normal. No, though, normal ini sila yung mga kabombo sa ila siniiya nga panghuna-huna, sa ila siniiya nga utok. No, normal ang ila sinidalagan sa ila siniiya nga intelligence or ila sini nga kaalaman, no, ang ila siniiya nga abilidad, no, to think. O galing amula ni mga kabombo kay ti ini sila ya mga small people gid lamang. Kag nearly normal ang ila sini nga life expectancy, no? Ang mga tawo nga may kaso o nagasufre sa dwarfism usually, no, kalabanan ini sa ila ya normal kag makaangkon pa ini sila ya sang mga kabataan, no? Ang babayi nga putot or may kaso sa dwarfism, pwede gid nga magbusong mga kabombo, no? It is usually bear children kag ang kalabanan sini kon putot or little people people ang kaso sa mga kababayenhan nga may kaso sa dwarfism mga kabombo. Kung amo man na siya kaputot, no, ang mother sa masami ang bata ya little people man. Pero may ara man niya nga ti bisan amo ni sila mag-asawa sila nga gagmay sila nga duha, no, mga unano o kung mga putot iring ining aton sin mga utod, no, gagmay sa nga duha, pero may tendency man niya mga kabombo nga ang ilas ni bata taas, no, dako, especially kung isa lamang abi ang isa ka kaso lang sa couple, no. Usually isa ka kaso sa couple ang may dwarfism isaya ng normal o kung mataas, no? It's either nga ti maputot ini siya or masunod sa tatay niya abi taas, ti masunod ni siya nga sa tatay niya nga normal nga magtaas ini mga kabombo, no? So the most common and recognizable form of dwarfism sa aton sini nga mga humans, no, comprising 70% of cases is amo ining ginatawag nga achondroplasia mga kabombo. Ang achondroplasia or achondroplasia isa ini ka genetic disorder, no, kung sa din ang limbs ang diminutive, no, diminutive, no, kagamay sa iya siniiyang limbs. Kag growth hormone deficiency is responsible
for most other cases mga kabombo. No? So, amo ining kaso sa dwarfism, kag ang treatment sini mga kabombo, depende man sa kung ano ang underlying cause sa isa ka tawo kung nga ang nagputot ini. Kag ang mga putot nga ang ila siniya nga ang ginhalinan amo ang genetic disorders can sometimes be treated. Pwede pa ya nga matreat pinaagi sa surgery or physical therapy mga kabombo, no? Hormone disorders can also be treated with growth hormone, no, therapy before the child's growth plates fuse mga kabombo. Pwede pa mahingagaw, kag pwede pa siya nga magtaas-taas mga kabombo. Ang individual accommodations kaangay sa mga specialized furniture, no, di bala sa mga restaurant may ara gid nga ti may ara sila table nga gagmay, no, may ara sila table kag mga pulungkuan nga gagmay, no? Ginas ang mga specialized nga mga kinanglan sa aton si mga little people, mga kabombo, ti ara na nasubong ya. It's because nga ti may ara sila ya sang tingog, no? May ara sila nga grupo nga may tingog na sila sa bugos sa kalibutan. Amo nang rason ko nga ang kada tuig annually may ginahiwat ini nga International Dwarfism Awareness Day kaangay subong petsa 25 sa bulan sang Oktubre. Ti sa subong mga kabombo nakaibalo bala kamo nga ining mga little people, no? Little people, bukod ining may kaso sa dwarfism, no? Sa tagsa ka mapungsod, labi na gid dito sa Estados Unidos, may ara sila sang National Support Organization, no? Ginasuportahan iniya sang ila sini nga gobyerno ang ining mga kaso sang pamilya nga dwarfism, no? Nagahatag sila sang mga peer parent support, no? Medical support para sa dwarfism community. Kag may ara gid sila iya sang organisasyon mga kabombo, no? May ara sila sang programa labi na gid sa bulan sa Oktubre nga amo ang ila sini nga Dwarfism Awareness Month nga gina-dedicate sa pagpataas-taas, no? Sa pagpalapnag sang pagpalapnag sang knowledge about people with dwarfism. Agod nga hindi man sila balay mga kabombo nga ma-left out, no, sa aton sini nga sosyudad. Kagamatagan man sila sa ila sini diretso sa bahin sang ila sini nga tawhanon nga kinamatarong, no? Mga tao man ni sila with feelings mga kabombo kag normal man ang ila sini nga panghunahuna. Ugaling kay ti amola ini sila ya ang mga tao nga mga magagmay. And there are over 450 types of known short stature genetic conditions. Kadamo gali mga kabombo, no? Kag ti amo ni ginatuwag bala nga kon may ara ka muna sa inyo sini iya nga pamilya. No, laban-laban ti ang next nga generation, no, makuha man ini. Kay ti it is genetic condition mga kabombo. Ang generally sa nasiling na naton ang dwarfism, no, not taller than 4 feet and 10 inches sa adult height nila sa mga may edad na. Kag ang typical nga height naga-range lamang, no? Usually, typically, ang ining aton sining mga little people o kung ining mga pamilya nga may kaso sa dwarfism, nanay, tatay, makabataan, lunsay, sila mga magagmay, ang ila sining height usually, ang puro-puro, gid ba lang nga mga gagmay, gid, usually, ara ina sa 2 feet and 8 inches to 4 feet and 5 inches, mga kabombo. And 80% sa mga tao sa bugos nga kalibutan or sa tagsa ka susyudad or sa isa ka lugar, 80% of people, no, especially sa mga may kaso sa dwarfism, ang may average height sang mga parents kag siblings, mga kabombo, no, amo ni, no, 2
feet and 8 inches to 4 feet and 5 inches, mga kabombo. Kag sa karon mayara sang gina-estimate nga 65,000 people didto lang mismo sa Estados Unidos sa kay ti amo iniyang daw nagapanguna gid bala may ara man na Little People nga organization sa United Kingdom kag sa iban pagid nga damo kaso sa mga unano bala mga kabombo, no? Kag nagapanguna diri ang Estados Unidos, they have now 65,000 little people kag over 1.5 million people in the world, no, with some type of dwarfism. Sobra man gali minilyon mga kabombo, no? Sobra man 1 ka milyon ang mga little people o kun mga putot o kun mga unano sa bugos nga kalibutan. Inigatuwag bala nga ang termino ni sa ila ang mga midget, no? Kag ang midget gin-declare gali ini nga inappropriate kag offensive. So that is why nga ginpaiway ini nga midget ang term, no, sa English nga pulong. Instead, amo ining ginatuwag sila nga little people or LP or kaso lang gid sang dwarfism, no? Short stature, little person, LP, pwede gina naton matawag sila. May mga medical terminology ginausa diri sa ginatawag nga dwarf, no? Ining mga putut o kon mga unano. And a person's name is always the most preferred. Hindi ginaton sa pagtawgon nga, oy, unano, dali di. O kon little people, dali di. Kundi tawgon sila naton sa ilaman mismo nga ngalan. Kaangay man sa mga normal nga tawo, mga kabombo. That is why nga importante ang ini nga tuigan nga selebrasyon ang International Dwarfism Awareness Day every 25th of the month of October every year. Bangod kay gina-educate kita. Labi na gid sa katawhan sa bugos nga kalibutan. Gina-educate kita nga ini sila mga normal man nga tawo with normal feelings, no? Ang ila sini intelligence normal man. Pwede man sila makabata, no? Amo lang ini ang ila sini iya nga diferensya ang ila sini nga height, mga kabombo. Ti sa subong World Dwarfism Awareness Day or International Dwarfism Awareness Day para sa aton siniiya nga mga little people. Sa aton sini mga magagmay, no? Hindi kita galia kun mahimo pala hindi ta mag-usar sang term nga midget, no? Kay ti inappropriate kag offensive. Little people or LP or ang tawo nga may kaso sang dwarfism, no? Mga kabombo. So, kanami gali, no? Para sa aton sining FYI for your information, subong adlaw. Importante para sa aton sining mga kauturan na ang ila sining mga height, no? Kagagmay gid from 2 feet and 8 inches to 4'10", no? 4 feet and 10 inches. May ara gid nga pamilya makita naton sa aton sa Facebook Live. May pila kita dira ka mga photographs, no? May pamilya gid nga lunsay sila tanan, no? Amo ining ginatawag nga kaso nga puro-puro gid ang ila siniiya nga kaso sang dwarfism. Whole family. Si tatay, si nanay, kag ang mga kabataan. Pero kung may ara man ko kaisa nga nagaka-inlove man niya ang normal nga tawo with the normal height, no, sa isa ka gamay man nga tawo. That is why nga kalabanan man may ara nga nanay nga putut or dwarf with case of dwarfism kag ila sini nga amay ti taas, ang ila sini nga bata may yara man nga taas man. Why we celebrate International Dwarfism Awareness Day is because nga gusto man, no, naton nga matagan sila sa ila siniiya nga panahon ang hurt nga ginabatsyag nila sa tion nga they are the subject of bullying. Ang ila sini nga mga tawhanon nga kinamatarong, ang ila sining mga kinahanglan, ang mga kinahanglan nila kung ara sila sa publiko, no, may ara man ini sila mga furnitures, no, sa kalan-an may ara sila sang table
nga ilang nga gamay man para nga makapungko man sila ka makakaon sila mga kabombo, no? Kag damo pagid nga mga hilikoton kag tikang para nga tagan man sila sang lugar sa aton siniya nga kalibutan. Kay pararehos man lang nga may ara sila sang normal feelings, normal emotions, ang ila sini nga intellect, ang ila sini intelligence, kaangay man sa normal nga tawo nga may normal nga height. Kag pwede man sila yung mga kabombo, no? Nga makabata, no? Maka-rare or bear a child, kaangay man sa isa ka normal ang height nga tawo. So today, ang people with dwarfism na kabombo kag sa mga organisasyon nila, no? Kudos sa inyo tanan-tanan. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Kay man sa sininga kalibutan niya sa tubangan sang tawo ya. Pararehos man kita tuod mo, no? Wala sang manggaranon, wala sang imol, wala sang taas, wala sang putot, no? Wala sang bata, wala sang tigulang, wala sang tambok, wala sang maniwang, no? Kundi pararehos kita sa tubangan sang Dios, kag tanan kita ya mga, no? Obra maestra. Masterpiece of God, mga kabombo. So wala gi kita sang rason nga mag-belittle kita sa aton siniya nga mga isig kapareho, no? Nga aton sila iya nga tami-tamihon. Kaysa tubangan sa Dios palarehos kita nga iya siniya nga palangga kay ginabubuan sa iya siniya nga overflowing grace and mercy. Kaya amo kita ina kapalangga sa Dios, mga kabombo. Gamay ka man, putot ka man, ukon taas. Mga kabombo, yari ng aton siniya nga main menu sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini nga mga kasaysayan. Ang aton sini mga true to life stories, kag sa sini nga hapon, sa nasiling ko na, ang aton siniya nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Manang Norma. Si Manang Norma is 67 years old. Kaini siya ang taga-syudad sang Bago, mga kabombo. Ang kasaysay ni Manang Norma, iyagen suguran, pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz. By the way, sa mga nagapareser dira sa aton sini nga YouTube channel, ho. Salamat gid sa inyo siniiya nga pag-upod, no? May mga barkadahan na kita dira mga kabombo sa aton sini nga YouTube channel before pa. So, pasensya lang gid kay daw hindi ko kamo maisa-isa, no? Unlike before nga ti may ara na kita dira sang barkadahan ng aton siniiya nga mga grupo sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Sa aton si mga nagalantaw dira ilabi na gid sa kay Ma'am Juvie Sarge Amodente. Ang aton man sini nga international correspondent, no, dira sa may New Zealand, no? Pasensya lang gid hindi ko gid kamo maisa-isa, no? Tanan na lang gid. Kaya ra subong sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. So ang kasaysayan ni Manang Norma, no, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao galang maako sa kay Manang Norma. Nagapanuigon karon sang 67 anyos kag yari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa may syudad sang Bago. Sa Bago gali sila, no? Ang aton siniiya nga kasimanwa si Manang Norma. Ang akon sini nga kasaysayan, Miss Jazz, angot ini sa akon siniiya nga bayaw nga yari diri nagapuyo sa amo sini nga tupad. Amo ini siya, Miss Jazz, bayaw nga lalaki. Amo ini siya, Miss Jazz, ang utod or ang mana sa akon sini nga utod nga babae. Ang akon sini nga sister or ang akon sini nga brother-in-law. Sa una, Miss Jazz, na nagapangaluyag ini siya sa kay Manang ko
no ang akon sini nga magulang sadtong mga ano pa lang kami bala mga single kay lunsay kami 4 kami ka Marias no 4 Marias ang amon si maginikanan 4 kami ka magululutod nga lunsay mga babayi ti ang kamagulangan namon amon ning akon sini iya nga ginatumod no ang aya sini abi iya nga nangin bana kag may ara pagid ako iya duha ka mga manghod kay ako ang second from the eldest. Ang amon sini iya nga istorya Miss Jazz dutaya na lang kami nga 4 nga maglalaon. Amon ang rason ko nga ang mga makabig kami nga mga late bloomers. Kami nga 4 kay ti stricto gitong amon sini iya nga iloy sang buhi pa no sa amon sini iya nga maginikanan ahay kabay pa nga ti rest in peace na gid sila kag balaan mo Miss Just lunsay na kami karon sa edad man namon kay ti may mga edad na kami amon si maginikanan lunsay na nga nagbiya sa sini nga kalibutan sa amon sini iya nga mga parents no sa duwa namon ka mga parents Miss Just abaw ang amon sini nga iloy amo gid ang perti ka strikta. Kami nga 4 daw kaangay lang tuya Miss Just nga ibutang sa 4 lamang ka corner sa amon sini nga balay. Di daw hindi mo man siya bala Miss Just no mabasol kay ti lunsay kami nga mga babayi. Ang amay ko disciplinarian man pero medyo cool siya nga klase sang amay. Halog-halog siya kun ikumpara sa amon sini nga iloy. Katuman gidya Miss Just ka estrikta sang buhi pa. Labi na gid sang time nga naga dinalaga kami Miss Just no. Daw wala kami kakita sang kalibutan bangod kay pugo kami ni nanay namon sa sulod lamang sa amon sini nga balay. Makalakat lang na kami Miss Just ka makagwa no kon Domingo nga magsimba na kami. Dumduman ko gina Miss Just ahay dumatulo man ang luha ko samtang nga ginasulat ko ini kay ti buhi pasadto ang akon si maginikanan kagyara pa kami nga maglulutod updanay kami abali anom kami sa sulod sang balay si nanay si tatay kag ang akon siniiya nga 3 ka mga utod nga mga babayi. Tigo magsimba kami Miss Just daw kaangay nga magsunod kami na pakadto abi sa amon siniiya nga ginasimbahan. Daw ang mga tao do naman nul pa na sa amon. Kay si nanay ko bisan amon na siya ka strikta nga para sa amon daw hindi naman niya insakto aya sini nga pagka-strict. Pero sa iban nga bagay Miss Justy, ginapabugal ginamon sa amon sini nga nanay. Tuman gid ni siya Miss Just ka mapisan, responsable kag tuman sa iya Miss Just ka mitikulosa sa sulod sang balay kinanglan tinlo gid. Kag madumduman ko to si nanay Miss Just siya pa na iya ang nagatahi sang amon sini nga bayo kag siya man na ang nagalaba. Dumduman ko ang magulang ko ni nga eldest no although nga ti kabalo man ni siya maglaba. Pero kung may makita si nanay nga daw higko sa lalabhan sa akon sini nga magulang si Manang, ginapaliwat siya na Miss Just kag siya na lang na mismo ang magalaba. Kag dala na dayon niya sang wakal nga ti san upa kamo iyang manuto. Nga kinanglan kamo 4 kamo nga mga babae. Dumduman ko na Miss Just iya siningalitan niya permi 4 kamo lunsay kamo nga mga babae dapat mangin matinlo kamo sa tanan. Labi na gid sa inyo siniiya nga mga panapton. Di sinanay ko Miss Just grabe to ya. Siya ang nagatahi sa amon sini mga bayo tulo terno gina. Amon na gani ang rason Miss Just kung magsimba kami kay laka lang kami iya nagagwa kay hindi kami pagwaon sa amon sini nga iloy kay tuman gi ka strikta nagakamag-uhan ang amon sini iyang mga tupad balay. Ang amon sini mga katubo-tubo bala nga mga kabataan man magsimba kami ahay daw nagakamag-uhan sila daw nalipay silang makitaan kami. Kag manghagad pa na iyang ati mahampang tabala o galing kay makita namon na iyang ang bilugon ni nanay namon at isulod kami hindi ginagani kami pwede nga maghampang. Kami lang yaga hampang nga 4. Kaya mo na yung amon sini nga iloy sang buhi pa Miss Just tuman gid ka striktang amon sini nga nanay. Kaya mo nang rason ko nga ang nangin kami late bloomers kami nga 4 no.
ulihin na lang kami ang nakapalaman na. Kami nga apat kay kastrikta gid sa amon sining Iloy, labi na gid sang buhi pa ini, Miss Jazz. Ti amo ni sang nadumduman ko ning ang isa lang gid, no, the only one nga manugpangaluyag ni Manang ang magulang ko abi Miss Jazz nga babayi. Isa lamang ini siya kabilog kag dumduman ko ni siya Miss Jazz nga ako mismo makambal man nga ti sinanay ko kontra niya gid ni ang akon siniiya nga nangin brother-in-law. Ang akon siniiya nga bayaw nga lalaki Miss Jazz kay tuman gid niya ka kontra ni nanay kay wala labot sa iya siniiya nga personalidad no para kay nanay gusto ni nanay bisan kuno nga imol lang ya kay ti imol man lang kami Miss Jazz pero gakasalaan pa kami Miss Jazz nga mga bata sang manggaranon kay amo na si nanay kami ti kulosa no kinanglan niya smart kami mamayo kag super clean ang amo siya bayo kag kada hapon ni Miss Jazz ya ginatudloan gid kami ni nanay nga magpanibin gid kag kada aga kinanglan maligo gid ti amo na Miss Jazz ang akon sa pasalamatan sa amo sining Iloy kay gintuduan niya kami sa ginatawag nga good grooming. Hindi man kami manggaranon, no? Hindi imol man lang kami. Pero amo na hambal ni nanay nga bisan imol lang kamo kun ang inyo siniiya nga tatar sa inyo sini kaugalingon matinlo lamang. Ang inyo sini panapton ang matinlo man no daw kaangay nga may sarang kamo kun tulukon na. Kag amo man na Miss Jazz ang gipanumdum ni nanay sang nagka-nobyo ang ako si magulang. Baw grabe gid ang pamiripin ni nanay namon sa nobyo sa magulang ko nga nangin amo ining akon siniiya nga brother-in-law ang akon si bayaw nga lalaki. Kay tanan nga hikay ni nanay ko Miss Jazz no purya pa damgo lang amo gito ya grabe gito ya ang pagpamiripin ni nanay sa akon siniiya nga brother-in-law sa karon. Pero wala siya sang may nahimo labi na gid sang time na nga gusto na gid sa magulang ko ang magpakasal sa sining lalaki. Kag sa nasiling ko na Miss Jazz ako mismo man may nanutaran sa akon siniiya nga sa iya sining nga manugpangluyag sa magulang ko nga sa subong amo ining akon siniiya nga problema ang kay hindi akon problema kundi mambal ko naluoy ko sa magulang ko kay tupad balay lang kami sang amo sining eldest sa subong kay ang duwa ko ya ka mga manghod nga mababay ti ang nagdagit sa ila sining mga banay ti lain nga mga lugar diri sa Negros Occidental. So kami ang neighbors ng akon siniiya nga magulang nga babayi kag amo na ang akon sini nga problema sa karon. Naluoy ko sa magulang ko Miss Jazz kay halin sa una sa nagapangaluyag ining akon siniiya nga nangin brother-in-law na. Nakitaan ko ni Miss Jazz kanay sayran gid kun ano siya ka mahilig sa mga babayi. Sa prangka ng Sugilanon Miss Jazz ang akon siniiya nga brother-in-law babahidor. Kag bilang manghod, bilang palangga ko ang magulang ko Miss Jazz kag neighbor pa kami, dara ko gid dyan na experience kung paano si manang ko magugtas hasta subong nga may mga edad na kami Miss Jazz. Mayo man kay wala man sila bala Miss Jazz nagbulagay pero amo lang gid na. Siguro sa edad sa magulang ko, kay ti ako subong 67, ang magulang ko Miss Jazz 69. Ang magulang ko nga babayi, iduwa man lang ang namagulangan sang magulang ko sa akon. Ti na-observe ko gid Miss Jazz na nakitaan ko kung paano siya nagugtas, kung paano siya nagahilibion. Kay ti tupad balay man lang kami mo. Kag ako na masami ang ginadalaganan niya. Kag dugay na kuya naghambal sa iya sa nagapangaluyag pa niya manang basi bala kon maugtas kasi ni kay suno sa may nabaluan pag ko Miss Jazz mo damo ang nakaano sa akon nga grabe gini niya sa matinik sa chicks ang iya sini iya nga boyfriend pa lang sadto sa una ginambalan ko na siya nga manang kadamo sa mga nagahambal nga babahidor ining imo sini iya nga manugpangaluyag sa uligin sa batsa gid kay naluyag gid siya sa prangka nga Sugilanon Miss Jazz ano siya gwapo ang akon sing brother-in-law. Yes, gwapo. No, madala gid siya ka mapabugal bulubit-biton sa dalan. Kay gwapo gid siya Miss Jazz.
daw artista iya sini nga tsura o galing amo lang na. Ang diferensya sa iya kay ti bangod gwapo, lapitin sa chicks kay siya mismo ay mahilig man sa babae. Mas jazz. Isa karon kay ti amo na ning amo sini edad, although nga ti sila man sa gihapon, mayara na kami sa mga apo, pero ang akon si magulang mas jazz sa gihapon niya nagaugtas. Bangod kay ti may edad na, pero mahilig pa sa chicks. Hamakon mo Miss Jazz nga nagsasan lang to. Sa sinila nga tuig 2022 nag-ilinaway naman sila. Kaabi ko anay gani amo na to ang katapusan kag magabinulagay na sila. Kaya ang akon sini iya nga bayaw nga lalaki, ang akon sini nga brother-in-law Miss Jazz baw perti. Ang classmate sang kamagulang o classmate sang ila sini nga bata nga kamanghuran Miss Jazz. Nga babayi, abaw daw gintripingan pa sang akon siniiya nga brother-in-law. Pagkabalo sa magulang ko, Miss Jazz, di daw nahuya bala. Kag, ang ila sini nga bata, naghilibion, gid ang hinablos ko. Kay nanugid, nga daw ginpatilaw, gid ang iya sini nga classmate nga babayi sang iya siniiya nga amay. Makon mo na, Miss Jazz. Ang kamanghuran, nagahilibion, ginaway siya sa akon magulang, dito sila nag-ilinaway, Miss Jazz. Kahit pamiripi man ang akon, siniiya nga brother-in-law. Nga wala, Pero, nagahilibion, gitong classmate, sa ila sini nga agot, ang akon sini nga nablos. Di Miss Jazz, amo ni asta subong ang akon siniiya nga pag-alalay sa magulang ko. Pag-alay ay sa magulang ko. Ti kon sa hambal, Miss Jazz, bilang maedad naman ko nakambal ko niya sa akon si brother-in-law. Nga untatan mo na, kay may edad na kita. Nga akon si utod, ho. Daw mas magulang pang itsura sa akon bangod sa iya siniiya nga pag-ugtas, Miss Jazz. Ti sa karon amo ni, nagsulat naman ako kay gusto ko lang ipautwas, ahay naluoy ko sa akon si magulang. Bangod sang sa gihapon ining bisyo sa mga babayi sa akon siniiya nga brother-in-law. Kung kaisa gani Miss Jazz gahambal ko sa magulang ko, puros naman kita tigulang, puros na kamo tigulang, pabay ida pagustuhi. Pao kay ang magulang ko yati Miss Jazz nga ugtas gidya, grabe gidya ang ulugtasan niya. Kay ti may pagka ano man gadaan, no? Ano siya ka grabe gid dyan niyang luyag sa akon siniya nga brother-in-law. Kabisan ng amo sini nga ananay ito sang buhi pa, no? Bisan ano ka strikta ni nanay, kag ano ka pamaagi ni nanay nga bulagon gid sila ya. Wala gini sila nagbulag nga duha. Kay ti in love gid na magulang ko kay ti daw artista ang kagwapuhon sa akon si brother-in-law. Isilin ko na kay manang kung gani nang tikita mo, hambal ko sa imo sang nga pangluyag pa lang ning imo sa ibana, gamal ko sa imo nga mangindamo kamo ni ang mangintag iya. Okay lang na kung siya mismo Miss Jazz ang nagapalayo kag wala sang hilig sa chicks. Siya lang ang ginalagas, pwede pa na iya. Nakalikaw pa na siya ugaling kay ti. Ang brother-in-law ko gidya Miss Jazz amo gidya ang mahilig sa mga babae. Miss Jazz, nagsulat ako agad makapulo pa utwas man. Kay avid listeners gid kami, diri sa Maaw, kami nga magpamilya, Miss Jazz, ang Bombo Radyo. Ang amo sini nga radyo, wala ginaya halin-halin. Lalisuan sa amo si radyo, wala ginahalin-halin, bombo ginaya. Sambuhi pa tong akon sini nga mga ginikanan, bombo man to, amo nang rason nga ti ginsubli namo ng amon sini iya nga bilang mga avid listeners sa inyo dira sa Bombo Radyo. Kabay pa Miss Jazz, mabasahan mo man na akon si kasaysayan makahatag sang kalingawan kag makuan man sa leksyon ka inspirasyon. Ang tagpadala si Norma, 67 years old, manang Norma, 67 years old sang Bago City. Bao grabe man ang yasin iya nga ano no? Ang yasin iya nga kasaysayan mga kabombo. Although hindi man iya ti po galing kay daw iya man mga problema kay problema sa iya sini nga utod. Well Norma, daw may nabatian ko na gani bala mo although daw ka hindi daw ka sweeping nga halambalanon pero ako yan na kay balo ko yung hati may pagbago ang isa ka tawo, no? Kay gahambal gila sa may nabatian ko na once nga babahidor will always be
babahidor bisan may edad na o tigulang na. Tuod na. Hindi ako ay mga lambalanon malang na kalabanan lang na igakatabo pero sa grasya sa Ginoo sa katao may hulot gid sa pagbago, no? Kung babahidor ka sadto ka gusto mo na magbago may tsansa ka gid nga magbago. No, ma-erase mo bala ang pagpatis ang kadamaan nga ti once a babahidor will always be a babahidor. Tuod na. Kung chick boy ka gid forever. Na hindi man na. Sana siling ko na gani ang tawo may pagbago man, no? Kabay pa Norma, no, nga magbago na inang imo ni iya nga brother-in-law. I-assure mo siya bala sa kung amo ning mga edad, ikaw 67, magulang mo 69, no, ang wala mo din na hambal ang edad sa imo si brother-in-law, mga amo man naguro mga 70. Di amo na nang panahon niya magbalik sa sabak sang Ginoo kay ti twilight years na mo, no? I-share mo ang balon mo ang magulang mo nga babae nga ti i-assure ang bana niya sa pagsimba, no? Para makabati nga magbago I'm sure ang tanan na lang guro nga paglaygay, wakwak na sa magulang mo o kung ano man in a very subtle way o kung walwala na bala nga paghambal nga ti kaya hindi ka na magbago o hindi ganit sa in a very nice way, no? Pero ti kabay pa nga ma-assure sa balano, balik sa Dios para nga makapamati siya sa pulong sa Dios. Magsimba sa kung ano man ang inyo nga pagtuluhan, ti dalon siya, no? I-assure siya sa balaan nga balaan nga lugar sang Dios nga makapamati siya siya sinibalaan nga pulong. Kag agud man nga ti siya bala matandog siya ka magbago. Kag ang pagpangamuyo man sa imo si magulang, kamo man mismo nga kabay pangatandugon ining babahidor nimo nga brother-in-law nga magbago na, no? Ako ay nagapati sa katawi, pwede gid sa gihapon magbago. O galing kay ti halin sa una tubtub subong magulang mo ti bakho sang pagka babahidor sa imo sa iya sini nga banda, no? Pero kabay pa magabago lang kag ang kalain pa dayati gipatilawan niya pa ang naaging tripingan niya pa ang boyfriend or ang classmate sang ila siniya nga bata, no? Sige lang amo lang ang gambal ko gani nga hindi lang magkataka sa pagpangamuyo sining magbago ning imo siniya nga bayaw nga lalaki, no? Norma manang Norma kag kabay pa nga magbago siya kag agod nga makapahuway naman ugta sa imo sini nga magulang, no? Ay tsakto ginang suno ang hambal mo nga tigulang naman kamo babae o galing kay ti kalaway man na, no? Tigulang man kun yang, no, ang inyo sini pag-asawahaya dapat sagrado gid na yan, no? Ang ginatawag bala nga pagrespeto sa isa kay isa, no, especially kung tigulang na kamo, mas nagid gani nga nagatuyo ang inyo si pagpalanggaanay, no? Ang inyo si pagrespeto sa isa kay isa, pagpalanggaanay, no? In need of one another bala, no? Mga tigulang nga sa makita mo kanami, may ara pa yang nga dinapitay, samtang nagaugod-ugod na no kanami, no? Pero kung amo niyang bana niya nga padayon pa yang nagalantaw to sa iban nga mga chicks baw do ka bugat, no? O ti sige lang pangamuyuan lang kag kabay pa nga imo sini nga brother-in-law magbago man. Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that ari anay ho ang aton sini iya nga ginapabugal sa inyo nga isa ka espesyal, no, nga pamaskong handog music sang Bombo Radio Philippines. Ang ining ambahanon with video mga kabombo makita naton sa Facebook Live kasi YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no, ipakita naton ang Pasko na, Christmas time. Ano gid ang usually ang Pasko diri sa Pilipinas yari ho? Ang aton siniiya nga pamaskong handog music, Pasko na aton lang tawon, kag pamatian ay ni matahom, nga bahanon nga gin-performed nanday Melvin and Amabel Castro.
pa'y bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bumbo! Number 1! Feel na feel good ang nagilapit nga Pasko. Before we say bye-bye mga kabombo, yari na na yung aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? And this is taken from the book of
Hebrews chapter 11 verse 1. Dira nagahambal sa Ingles nga pulong, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. No? Amo na ginatawagan nga pagtuo, no? Bangod kay ti nagatuo kita sa Dios nga wala nato nakita. Nagatuo kita sa aton si buwas damlag nga ginpromisa sa Dios nga wala pa naton iya nakita, mga kabombo. Ang ginatawag nga faith ukon pagtuo, no? Faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see, no? Ang pagtuo kay ti wala pa nato nakita ay nagatuo na kita, mga kabombo, no? Sa liwat, no, with the book of John chapter 20 verse 29, dumduman nyo si Doubting Thomas, no? Amo ni siyang pinaka-implogid. Kung wala siya nakakita sa nagkayab nga Dios, wala niya natandog ang kamot ni Jesus nga may buho sang bangod ginlansan sa krus, wala niya natandog ang buho man sa kilid ni Jesus, no? Wala gid siya nagpati nga nabanhaw ang Ginoo. So John 20:29 dira nagasiling, Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are they that have not seen and yet have believed. Sinuna, kita no? Blessed are we. Naghambal din si Jesus nga nagapati sila ya bisan wala sila nakakita. No, kanami nga promisa para sa ato, no? Blessed are those nga wala nakakita pero nagapati. Blessed are those who have not seen and yet have believed. Mga kabombo, no? So it's bye-bye time na inisagyapon nyo alagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga
nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898
wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kung oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Wala. Nasaypan niya ako nga bulag. Bahala na. Pero kinahanglan, busi si On kuning nagapangutot sa akon. Hita. Total, hindi naman ko ni makita Ari, ay. Wala. Kinbuksan niya iya palda. Kag ginabusisi ang iya panty. Hala. Ginlulos niya ang iya nga panty. Hala. Kadulom sa akong sunglass. Pero mas madulom ang ako nakita. Ay, abaw. Daw agtang sang baka ba?
amo pa gulaman. Ay, ano to ang nagalabaw? Ay, ti daw. Subay gid. Subay. Po animal kamo ha? Nagmantinir lang gani ako bayabas. Kamo iya ubas gid. Pangdunuton ta kamo. Dunot Amigo talyo, paktanay ta. Sige, ikaw una. Sino ang pinakaimol nga tawo? Siyempre, ang pobre Sala. Ang pinakaimol nga tawo, amo ang bulag. Tungod wala kita. Ako naman. Sinong pinakamanggaranon nga tao? Si Bill Gates. Sala. Ang pinakamanggaranon nga tao, amo ang libat. Man, dubli ang kita. Dipuga. Ano oras? Magadlaw ka kay Pas. Uy, Pedrito, ikaw naman? Kung hindi ko magsala, ma-challenge ka naman ay. Paktan mo gini. Bueno, sugura na naton para nga matapos dayon. Okay Sa iban, mataas. Sa iban, manubo. Ini nga butang, ara lang sa mga lalaki. Kag ginagamit man ini siyang babae. Uy, kay Pas ba si ko masinsort kita sina? Do binastos mo na? Ang mabudlay sa imo, Pedrito, kay tama ka gren sang utok mo. Buti, anong sabat? Wala ko kabalo Ampo ka? Oo ampo na ko Ang sabat, Pedrito, amo ang kalo. Kung magkalo ka, di ba ara sa ibabaw mo ulo? Hindi bala, Pedrito? Oo Kung di mataas, kag hindi bala nga ginagamit man inasang babae kung makaisa? Correct, hindi? Correct. Di man. Pwede ka na nga makapauli, Pedrito. Ate, sige mapuli na lang ko Animal, makailinit nga bakiro. Magpupirti naman ako. Pero di wala makadtong bakiro ngayon naman. Ako iya judge na. Pero sa iya, bakiro lang yapon. Napa ako diri nagatindog.
mapangwan lagi isang lalaki nga nagpalapit sa akon Oh, hala. May nagapakadto diri nga lalaki Kagagwapo gid sa iya. Hindi. Naunahan ako ni Cindy. Ara man siya gali sa piyak sang puste, Hi, Pogi! Dali diriya, Dali diri. 50 pesos lang. Pati ka na, Diri ka lang niya sa akon bargain. Tag 20 pesos lang niya. Diri ka sa akon, Pogi. 20 pesos lang. May paaman tanga 30 minutes. Ano inang libre nga 30 minutes? Ids. Pero kung gusto mo gid ako nga maupod, hindi ka gid yung magkabit sa balayan. Inang babae nga ina, may age na. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig. Ay, God man. Kag naano nang nawong mo? Pulos martayulit ang imo nawong kag kamot? Ginkaros ko siyang kuring, nay. Uy, ano? Ano ang rason nga ginkaros ka sang koreng? Nakagaway kami abis ang pinakas mo. Ano? Ang pinakas? Gintakap siyang kuring ang pinakas, nay. Ginlagas ko siya pang nagbato siya, nay. Ay, abaw Kuring lang, ged. Wala ka makasarang? Runay, lain to yung kuring. Mansamtang nag-aaway kami. Nga nag-aaway siyang pinakas. Nagadako siya nga nagadako. Tag siyang ulihi. Pariyo na siya sa akong kadako. O hindi. Pilimon, matuod bala? Kung amo, matuod gid galing ginasiling nila nga may kuring diri nga nagapamagat. Oo, nay. Amo na. Hamak mga pariyo na siya sa akong kadako. Amo to nga nalutos niya ako. Wala ko gid maluwas ang pinakas, nay. O pa nga nagbato ka pa sa demonyo, Pilimon. Nga wala ka na lang nagdalagan ka nagkuha sang krus. Kasala na, biya ko na mo. Ang akong ginapaminsala mo nga itong suludanon nga pinakas. Ako nga daan ang ginbilin mo. Katong danan ko nga pangapinan, bisan pa sa demonyo ang atong sudan.
Kaya baong bata ko. Kay isog man gali sa imo. Kag masaligan ka pa, Pilimon. Pilimon! Pilimon! Dayaon ko! Hala! Ay, do bata man ina ni Basyang? Ha? Pilimon! Dayaon ka! Buaya sa ulin! Kadayaon kay Pilimon, ha? Ginobos siya nga monulin! Oy, wala diri ang makahalin si Pilimon, no? Wala ka da! Anay kinobos siya nga monulin, nagpangindi siya. Wala niya kami pagpabalusa. Babaliban lang siya nga. Matig-ang pa siya. Hey, Limon! Buhaya sa ulin! Naghampang kagali sang hulin sa idalom, Pilimon? Kag amon na, nagintakab sang kureng aton pinakas? Wala na siyang mirtayo ulit, ha? Nga nagpamutang ka sang martayulit, Pilimon? Din karo siya ko siyang kuring. Ano nga ginkaros man? Oy, Pilimon, ang aton niya nga kuring, ginutod ko to yang iya nga mga kuko. Animal ka gid, Pilimon? Kayo gid sa imo magpanunto, no? Nay! Agoy! Dira ka lang. Hulaton mo nga matapos kami kaon ni Pipa. Kag pamudyoton mong mumho para nga may kanon ka, ha? Sige na, Pipa. Ubusan ang pansit nga ina. Haan, nanay ika. Kanamit! Tunto ka, ha? Pahalinon mo lang ko, kag manaog ka man. Diyos ko. Maubusan ko sige karong kanon na. Gutom ka na, gidhaw. Pwede mo man na makaon ang hulin mo. Ay, tita! Bigli ko na, Ubusa na, Pipa. Ubusa. Huling, maabot ato karon ang washing machine nga ginbakal ko, ha? Ha? Tuod, Jay? Nagbakal ka sang washing machine? Oo, Huling. Maayo na kay hindi na kita maayawan sa pagpanglaba. Bahu maayo, Jay Uy, si Buklan ho, nagapamati. Nagatindog ang dulunggan niya ho. Man maniningad.
Uy! Hala! Chalvina! Ara ng washing machine? Gindulong na nila. Ipasaka nyo di. Halungin ninyo, ha? Basi magasgasan. Mahal nga daan ba ng bakal ko sila? Tagoy, may washing machine na si Chalvina. Nakita ko? Kaguho? Oh, nakita mo si Barikoson? Katikalon, gid. Nagataas gid ang iya agtang samtang ginagamit niyang washing machine. Mabakal man tabla Tagoy. Hindi ta gani makabakal bukaw-bukaw washing machine pa? Ay, matan. Mabakal ako sang washing machine. Pagkatapos ihalid mo lang sa igad, ay hindi na lang. Ang ibanda iya, nagbakal sang washing machine para ipakita kita. Ding kay mo yung kakita nga, ang washing machine niya ginabutang sa salas man. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Untuk buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Mas Paradyo Bombo! Ang oras ay net. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max. Dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nagsaylo naman ako sa iban nga banwa. Agod dito naman ako makapangita sa paagi kung saano ako makakwarta. Kag dito ako nakakadto sa ginasiling nila nga quickie money o money remittance. Kag dito may nakita ako nga isa ka babaye nga may ginabitbit nga bata. Kag naisipan ko nga siya naman ang akon biktimahon.
Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Amiga, makuha ka sang kwarta? Oo. Ay, amo gali. Kaina ko pa ikaw nakita nga nagatindog diri. Wala ka pa gali makakuha? Oo, miga. Makaluluoy ka man. Nakita ko nga nainita na ginang bata mo. Amo gani nga nagahulat na lang ako nga magpuas ang tawo. Para nga hindi na tama kagutok. Ang malain pa, kay samtang nagadugay, nagaamat-amat damo. Kag mabudlayan ka sa pagpanagilot. Kag ang lain pagidbala kung maubusan ka sang kwarta, haw? Hulat kay imo ya hasta mag-agay, Ay, ano na lang galiin ni man? Ay, miga, kung gusto mo, ako ang makuha sa tiller. Kabalo ka, may tiller ako dira nga kilala mo. Kag mga bay lang ako sa iya nga paunahon ka. Kay ti, malayo pa yang imo nga paulian. Amo matuod, amiga. Malayo pa ang akon nga pulian. Ata sige ihatag sa ako ng ID mo. O sige na, para nga makuha akong imo kwarta, kag ihatag ko sa imo. Ay, salamat gid sa imo, amiga, ha? Kaayo gid sa imo. Oh, ari gali ang akon nga ID, oh. Ang kuluhaon ko, 5,000. Padala ina sang akon anak nga nagatrabaho sa Manila. Inugbakal ko ato sang amon kalanon, kag kun ano pa nga kinahanglano namon. Amo gali? Ata sige, dala diri sa akon ang cellphone mo. Ay, amiga, wala ko cellphone. Inang tracking number lang. Okay na ina. Ata sige Magulat ka lang sa makadali diri ha. Kay dito lang ako maagi sa likod. Para lang nga hindi ako makita sa mga sip-sip bala dito ha. Ati, amiga. Kag salamat gid sa imo ha. Pungko ka lang dira ha. Kay masulod lang ako dito. Kag hindi ka mapalibog kay ako yang may baloya. Pagbalik ko, dala ko ng kwarta mo nga 5,000. Ata sige ha. Amo na ako. Hamot lang ako sa imo. Kung makuha ko na gani ang kwarta mo, goodbye ka na lang. Ay, nagpuas ng mga tao. Apa nga nga wala na makabalik atong babaeng nagsiling nga siya ang makuha sang kwarta para sa akon. Pero wala na gid siya makabalik. Nano ni man? Daw ginakulbaan ako nga daw hindi ko mahangpan haw. Ara, jutay na lang ang mga tao. Mapalapit ako dira. Mamangkot ako sa ila. Naintuan gali ako. Ayaw naintuan gid ako. Hustler gali ang babae nga ato. Ayaw wala gid kuya maguna-una. Nga malain gali niya tuyo sa akon. Nagsiling ganitong tiller nga may nagkuha sang akon kwarta. Kag may ginpakita man siya nga ID ko kag authorization. Kag pamatuod nga ginsugo ko siya nga kuhaon ng akon kwarta. Naghimo gali siya sang paagi nga matuntuhan ako. Oh, Diyos ko! Ano na lang iniman?
Bisan inugplite, wala ko yasing iplite. Lakton ko na lang ini kung magpauli ako sa balay. Oh, Diyos ko, ano na lang ako si Diman. Tani, kabaan na lang siya. Kabaan na lang siya, Tani. Anong ginimo unay? Nga may dala ka man nga grocery kagatas ang bata. Gingamit ko lang ang akon ulo Hapos pa lang ang ginbuhat ko. Kag presto. 5,000 na yun. Kag ayan sa mga tinion nga ini, nagasamo nang yan luha kag sipon. Natingala gid si Vera nga sang mag-abot ako, may dala ako nga mga grocery, kagatas ang bata. Kaginsugiran ko siya nga may nabiktima naman ako. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, Nay, ara sa radyong babae nga ginbaldog mo. Nagpa-interview siya. Uti, ano ko no? Nakilala niya ako? Wala siya makakilala. Apang ang itsura mo ko no, daw isa katigulang nga nagaedad na sang sobra 60 anyos. Ugaling kay nagapang eyebrow sang tiko. Kag nagapang lipstick sang pula kaayo. Ikaw gid yan, Nay. Oo Ako ato. Pero sa ano niya ako makilala? Kayo lang tawab lang itsura ko subong. Lain na ya. Daw inosente na ako yung nga tigulang. Kag isa pa, kung ano gid man, ara ka man nga magkompormis ang akon nga ihambal? Oo man, Nay. Apang maghalong ka lang, Nay, ha? Para nga sige-sige kita nga makakwarta. Kag hindi kagin magpadakop. Din ka subong makadto, Nay. Sa medyo malayo nga barangay Inang mga tao bala dito, mga manul. Mabaligya ako dito. Ha? Anong ibaligya mo, Nay? Rilo kag singsing. Kag patod. Dako ang akon makamol dito. May masagwata ako na tawo. Taga-umaman ini? Nagakalo sa sang bureho? Halin ini siya siguro sa pag-arado ay. Tawgon ko siya. Sir! Pwede makapamangkot? Ay nga, aman. Ano ina? Nakakilala ka bala sang tao diri nga angalan? Lito Bagroy? Lito Bagroy. Wala man. Nga ahaw? Ano mo siya haw? Ay, pakaisa ko siya. Di, gusto ko tani siya makita. Madugay na nga wala kami makakita ay mo. Kag isa pa, gusto ko nga hatagan sa sang kapital sa negosyo. Man, amo ina ang iya nga plano. Wala man ako makakilala sila sa iya Sorry gid Ay nga aman, ano ba ang negosyo ninyo haw? Naganegosyo kami sang buy and sell nga alahas Ari gani may sampol ako diri. May dala ako. Ari ho.
Ano sa karton bala nga ginasipit ko. Abi, bibi, Ari, oh. patanawabi ako sila. Ari ay. Na, ara. Tanawa. Ay, amo gali niyo. O ari ho. Tanawa amigo ho. Ari ho. Sus. Pulos matahom ang singsing ini mo. Kagari pagin ang kulintas ho. Urig iniya. Kag ang tampok. Urig ini. Pure gold ang lawas nini. Ari ho. Oh. Ari ang kulintas ho. Tanawa oh. Oh. Abi. Kulintas kag singsing. Sus, maayo ini nga irigalo sa imo asawa. O kung hindi gani, sa imo anak, kung dalaga na. Wow! Ang matuod, abi mo lang, amo giniblang ako mo lang nga gusto mo. Nga irigalo ko kontari sa akon anak nga manograduate na bala sa pagkamaistra. Uy! Amo bala? Oo. Swerte gid Swerte nga nakilala mo ako. Kag nakita mo yung dala ko nga kulintas kag singsing. Nagakadapat gid ini si imo anak. O, ari ho. Kag kung natagan mo siningang imo anak, hindi ka gid niya malimtan tubtubsan o. Nakaibalo ako sina. Anay ka bala, di pilagid ang kulintas kag ang singsing nga inihaw. Ini? 15,000 inatanan. 15,000? Kamahal man sini. Katahom naman sina ya, bisan mahal. Pero, hindi ka na magpaminsar pa kung ano ba dira. Ang paminsaron mo lang ya, amo ang kalipay nga ihatag mo sa imo anak. Kag pati na sa imo asawa. Madugang gid sila ang pagpalanggas ang imo mga anak sa imo mo. Bilang isa ka amay. Ati kung sa bagay. Ati sige. Ako na lang ang mabakal sina. Ha? Ati okay Ati diin ang imo balay? Aring sa unharap bala ho, inang balay bala nga ginalibutan bala sa mga utanon. Na, amo na tang balay ko. Dali bala dito. Kay ado dito ang akon nga kwarta. Dali ka upod ka sa akon bala. Ate sige maupod ako sa imo. Ara man bala ang imong asawa? Oo ara man na sila sa balay Kagayihan sa mga tinion nga ini, nagapanghilamon siguro sa dito sa likod sa amon nga balay. Ambot Doon sa nagalupad ako sa kalipay. Hamak mo. Nabaligya ko ang kulintas nga piki. Kag ang kapital sadto, duha lang kagatos. Pero ginbaligya ako sang 15,000 pesos. Kag subong, ari na ako sa amon banwa. Mapauli na ako. Pero sa wala pa, makaon ko ana sa kalanaan nga inaawa Payawan ko yung akon ginawa sang pagkaon. Silang manamit ng mga pagkaon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon walang ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo!
Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Tungod nga nagmaayuhay ng amon buot ni Jules, masami na ako nga nagakadto sa ila supermarket. Kag didto, likom ko siya nga ginahimutaran. Apang sa malain nga palad, ang istante sa mga ilimnon, amo gali ang ako na sandigan. Kag natumbagid ini, ginhingagaw ako nga buligan ni Jules. Gani sa iya nagtupa ang mga botelya sang ilimnon. Kag amo na lang ang akon kahuya kag kabalaka sa iya, sa pagpadayon ko pagid. Ara na. Naguntat na ang pagdugo. Thanks kita. Jules. Hmm? Parte sa mga nagkalabuka nga bino. Bayaran ko na lang ato Akon sala ang natabo. Kalimti na lang ato. Sada ko man ang natabo Madugay naman ako na kay Balo nga may problema dito. Pero wala ko dahil mahatagan sa aksyon. May nalagani kaya ako natupan sa mga butilya nga to. Kag inding iban nga mga customer. Gani. Pabuton kay ko sa balay sa madaso nga Domingo, Finela? Nga aman. May ano bala dito? Nalipat ka na ba na? Fiesta dito. Ha? Pista sa inyo? Kag-imbitado ang tanan. Okay ka ba na? Ate, okay Kag thank you, Jules, You are welcome. Big, sa din gali si Jules? Ato sa likod balay.
Nagasugbas ang isda. Amo gali. Ati, kaduan ko na lang siya Sige. Kadtoi siya sa likod balay. Kag Fen, salamat ha. Salamat sa ano, Vic? Sugod sa makilala ka ni Nong Jules. Nagliwat ng iya batasan. Hindi na siya buringot. Kag nagayuhom na siya permi. Labi na kun magpauli siya halin sa pagjogging. Amo ba na, Vic? Oo. Kadako sang iya ginbag-o. Gani sige na. Kadtuin na siya. Ati, oo Ba? Ato siya matuod Nagasugba siya sang isda. Kagkadamo sang aso. Wala siya makahibalo. Nga ginatulog ko siya. Yung puta. Kagwapo gid niya bala sa iya. Bagay gid sa iya ang puti nga t-shirt. Ay, ano bala ako man? Samtang nga nagatulog ako sa iya. Dumakasala gid ako mo. Mapalapit na lang gani ako sa iya. Hi, Jules! Fidela? Nagasugba ka gali isang isda? Kag nakita ko nga nagayuhom ka? Ang kinahanglan lang gali, amo nga tuobon ka sang aso. Ikaw ha, madamo kagin sa nahibalaan nga makahalamot. Pero nga nakasiling ka kinahanglan nga tuubon ako sa asuhaw. Para nga makuha ang bisan ano nga malaing enerhiya nga ara sa imo lawas. Kaisipan. Kag kun ano pa nga nagatulod para nga magkurisong ka. Kag hindi bagay sa imo ang magkurisong. Mas bagay sa imo nga magkadlaw ka permi. Sige ka. Madali kasi na matigulang. Pananawan mo lang na. Ano nga pananawan man? Nagayuhom ka no? Kag nabatian ko pa kaina nga nagakadlaw ka. Para matinaan mo lang na. Wala mo ko makabati nga nagakadlaw ako Ano nga wala? Ha? Pwes, pamatud-an ko sa imo nga nagakadlaw ka. Ari ay... Pili na. Husto na yun. Ginakalaman ako. Husto na. Ano ka mo na? Nakalaman ka man, no? Wala ka nakalaman? Husto na gani. Husto na yun. Ate, sige. Okay na. Buuin ang kamot ko. Kaya hindi ko na ikaw pagitikon. Okay. Promise. Okay Nara na. Hey. Fidela. Hala. Kinpalapit niyang iya bibig sa ako. Ay. Hindi. Heaven. Update ko, Bi. Mang-grocery ko, Ay, dotrang kasuon ko. Ikaw lang ana yung mang-grocery dito, Uy, dumating nga lamang ko sa imo ba? Sang una, nagahara-hara ka sa pag-upod sa akon. Karon naman niya, nagapamalibad ka na. Ay, gali. Ano ba lang natabo sa inyo ni Jules kagabi? Wala man, Hindi ba lang nga pagkatapos naton kaon, nagkadto kita sa plaza, kang naglibot sa peryahan? Pagkatapos, gintrangkaso ka na. Lakat na, mapunan ka pa karon. Sige, nalang gani. Ato na siya, Nahuya ko ya abi nga magpakita kay Jules. Ano abi kay ginalukan niya ako mo? Apa nga, wala man kami sang relasyon na duha. Pero, nga nagapakita ako sa iya man. Bangod luyag ko ya nga makabulig sa iya, nga malimta niya ang iya ex nga nag-obra sa Singapore.
ako lang yung naga-interes sa iya. Pero siya wala. Kag nawiyagid ko ya sa natabo Basi wala kong hambalo niya ako nga isa ka chip. Hala, nagring nga akong cellphone. Kag si Jules ang nagapanawag. Hello? Sa din ka? Ari sa balay. Nga aman, may problema bala? May ara. Hindi ba lang nagsiling ka nga kung may kinahanglan ako, kung nagkakilala ko sa budig tawagan ko na ikaw? Ano ba lang problema? Magkanto ka lang diri Ate, okay Okay, ara na ako. Sige, bye. Ay hala, nga ba lang naging tawagan niya ako man? Pero ano ba lang natabo? Wala ko ginsugid kay Francis, nga ginhalukan ako ni Jules. Kag sugod man sad to, daw nahuya na ako magpakita kay Jules sa pagpadayon ko pagit. Ari na ako, Jules. Ano ba lang mabulig ko diri sa inyo supermarket? Kulang ba na kamo sa bagger? Kulang kamo sa cashier? Pwede ako. Wala sang problema. Kompleto na sila. Pero wala ko na ikaw makita rin pa kahapon eh. Gusto ko lang mapatod kung bala ano natabo sa imo. May problema ka bala? Wala. Wala ako sang problema, Jules. Pero nga angagin patawag mo ako kung wala man ang gali kamo sang problema diri. Kwarabi, kinahanglan ko ikaw diri sa opisina ko, Finila. Oo nga may problema bala diri? Oo. Ano? Anay ka bala? Nasat uman ko nga do sa masubo ka? Ay, napaktan mo, Gid. Ang problema, masubo ako kung hindi ko ikaw makita eh. Kag sabong ari ka na diri sa akong atubang, hindi na ako masubo. Okay na ako. Kag babatsagan ko nga, tubto matapos ang adlaw nga ini, hindi na ako masubo. Tugod ari ka na. Jules? Oo, gani. May sugid gani ako sa imo 6 years ago. Sa adlaw mga ini, nagpropose ako sa isa ka babae. Apang ginreject niya nga akong proposal. Tugod siring niya, hindi pa siya handa nga magpakasal. Madamo pa sa sangandom para sa iya pamilya. Pagkatapos nga ginreject niya ang akong proposal sa iya, nag-walk out siya. Kaga wala na magpakita pa sa akon. Sa ulihi, nabatian ko nga nagkatrabaho siya sa Singapore. Nagaplano gani ako nga sundon ko sa Apang na-realize ko nga kung matuod nga mahal niya ako, handa siyang magtalikod sa tanan para sa amon pagigugmaan ay katuwa. Gani, nagpatindog na ako sa grocery, kagin pauswag ko. Jules, hindi ka na dapat nga magbatsyag sang kasubo. Husto ang ginbuhat mo, nga wala mo siya ginsunod sa Singapore. Kagayhan, wala ka niya ginahigugma, pareho sang imo paghigugma sa iya. Karimti na lang siya, Jules. Hindi siya bagay sa imo. Hindi siya nagakadapat sa imo paghigugma sa panahon nga imo ginpatungod sa iya. Salamat, Ferreira. Sa sunod sa anong katuig, subong lang ko wala makabatsyag sang kasubo. Bagod, ari ka sa akong tupad. Kag madamo gid ka salamat. Pero may bayad na, ha? Pa-ice cream, dabi? Ikaw ba na, ha? Ang dumdum ko ano kung seryoso ka na. Well, sige. Luwi ko mga itreat ka sa ice cream, pero... Pero kuripot ka. Oy, hindi ka mamigado sina, ha?
para sa ice cream lang. Pero kung magkaon ka sang ice cream sa ako na tubang ha, base ba may buhaton ako nga ikakig mo? Ano? Anyway, kalimti na rin na. Gani, libre ka bla buwas? Aba, oo. Nga aman, Jules? May kantuan kita. Ha? Sa diin? Secret. Hapiton ko ikaw, boss, ha? Okay? Okay. Jules, malayo pa palang kadtuan naton? Malapit na lang, ha? Ganit iyongan ang mga mata mo, ha? Ha? Nga aman. Basta lang, ha? Piyongan ang mga mata mo, ha? Sige, nalang gani Sige na, mula. Ako matuy-tuy sa imo. Basta hindi kagid magpagnaya, ha? Oo na Okay. Ari na kita. Sige na. Muklatan ang mga mata mo. Wow! Katahom! Katahom kaayos ang lugar nga ini, Jules. Amoy lang ginatawag nga tinago nga paraiso. Wow! May busay sa unhan, ho? Kag nagatupa ang tubig sa idalom. Sa picture ko lang ini makita, Jules. Pwede ba na kita makakadto sa busay nga ina? Uy, malayo pa ina, no? Doa ka oras pa ugaling kita makaabot tira, tungod malibot pa kita. Wala kaso, Pero may paagi nga makaabot kita dira dayon. Ano? Maligo na lang kita. Ano? Maligo kita? Kag sa diin kita maagi para nga makakadto kita sa tubig? Pilas ining ginatindugan nato, no? Natural. Malumpat kita sa tubig, halin diri. Ano? Malumpat? Oo. Ay, kadalom sa tubig, oh. Manabaw lang ina. Ano? Ay, hindi ko Kadalom gid sang tubig, Jules, oh. Hindi ko yadaan kahibalo maglangoy. Pagtupa ko sa tubig, tiyo nga malunod kuya dayon. Hindi kuya maluyag nga mo na lang ining katapusan ko nga pagpaligo, no? Mahal ko yung kabuhi ko, Jules. Basi kung atakiyon ako sa kasing-kasing. Ipabuhat lang ba lang bisan ano? Hindi lang kuya pagpalumpata sa tubig nga ina. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang bahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman
naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, huwing hapon, mga kabombo, Negros Occidental, Sudad sa Bacolod. Nag-apply na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karong adlaw sang Martes, Oktubre 25, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin sa 61 dias na lang, Pasko na. Kakaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Mga mata sang nalubong sa Burgos Cemetery, mat-amat na nga nagapapinta sang mga pansion. Reklamo angot sa dadula nga lungon sang ilang himata nga nalubong sa Burgos Cemetery, naghagan-hagan na. Chairman sa Committee on Tourism sa Sangguniang Lungsod, nagpasalamat sa mga otoridad sa matawhay nga Mascara Festival. Probinsya sa Negros Occidental, handom nga malabot ang energy security paagi sa pagdihon sang Power Roadmap. Siyam kamakwatan sang credit card nga nangayaw pa sa Bacolod, arestado. Masobra to nga sa milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu na kumpiskar nagikan sa high value individual sa Barangay 1 Kaina sang Kaagahon. Kagkaroon mga kabombol, ito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo Glory Faith Alciario. Tagakaroman si Bombo Pons Espino, nagamat-amat na sako ama sepulturero sa Bacolod North Public Cemetery kadungan sang naglapit nga adlaw sa tingkalalag. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ariel Yanson, 30 anyos na ini nga nagahimo sa kagdagatakod sang lapida. Sero kay Yanson 300 pesos to 500 pesos ang ilang sukot sa maragapinta sang pansyon apang ang nagapaobra ang nagabakal sang pinta. Ang sukot naman sa na mapatransfer o kon mapabakal sa nalubong nga himata ang
1,500 pesos tubtob sa 25,000 pesos. Samtang 100 pesos naman ang pinakamubo nga sukot sa nagapanghilamon o depende sa kabubuton sang nagapahilamon. Sa G7 na, dito nakot namin. Sa Subong, kamusta? Sa puso lang ang yatagan nila. Mula sa puso. Wala man kami kapanukot. Inayaw na pabaklan na mong pinta sa ila. Wala, di maatag sila 300, sa 500, dalabawan. Ang kabay sa pagpahayag ni Ariel Yanzon, ang sepulturero sa Burgos Public Cemetery. Apisar nga malayo pang fiesta minatay, ginbisitahan ni Fernando Salim ang pansyon sa asawa sini nga nalubong sa Burgos Public Cemetery. Sunod kay Salim, ang asawa sini ang pinakuling nga ginlubong sa nasabit nga sementeryo antes inigin sirado sang city government. Ang asawa sini ginlubong sa Agosto 2020 antes pa ginpauntat ang pagpalubong diri. Sunod kay Salim, ginbisitahan sini nga asawa bangod siya ang ginpadamgo. Masabi man sini nga pamisahan na ang nagtaliwan nga asawa bago nagapati ini nga lamang ang mabulig sa bahin sang kalinungan sang napatay nga asawa. Ang misis ko, mga 2 years ago, nalubong. Kaya isang paglubong, kinparapingan ko gani, kaya ginsulob lang sa hinablos siya. Okay. Kaysa itong panahon, pandemic, nag-strike ang virus. Kaya okay pa, last siya nga man namatay nga pwede Si Fernando Salim ang nagbisita sa pansyon sang iya misis sa Burgos Cemetery. Wala na sang may nagreklamo nga nadula ang lungon sang ilahimata nga naglubong sa Burgos Public Cemetery. Humalin sa ginbatayan sang personnel sang Public Order and Safety Office ang patio. So kay Romeo o Gahayon, 4 sila nga nagabantay sa Burgos Public Cemetery kun sa diin, 2 ang nagabantay kun aga, kag 2 naman kun gabi. So kay Gahayon, wala man ini nakahibalo kung sano inibuksan sa publiko apang nagapati ini nga madamo ang malipay kung magabukas na ini. Nagapatigay man sila sang roving apang kung sa gabi hasta lamang sila sa waiting shed nga malapit sa patio kag wala na nagasunod gid bangod madulom kag kasiot na diri. Nagapanawagan man ini sa syudad sa Bacolod ya kun mahimo mabutangan sa kuryente ang sulod sang patio agud nga masanag man samtang sila ang nagabantay diri. Wala man ma'am, sa subong ng mga bago, wala man kaladula, wala man kay sang una ang kaladula damo gid man nagreklamo pero gahambal gareklamo sa amon kay tungod sang dugay na ni nagkaladula tapos subong na nila reklamo ti ginagarason man kami nga ina na dula dugay kag sila mismo makakuan man nga dugay na nadula. Ti amo na nga ginaano man naman sa subong wala man kaloyan man. Ang kabayan sa pahayag ni Romeo o Gahayon ng Poso Guard nga nagabantay sa Burgos Public Cemetery. Samtang naging mataway ang Arena Dance Competition sa Mascara Festival nga ginpanagan sa Paglaom Sports Complex kung sa diin wala sang may dalagkong insidente nga natabo. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang Ground Commander sa Police Security sa Paglaom Sports Complex, matawhay kag basulay ang natabo nga selebrasyon bangod sa kooperasyon sa mahen sa lakip na ang Bureau of Fire Protection, Coast Guard, Philippine Army, iban pa nga unit sa PNP kag sa support group nga nagbulig sa pagbantay sa area. Bagod madamo ang nagtambong wala na akomodar sa paglaom ng iban nga matumalaw labi na ginakonsiderar ang seguridad sa mga VIPs kaangay ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Wala man sa may report nga nadulaan sang gamit apang may ara lamang sa pila ka mga kabataan nga nagtalang palayo sa Iloilo apang gilon man nga nakitaan pahayag na Puerto nga mas ginpasulabi pa sang mga ginikanan ang pagtanaw sa mga bisita kag artista rason nga nadula ang ila kabataan gani ginpasalamatan sini ang pag-ugyon sang tanan ilabi na sa local government unit sa pag-provide sa pagkaon sa mga kapulisan kung sa din hindi na nila kinahanglan nga maghalin sa pwesto kag makapadayon sa ila nga serbisyo. Peaceful kayo kag medyo masulhay ang atong pag sa ulog sa masikura sa paglaom. Tungod man sa pag-cooperate sa mga lain-laing agency sa kadamo-damo sa tao, hindi ma-accommodate sa stadium sang paglaom. So damo pagit ang wala kasulod. Tapos gina-consider sa ang security sa VIP hindi lang silang pataka at pasulod. Ang bata ilang talang may negligence ang ilo naunay ang iya kalipay sila sa pagtanaw sa mga artista, sa mga bisita. Si Police Major Jory Puerto, Ground Commander sa Police Security sa Paglaom Sports Complex. Ginapakamaayos ang chairman sang Committee on Tourism sa sangguniang panglungsod sa syudad sa Bacolod nga nangin madidalagon kag wala sang na-record nga kriminalidad sa ginpatigayon nga Mascara Festival 2022. So kay Bacolod City Councilor Jason Villarosa, sa 23 ka adlaw nga selebrasyon wala gid ang mga inis sang nabaton nga reklamo nagikan sa kapulisan kay mga volunteer groups. Dako man ang pasalamat sang mga opisyales
sa syudad sa Yuhom Foundation sa pagmanguna ni Attorney Pinky Mirano Ocampo sa pag-organisar sa mga events kung sa diin nangin matawhay kag wala sang reported incidents sang pagpamuno, tiniruhay, kinagamo kag kun mayara man sang magagmay nga mga insidente gilayon man nga nakahandle. Ginpasalamatan man ni Villarosa ang Police Regional Office 6 sa pag-augment sa mga police personnel. Dugang pasang konsehal nga magluwas na sa zero criminal figure rates sang kapulisan nangin overwhelming man ang pagduging sa mga local kag foreign tourists. Sa street dance and arena competition sa Domingo sa Paglaom Complex, ginabanta sa mga ini nga nagdangat sa 10,000 ang mga nagtambong. Inibangod sa 6,000 ang kapasidad sang grandstand kag ini ang halos nagaginutok na samtang may ara pa sa mga yara sa dalom kag mga pumuluyo nga nagatamwa sa fence agod nga makalantaw. Samtang sa Facebook Live sa Mascara Festival, nagdangat naman sa 300,000 ang views. Sa pihak nga bahin, santo sa data nga natipon sa Bacolod City Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, ginpayag sining mayara sa masobra 80,000 ang hotel accommodation sa mga turista sa syudad sang Bacolod kag wala nalakip ang mga hotels kag inns sa mga kaingod nga syudad kag Banua sa Negros Occidental. We have zero criminal major rate sa atong syudad. So far, very successful gid ang aton mga fellow government officials sa namian gid. Bisita naton very overwhelming sa 23 days, especially during sa highlights week naton. Ang influx sa foreigners and sang tourists was very overwhelming. Si Bacolod City Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism sa Sangguniang Panlunsod. Handom sa probinsya sa Negros Occidental nga malabot ang energy security agod malikawan ang tuman kataas nga bill sa kuryente ka mga power interruptions. Karungan sini ang gindihon na sa Provincial Power Assessment Study Team sa Negros Occidental ang write-up sa resulta sa ilang nga pagtuon agod ma-report na sa gobernador sang probinsya. Sa tapos ang Popo Radio Bacolod kay Rafael Coscalwell, Provincial Energy Consultant sa Negros Occidental, madugay na siri nga na panumduman nga mahapos lamang ang pagbalay sa Power Development Framework sa isla sa Negros. Apan nakita siri nga anti-siri nga barihon kinahanglan nga iton o konton anay ang apat ka bagay nga involvado sa enerhiya. Ining ilakipan sang power generation, transmission lines, power distribution kag consumer. Suno kay Coscalwell, nagdihon sila sa study team kung sari na talana nga ipagwa ang write-up sa resulta sang ilang nga pagtuon. Kag iga-report man sa gobernador, tinutuyo sa pagtuon ang pagdiyon sang roadmap agod nga malabot ang energy security sang isla sa Negros sa kalakip na ang syudad sa Bacolod. Suno sa Provincial Energy Consultant ang pungsod Pilipinas ang masyado ka-dependent sa pag-import sang fuel sources nga ginagamit sa energy production kag ini ang indi bayo nga practice bagod mahimo nga maabot ang panahon nga hindi na maka-import bagod sa kakulang na sang supply. Gani ang probinsya ang nagaparingwa nga makahimo sang tikang agod nga magamit na ang mga energy sources sa probinsya sa kagay lamang sang solar, biomass kag baramo nga iban pa. Apang aminado may ini nga may nakita ini nga kabudayan sa pagkuha sa energy source sa renewable sources bagod mabudlay ang pag-angot sang power grids bagod man sa regulasyon. Yes, ano siya, no? Ang target naton actually energy security. Kaya ang isa nga na-discoveryhan naton, hindi taman mabasol git ang tanan nga problema sa Energy Regulatory Commission. Manti ang masyado ka klaro nga dependent kita kayo sa imported sources of power. Si Provincial Energy Consultant Rafael Coscalwell. Samtang ginahulat na lang sa National Commander sang Task Force kasanag ang tikang sa Department of Agrarian Reform sa mga ginpadat sininga problema sa mga agrarian reform beneficiaries o kon ARBs. Sa interview sang Momo Radio Bacolod kay John Chong, personal sininga ginagpadulong sa opisina sang DAR sa Manila kag naistorya si sa Attorney Nestor Ifurong ang pinuno sang Executive Assistant sa Department of Agrarian Reform Central Office. Pila sa mga concerns ng implastar sa National Commander sang Task Force kasanag ang problema sa mga CARP beneficiaries sa Hacienda Bonifacia, Barangay Dulao, Bago City. So kay Chong, ginplastar sini nga ang mga problema sa mga farmers, ang dugay na inituman naman kahinay ang paghatag sa solusyon sa regional offices ng DAR. So diri dako ang pagpati sini nga mahatagan sa solusyon sa labing madali nga panahon ang mga problema, maging padangat sini kasunod man sa paghatag sa update sa iya sa opisina ni Attorney Ifurong. Aminado man ini bangod sa pagpamatok sa korupsyon kag pagtuman sa advokasya sini, mayara man sa luya nga magharas sa iya apang nagapadayon ini kag wala man ini sang ginakahadukan. Samtang impayag man sini nga mangin legal counsel sa task force kasanag si Anay President Rodrigo Duterte bangod man sa isa ka commander sang TSK sa Davao nga nasalaligan man sang Anay Presidente. So
the time, sir, is-discuss ko siya ang mga concern kag gitagaanan nila sang aksyon. In fact, kinakulat ko baka iningadlaw, no, kahit isang Friday kita nag-meet. So hopefully by this day, no, or Tuesday, may result na kag nagakontak man sila sa akon, sir, diretso, no, ang head isang executive siyang dar kag kadatig man sa aksyon nila, no. Si Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Arestado ang siyam ka mapangayaw nagikan sa Manila matapos nagpangawat sa credit card diri sa syudad sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod ka Police Major Ramil Sarauna, Station Commander sa Bacolod Police Station nga dadakpa akon Station 1 nga dadakpan isa ka suspect matapos sa gingamit sini ang credit card sa pag-swipe sa isa ka mall malapit sa Bacolod Police Station number 2. Wala ang maini sa nakahibalo nga ginpa-alert na sang biktima sa bangko ang gikawat nga credit card. Matapos sa insidente, nag-coordinate ang biktima sa sang mall. Kaya padulong man inididto kag natigan nga madakpan ang suspect. Suro kay Sarauna, isa lang ang nadakpan kag sa ilang nga pag-follow up. Nadakpan man ang 8 ka iban pa nga makapdanan si sa ilang hideout sa Barangay Bansilingan. Ginkilala ang mga nagkadakpan nga sanday Jo Marie Salarda, 25 anyos, single kag Jonathan Kalinap, 30 anyos, kasado kalo sa residente sang Parola A Gate 12, Tondo, Manila. Alfredo Capricho, residente sa Block 12, Lot 4, Bulaon, CSFP, Tondo, Manila. Felix Navales, 48 anyos, kasado, residente sa 600 Lulumboy, Bukawi, Bulacan. Robilin Abillar, 35 anyos, single. Shane Anyon, 33 anyos, single. J.Ann Binlot, 28 anyos. Kag Bea Ramirez, 38 anyos, single. Kag Lunsay, residente sa Parola A Gate 12, Tondo, Manila. Na-recover sa paginakop sa mini ang 3 ka cellphone sa kag nagkalanayan nga mga IDs. Kapila ka magamit sa ilang na biktima. Nakuha man sa paginakop sa mga suspect ang 12,000 pesos na cash sa biktima. Suno kay Sarauna, ginhungod sa masuspek nga magpadulong sa syudad kadungan sa selebasyon sa Bascara Festival bago tinutuyo sa maining nga makapangbiktima sa syudad. Gipagman sa Station Commander sa Police Station number 1 nga naga-coordinate sila sa Manila. Agad mabulaan ang background sa masuspek. Ginambestigaran man sa karon sa Police Station number 1 kung sino ang nagatransact sa siyam agad nga magpadulong sa syudad. Iniman o kung hindi man mahambal nga organized kag notorious ang masuspek bagod wala man ang mainis ang gituad nga pangalan sa grupo. Nakaunang mainis sa Bacolod Police Station number 1 kag natalana nga pasakaan sang kaso. Yes, siyam ta sila tanan. Ano sir, modus ginini nila? Yes, modus gid nila. Oo. Yes, ginhungod gid nila magpadulong des Bacolod sa Tiyon sang Mascara Festival para lang makapangbiktima. Mayari pa gid sila na biktima sa Direman sa mall man sa lapit sa station ko. Nga amo man nga pa racket, ging pitik packet nila ang credit card nga nakuha nila, gingamit nila transact. Ang kabahin sa pahig ng Police Major Ramil Sarauna, Station Commander sa Bacolod Police Station number 1. Samtang masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu ang nakumpiskar nagikan sa high value individual nga nadakpan sa bypass operation ng patigayon sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Purok Tangige, Barangay 1, Bacolod City kay Inasang Kaagahon. Ginkilala ang suspetsado kay Jolibert Sancho, 31 anyos, single, wala sang trabaho kag residente sa Purok Tangige, Barangay 1, Bacolod City. Nakumpiskar kay Sancho ang viente ka sa sachet ng suspected shabu, 1,000 pesos bill, pouch kag 250 pesos nga cash. Ang nakumpiskar nga suspected shabu ang may kabugaton nga 77 grams kag mayara sang standard drug price value nga 523,000 pesos. Nakahunong na ang suspetsado sa Bacolod Police Station 2 kag natala na ang pasakaan sang kaso sa paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suffocation asang aso nagikan sa gintutdan nga tubo ang ginalantaw nga rason kung nga napatay ang isa ka mangunguma sa prok ng sa Barangay Bulanon, Syudad sang Sagaya, alas 9 kapon sa aga. Biktima gikilala nga si Sigfredo Alzado, 58 anyos, isa ka mangunguma kag Barangay Tanod sa nasambit nga lugar. Suno ka Police Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr., hepe sa Sagay City Police Station, nakita na lamang sang bata sa biktima nga amay sa katubuan nga wala na sang kabuhi. Ante sa sapwa naglakat ang biktima para manutod sang mga laya nga dahon sang iya nga kampo nga nagaisahanon. Apa ang hinali lang naglaptang kalayo sa piyak kabahin sang kampo tuga sa Babaskog nga hangin kag mainit nga panahon. Ginalantaw sa karon nga isa sa barason ang sang kamatayon sa biktima ang suffocation bangod sa madamol nga aso. Yung biktima na
panutod sa iyang kampo bala sa mga laya nga dahon sang tubo tungkol sa kabaskog sang hangin kaya init tong panahon. Tinguan na siguro nga mapatay tong kalayo sa piyak nga kampo o tanan nga asosya at nasupokit siya dili sa kagwa. Isa sa mga rason nga napatay ning supokit sa sang asok. Si Police Lieutenant Colonel Roberto Enjapi Jr., Hepe sang Sagay City Police Station. Kag sa katapusan nga balita, pilason ng isa ka lalaki matapos giduthang sa syudad sa San Carlos kunon sa diin ang nalantaw naman nga rason na mo ang pag-away nila sang iya asawa bangod sa duta. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon, ang hepe sang San Carlos City Police Station, papauli ang biktima sa nga si Expedito Alay, 47 anyos, apang sa nagabot ini sa Ilapuluyan, siya ang gintiro sang wala makilalaan nga suspetsado. Makaduha ka beses sing ibalokpan sang suspetsado ang biktima nga nag-igo sa iya dughan kag likod gamit ang wala pa naibaluan nga armas luthang. Sa pag-usisa kay Alay, nag-away sila sang iya asawa bangod sa income sa duta, kung sa diin sang nagbulagay ang mga ini siya ang ginhambalan nga ipapatay siya sang iya asawa. Gilayon nga impadala sa ospital ang biktima kag sa karon estable na ang iyang kahimtangan. Samtang padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa pagibalo sa matuod nga motibo sa pagkilala sa suspetsado. Kaya po sila balay, may tao na napasya balay ito kag gintiro siya. So naigo gining biktima naton sa chest niya kag sa likod niya. Wala pa may ka-identify kung ano klase nga firearms ang gintiro. Ang iyang wife last 2 weeks ago inaway siya, nagbulaga na sila. Tapos ang hambal ng ipapatay siya. No? Initially regarding sa duta, sa income sa ilang duta. Si Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon, ang hepe sa San Carlos City Police Station. Mga kabombo, 50 o 48 minutos sa nakaligan sa takna kalas 5 sapon inyo nabatian. Ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition kaning adlaw sang Martes, petsa 25 sa bulan sa Oktubre, tuig 2022 sa kagaron sa aton sa ring Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 61 dias na lang nabilin, Pasko na. Standby na sa masunod nga palatuntunan ng Bombo Report sa afternoon edition upo sa kay Bombo Dennis Rubica. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Karuman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent over all over one sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton nga Bombo News Analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo balik normal na. Sa piyak sa mga aktibidades nga nagalinapta, ang trapiko nga hindi magwanta, kag nagatinumpok nga mga basura. Mga dalan ginsiraduhan, nga kung hindi ka katultol sang lalakturan, maduga ikaw makabot sa imo, padulungan. Kay ga binansuli lang ang mga salakyan. Madamong imo lalantawon, masugata mo nga mga tao nagayumyuhom, uhaw sa pagbalik sang selebrasyon, kay duwa ka tuig wala ini, madayon. Balik normal na ang tanan. Sa aton mga politiko kita nagapanginbulahan, nga nangin madinalagoon ini nga kiwatan, balik gihom nga tima, nagpaganyat sa aton mga bisita, apisar sang natabo nga trahedya, kulod nun nagkinasadya, sining selebrasyon sang maskara. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo, sang Barangay Mansilingan, Bacolod. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo
Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation! Ang Catholic Mass Media Awards ay kapitapitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines! Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Oktubre 25, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 61 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, travel restrictions sa Pilipinas gaya ng RT-PCR test at itong vaccination requirement planong tanggalin na para makapasigla pa itong turismo.
Ang pagsusuot naman ng face mask sa indoor places, voluntary na lamang ngunit mananatiling required pa rin sa mga public at medical transportation at medical facilities. Pero ang Department of Health ipinunto pa rin ang kahalagahan na ma-assess ang individual risk kung ligtas na tanggalin na po itong face mask lalo na ngayong dalapit na undas sa Christmas season. Ang low pressure area naman sa silangan ng Visayas inaasahang magiging bagyo sa loob yan ng susunod na 48 hours. Samantala ilang bahagi naman ng bansa apektado na ng pag-ulan ayon yan sa Pag-asa. Si Department of Justice Secretary Crispin Jesus Remulla naniniwalang mabigat na itong mga naging pahayag ng kapatid ng nasawi umanong middleman sa pagpatay kay Percy Lapid. Ang Justice Department handang magbigay ng proteksyon sa mga miyembro ng pamilya mabasa. Umano na may rebranding ng martial law sa bagong lipunan, pinabulaanan niya ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. 8 senador ng Pilipinas naman nagtungo po sa France para talakayin pa rin itong pagpapalakas ng bilateral relation ng dalawang bansa. At sa atin pong sports, balita ang Pilipinas kasama sa ilang mga bansa sa buong mundo kung saan iikot itong FIFA Women's World Cup Trophy. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Muli pong pinulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kanyang gabinete ngayong araw. Sa statement ng Office of the Press Secretary kabilang sa mga tinalakay sa cabinet meeting ay ang pag-usad ng mga plano ng administrasyon. Kabilang na itong pagpapabuti ng pampublikong serbisyo sa pamamagitan daw ng digital na pamamaraan. Ayon pa sa ahensya, pinag-usapan din sa pulong ng health protocols ng bansa pagdating sa pagbiyahe at ang panukalang gawing mas maluwag na itong travel restrictions dito sa Pilipinas. Umani naman agad ng positibong reaksyon ang pagluluwag ng restrictions lalo na ang hanay ng mga biyahero at nasa sektor po ng turismo. Pero may paalala pa rin ang iba't ibang stakeholders lalo na may mga bagong variant pa rin po ng coronavirus disease 2019 na naglilipana dito sa bansa. Sa kabilangan ng banta ng bagong nakakahawa at vaccine-evasive variants ng COVID-19 dito sa Pilipinas, target ngayon ng gobyerno na luwagan na ang travel restrictions. Inanunsyo ni Tourism Secretary Maria Cristina Frasco ngayong araw ang planong pagtanggal din ng stringent protocols kabilang dyan ang RT-PCR testing bago ang pagdating sa Pilipinas at ang vaccination requirement para sa mga banyaga na bibisita sa bansa. Ayon sa kalihim, ang mga hindi pa bakunadong foreign travelers ay papayagan ding pumasok na sa bansa pero dapat na magpresenta ang mga ito ng resulta ng kanilang antigen test na kinuha 24 oras bago ang kanilang arrival sa bansa o pagkadating na dito sa bansa. Ani Frasco na positibo silang lahat na ng restrictions ay luluwagan ng Marcos administration at makakatulong din ito para sa muling pagbangon ng industriya ng turismo sa bansa at magbebenepisyo din ito sa pamumuhay ng milyong mga Pilipino. Sa ngayon, wala pang inaanunsyo na petsa ang Department of Tourism kung kailan magiging epektibo ang bagong protocols. Ang anunsyo nga ng pagluluwag sa travel restrictions ay kasunod ng planong gawing optional na lamang ang pagsusuot ng face mask sa indoor. Kaugnay niyan, itong pagsusot nga ng face mask sa indoor places ay gagawing voluntary na lamang ngunit mananatiling required pa rin po sa ilang mga places. At may buong detalye dyan si Bombo Jane Buna. Hinimok ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang publiko na hintayin ang pagpapalabas ng executive order kaugnay sa effectivity ng pagiging voluntary sa pagsusuot ng face mask sa indoor areas. Nauna nang sinabi ni Frasco na required pa rin ang pagsusuot ng face mask sa mga public transportation, medical transportation at medical facilities. Sinabi rin niya na mga taong hindi nabakunahan laban sa COVID-19 at ang mga may comorbidities at mga senior citizen ay highly encouraged pa rin na magsuot ng face mask. Ayon kay Frasco, ang direksyon ng Administrasyong Marcos na alisin ang natitirang mga paghigpit sa pag-travel na may kaugnayan si COVID
At idinagdag na ang pagpapagaan sa mga hakbang ay magbibigay daan sa bansa na maging kapantay na mga kapitbahay sa ASEAN na muli nang i-liberalize ang kanilang mga mandato ng pagsusuot ng face mask. Samantala, sinabi rin ni Frasco na pagaanin din ng gobyerno ang pangailangan ng mga pagsusuri sa COVID-19, kabilang ang mga hindi pa nabakunahan na foreign nationals sa bansa. Binanggit din niya ang pagpapalit ng One Health Pass ng Electronic Arrival o e-arrival card. Sinabi niya na ang e-arrival card ay maaring punan bago ang pag-alis o pagdating ng mga travelers. Napagkasunduan din sa pagpupulong na maglalaan ng mga espesyal na lane sa paliparan para sa mga hindi pa nabigyan ng pagkakataong punan ang e-arrival card. To lift the remainder of travel restrictions into the Philippines, and that includes easing of our mask mandates to allow our country to be at par with our ASEAN neighbors who have long liberalized their mask mandates. In addition to this, it was also discussed that the remainder of stringent protocols, such as the requirement of pre-departure testing into the Philippines in the form of an RT-PCR, would also be removed. In addition to this, as far as unvaccinated foreigners are concerned, they would henceforth be allowed entry into the Philippines with only the requirement of presenting an antigen test 24 hours taken before departure, or an option of taking an antigen test upon arrival into the Philippines. In addition to this, it was also agreed that the One Health Pass would be removed as already publicly announced and replaced with an e-arrival platform. Ang anunsyo sa pagpapagaan ng mga protocol ay dumating ilang araw pagkatapos ng pagtuklas ng sub-variant ng Omicron XBB. Sinabi ng Department of Health na mayroong localized community transmission ng XBB na naobserbahan sa Western Visayas at ang XBC sa Davao at Soc-Sargen. Ngunit inihayag naman ni Frasco na ang bagong natukoy na sub-variant ay malawakang tinalakay sa pulong ng Interagency Task Force na isinagawa ng nakarang linggo kasama ang iba pang mga kalihim ng gabinete. At idinagdag na ang Department of Health ang namamahala sa detection nito. The DOH had presented its discussion on the new variant, but the overall direction of the IATF, and as discussed earlier during the cabinet meeting, is that first, this is not the very first variant of the pandemic. We have had several other variants in the past, and that is the reason why the DOH has been very aggressive in its vaccination campaign and booster campaign, which are all still ongoing. In the end, we simply cannot go on in a pandemic perspective because we have to give our country an opportunity to thrive while maintaining basic health protocols on one hand and safeguarding and protecting livelihood and the economy on the other. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantala, umaasa naman ang Department of Tourism na madadagdagan pa ang mga turistang dadating dito sa bansa ngayong taon. Kasunod na nga rin ito ng pahayag ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco na nalagpasan na ng ating bansa ang target na foreign tourist arrival ngayong taon. Anya na sa kabuang 1,827,603 na ang kabuang tourist arrival ngayong buwan. Ang kanilang target daw kasi bago ang Hunyo at 30 ay nakapagtala ng 1.7 million hanggang sa katapusan ng taon. Kung maalala, binuksan nga ng Pilipinas sa mga foreign visitors ng bansa noong buwan ng Pebrero. Layunin nitong mapanumbalik ang sigla ng turismo sa ating bansa na labis na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Una na ring sinabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang tourism industry ay isa sa mga high potential drivers para yan sa economic transformation.
Samantala po, sa iba pang mga balita, patuloy na raw na bini-verify ng Department of Justice o DOJ itong impormasyong ibinahagi ng kapatid na babae ni June Villamor, itong namatay na middleman na sa pagpatay po sa broadcaster na si Percy Lapid. Ayon kay Department of Justice spokesperson Miko Clavano, kabilang daw sa mga ibinigay ng kapatid ng middleman ay ang pangalan ng ilang sangkot sa krimen na makakatulong po sa pagresolba sa naturang kaso. Una nang kinumpirma po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inilagay na sa Witness Protection Program itong kapatid na babae ng namatay na middleman. Una rito, sinabi ni Remulla na hindi pa natatalakay ang issue sa paglalagay sa gunman na si Joel Escorial sa Witness Protection Program. Posibleng ilagay naman daw ang hanggang 3 katao sa Witness Protection Program ng ating pamahalaan. Idinepensa naman ng Department of Justice ang paglalagay sa kapatid na sinasabing namatay na middleman dito sa Witness Protection Program. Sinabi po ni Attorney Clavano na ito ay para masiguro ang kaligtasan nito matapos ibahagi sa mga otoridad ang nalalaman sa naturang krimen. Dinagdag ni Clavano na nakausap pa raw kasi ng kapatid na babae ng itong kanyang kapatid bago namatay naman sa New Bilibid Prison. Naniniwala raw ang Justice Department na relevanta ang ibinigay nitong impormasyon at dahil dito ay posibleng magkaroon ng banta sa kanyang buhay. Pakinggan natin si Department of Justice spokesperson Attorney Miko Clavano. And agad-agad namin tinawag yung witness protection para sila din ay gumawa ng isang interview doon sa witness natin. At yung yung purpose naman nun ay tignan natin kung yung risk doon sa buhay niya ay mataas. So nakita naman na meron ng risk doon sa buhay niya. So agad naming pinasok sa witness protection program and dinala agad siya doon sa temporary shelter. Yan po si Department of Justice spokesperson Attorney Miko Clavano. Abangan mamaya ang Department of Health, ipinunto pa rin itong kahalagahan po na ma-assess ang individual risk kung ligtas na nga bang tanggalin itong face mask, lalo na ngayong nalalapit na po ang undas maging ang Pasko. At mamaya abangan din sapagkat ang low pressure area sa silangan ng Visayas inaasahang magiging bagong bagyo daw sa loob ng susunod na 20 or 48 hours at ilang bahagi ng bansa apektado na rin ng mga pag-ulan. Ayan po yan sa State Weather Bureau. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or ice. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Binigyang din pa rin ng Department of Health ng kahalagahan na ma-assess ang individual risk kung ligtas na ba at makabubuti na tanggalin ang face mask lalo pat nalalapit na ang undas at Christmas season at inaasahan din ang pagtaas ng hawaan ng COVID-19 dala ng tumataas na mobility. Sinabi din sa isang statement ng Department of Health na ang desisyon sa pagluluwag sa face mask mandate ay nagbibigay sa bawat isa sa atin ng pagkakataon na magpasya base sa ating personal na pananaw at risk appetite. Kaya't patuloy pa rin naman ang paalala ng Department of Health sa publiko na mainam pa rin na panlaban sa virus ang pagkakaroon ng karagdagang layers of protection. Gaya yan ng pagbabakuna, pagsusuot ng face mask, social distancing pa rin, maayos na ventilasyon, sanitation at pag-alaga niya rin sa kalusugan. Ginawa nga ng kagawaran ng naturang pahayag kasunod ng anunsyo ng Department of Tourism na planong gawing voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face mask dito sa Pilipinas sa indoor po yan. Ayon pa sa ahensya na kanilang aantayin ang i-isyong official order naman na magmumula sa Malacanang. Una nang inilahad ng kagawaran ang lahat ng posibleng scenarios sa naging pagtalakay nga ng Interagency Task Force o IATF. May kaugnayan yan sa usapin ng face mask mandates kung saan ikinukonsidera ng collegial body ang concerns ng lahat ng mga sektor.
Samantala po, tiniyak ng pamunuan ng MRT3 na handa na ito sa Oplan biyaheng ayos gayong paparating na undas. Ayon po kay MRT3 General Manager Engineer Federico Canar Jr., nakalatag na itong paghahanda nito para matiyak ang kaligtasan at komportableng biyahe ng mga pasaherong sumasakay ng tren. Anya sapat din ang mga tauhan na ide-deploy sa mga ticketing booth at itong security marshals na magpapatupad ng minimum public health standards sa buong linya ng partikular na po itong 7 commandments o itong 7 kautusan na dapat sundin kapag nakasakay po ng mga tren. Bukod dito, mayroon ding mga public address system sa lahat ng istasyon upang ipaalala sa pasahero ang safety at security measures sa MRT3. Habang may ilalagay ding commuter welfare desk sa bawat istasyon upang tumugon sa mga pangangailangan po ng mga pasahero. Kaugnay nito, mula Oktubre 29 hanggang Nobyembre 1 ay regular holiday o weekend schedule. Itong susundin pa rin ng MRT3. Bombo Weather Update. Ano na kaya itong kalagayan ngayon ng low pressure area sa silangan ng Visayas at may mga lugar na po na nakakaranas ng pag-ulan dito sa bansa, dulot na kaya yan ng naturang low pressure area. Nasa Bombo Weather Center, si Bombo Dennis Hamito. Pinag-iingat na ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration yung mga residente na nasa silangang bahagi ng ating bansa. Ibig sabihin, ito yung mga lugar na nakaharap sa Pacific Ocean sapagkat itong ating pinapakita ngayon sa pamamagitan ng satellite and surface data ng Himawari mula sa Weather Agency ay nagpapakita na isang low pressure area ang inaasahan nga na magiging ganap na bagyo sa susunod na 48 oras o higit pa. Dito ay inaasahan na lalo pang lalapit ang naturang namumonsama ng panahon habang lumilipas ang mga oras, ngunit ito ay mabagal ang pagkilos na ipinapakita sa nakalipas na mga oras at mga araw. Ngayon ay namataan ito sa 700 kilometro mahigit sa silangan ng Eastern Visayas at may tsansa pa na makapag-ipon ng iba yung lakas at nasa malawak na karagatan, nandyan ang lahat ng posibilidad na mag-develop pa ito na bilang isang mas malakas na weather disturbance at yan nga ay inaasahan sa loob ng mga susunod na oras at posible bukas o kaya naman ay sa darating na Huwebes mangyayari ang naturang pag-develop nito bilang isang ganap na bagyo. So kung itatanong, Bombo Gerald, mga kabombo, ay tatawagin siya bilang bagyong paeng at inaasahan na ito'y makakaapekto sa ating bansa. Hindi man masabi pa ng Pag-asa kung ano yung final na magiging takbo nito, ay dalawang senaryo ang ipinapakita ng mga data mula sa wind flow map ng Pag-asa sapagkat ito ay maaaring makaapekto dito sa Eastern Visayas, Bicol Region at Southern Tagalog. Habang may isa ding nakikitang senaryo na aakyat ito kung hihina yung umiiral na high pressure area sapagkat yun ay nakakaharang sa mga weather system ay may epekto dito sa ating mga binabantayan na katulad nitong low pressure area. So, antabayan na natin ang magiging development ng iba pang mga weather system na maaaring makaapekto dito sa low pressure area. Erratic din ang movement kapag ito ay hindi pa ganap na bagyo sapagkat may mga ibang nakakaapekto sa kanya at maaaring magdulot ng pagbabago sa galaw at development nito, paglakas o paghina ng isang weather system. Gayun pa man, ngayon pa lang nakakaranas na ng mga pag-ulan. In fact, may mga lugar na nakapagtala ng mga pagbuhos ng ulan at napakainit, tirik na tirik yung sikat ng araw pero may mga lugar na inuulan. Malakas yung buhos ng ulan kasabay ng matinding sikat ng araw. Yan ay mga palatandaan ng isang thunderstorm na ating naobserbahan mas madalas sa mga panahong ito, Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Sapagkat ang ganyang senaryo ay dulot ng pagbabago ng ating panahon, lalo na't pumapasok na itong hanging amihan, bagamat ngayon ay medyo mahina pa, Bombo Gerald.
Oo, yung mga pag-ulan dito sa Metro Manila kanina, National Capital Region, Bombo Dennis, maging sa mga karatig na mga probinsya, medyo matagal ito at epekto na ba ito ng low pressure area na yan, Bombo Dennis? Yes. Pinapakita natin itong ilang lugar dito sa Kalakang, Maynila ito, Bombo Gerald, mga kabombo. Ayan. Mapapansin na tirik yung sikat ng araw kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Ito ay isang uri ng thunderstorm. Nangyayari ito, minsan may mga kasabay pa na bumabagsak yung crystals at pagbagsak niya ay parang mga yellow siya, Bombo Gerald. At ito yung tinatawag na hailstorm. May mga pagkakataon, may kasabay din ito na paglakas ng hangin. Ito yung mga tinatawag nating buhawi na tumatama sa ilang mga lugar. So maraming kaakibat yan. May mga pagkakataon naman malalakas na pagtama ng kidlat sunod-sunod. Kaya nagkakaroon ng lightning alert na pinapairal naman lalo na sa mga paliparan. Nagkakaroon ng tigil operasyon yung mga paliparan pagka madalas yung pagtama ng mga kidlat. So ito yung pag-ingatan natin. Magbaon tayo ng payong, bilang panangga sa ulan, kapote o kaya naman sombrero, jacket at iba pa na maaaring maging kasangkapan natin para makaiwas tayo sa direktang tama ng buhos ng ulan, lalo na kung biglaan madalas tamaan ng ganito yung siyempre mainit tapos maulan, delikado, may epekto sa ating kalusugan. So ingat-ingat mga kabombo. Bombo Dennis, last na lang itong namumuong bagyo na ito or yung LPA na kung magiging bagyo yan, hanggang gaano kalakas ito at ano yung part ng ating bansa na maapektuhan or tutumbikin ng bagyong ito kung sakali, Bombo Dennis, bagamat malayo pa ito dito sa ating bansa? Well, yun nga ang binabanggit natin, dalawang senaryo. Maaaring makaapekto ito sa Southern Tagalog region kasama yung ilang parte din ng Bicol region. Maaaring makaranas ng epekto nito. May isa pang senaryo na tinitingnan na maaaring umakyat ito sa may Northern Luzon. Pero yan ay magde-develop. Depende pagka naging ganap na siyang bagyo. Pakikita natin yung tracking nitong sama ng panahon o namumong sama ng panahon na ito. Depende pagka, kumbaga, may kumpara na natin yung ibang data mula sa mga pinagbabasehan maging ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Ngayon kasi erratic movement dahil siya ay isang low pressure area pa lamang, Bombo Jeff. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Si Department of Justice Secretary Cremulya naniniwalang mabigat daw itong mga naging pahayag ng kapatid ng nasawi umanong middleman sa pagpatay kay Percy Lapid at ang Justice Department po handang magbigay ng proteksyon dito pa rin sa mga miyembro ng pamilya mabasa habang itong pagsasagawa ng independent autopsy naman sa bangkay ng umunoy middleman sa pagpatay kay Lapid. Ipinanawagan na ng ilang mambabatas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao.
Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naniniwala ang nasuspinding si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag na malaking tao ang nasa likod ng sangkot na suspensyon sa kanya. Aminado si Bantag na maraming tao ang nasagasaan nito, kabilang na ang mga drug lord at sigurado umanong magpipiesta ang mga ito. Kumalala pansamantalang ang sinuspinde si Bantag kasunod ng pagkamatay ni John Villamor na isang inmate doon sa New Bilibid Prison na sinasabing middleman sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Pinalitan naman siya ni Bucor OIC Gregorio Katapang na sanga dating Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, nais daw kasi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na masuspende muna si Bantag para mabigyan daan ng patas at impartial investigation. Sa ngayon, si Bantag ay isa nga sa 160 katao na itinuturing na person of interest sa pagpatay kay Lapid. Ayon sa PNP, ang mga person of interest na ito ay bumatikos daw sa broadcaster sa kanyang programa. Kumbinsido naman po si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na mabigat ang mga pahayag ng nagpakilalang kapatid ng napatay na umano'y middleman sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Sa isang panayam sa telepono po, sinabi ni Remulla na hindi kasi hearsay ang mga kwento ng babaeng kapatid ng nasawing si John Villamor Jr. Dagdag pa ng kalihim, maituturing na pagsuporta sa dying declaration ng isang tao ang mga text message na hawak ng kapatid ng namatay na umano'y middleman. Sa ngayon, hindi papasok sa full coverage ng Witness Protection Program o WPP ng Department of Justice ang lumutang na kapatid ng nasabing umano'y middleman na si Percy Lapid. Aminado ang kalihim na walang nabanggit sa kanya ang kapatid ng napatay na umano'y middleman kung sino-sino ang mga opisyal ng Bureau of Corrections ang posibleng sangkot sa pagpatay kay Lapid. Ayon kay Secretary Remulla, nakausap na niya ang kapatid ni Percy Lapid na si Roy Mabasa pero wala pang pinal na desisyon sa usapin ng pagbibigay ng seguridad dito. Sinabi po ni Remulla na nasa kustodiya na ng isang military facility ang umano'y dating umaming gunman, itong amo ng dating umaming gunman na si Percy Lapid dito sa Percy Lapid killing na si Joel Escorial. Ayon sa kalihim na secure ang taong ito pero wala pa itong malinaw na koneksyon sa Percy Lapid killing. Ayon kay Remulla, sa huling pagkikipag-usap niya kay Pangulong Bongbong Marcos ay naidetalye niya dito ang development ng naturang kaso. Pero at itong pangalan at ayaw din nilang magsalita ng basta-basta para mabigyan din ng proteksyon ang karapatan ng mga taong iniuugnay sa naturang kaso. Samantala sa ibang balita, iginiit ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na magkaroon ng isang independent autopsy sa umano'y middleman sa pagpatay sa mamamahayag na si Percival Mabasa na kilala din bilang Percy Lapid. Naniniwala si Castro na hindi pa huli para isailalim sa isang independent autopsy ang bangkay ng middleman at posibleng may makuha pa silang ebidensya kung paano ito nasawi na makakatulong din sa paglutas ng kaso ni Lapid. Ang naturangang middleman na nakadetine sa loob ng New Bilibid Prison ang itinuro ng sumukong gunman na si Joel Escorial na nakipag-usap din sa kanila para patayin si Lapid sa halagang kalahating milyon po yan o 500,000 pesos. Base sa mga impormasyon, nasawi ang middleman na si John Globa Villamor noong October 18 makalipas na mahirapan itong huminga pero sa kasalukuyang
autopsy report ay wala namang nakalagay na sanhi ng pagkamatay nito. Samantala, nababahala din si Castro sa mga issues sa loob ng New Bilibid Prison tulad na lamang ng contract killing, militarization ng prison system at gayon din ang katiwalian. Ayon pa kay Castro, dahil sa naturang mga nangyayari sa loob ng Bilibid ay paano pa marereforma at makakabalik bilang produktibong miyembro ng lipunan ang nakabilanggo doon. Samantala naman, itong Philippine National Police agad na nagpadala ng mga investigador sa Department of Justice para hingan daw ng salaysay itong lumutang na kapatid ng middleman na namatay sa loob ng New Bilibid Prison. At may report si Bombo Marlene Padjernos. Agad nagpadala ang Philippine National Police ng mga investigador sa Department of Justice upang hingan ng salaysay ang lumutang na kapatid ng umunoy middleman sa kaso pagpatay kay Percy Lapid na nasa loob ng New Bilibid Prison na si June Villamor. Ito nga ay matapos na ipahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hawak na nila ang kapatid ni Villamor na si alias Marisa na siyang nagsiwalat sa mga huling habilin ng pumanaw na umunoy middleman sa kaso na nagsabing ingatan ang sekreto at ilabas ito kapag siya ay namatay na. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Special Investigation Task Group Lapid Commander at Southern Police District Director Brigadier General Kirby John Craft na agad nilang pinatakbo ang kanilang investigador mula sa Las Piñas City Police Station patungo sa Department of Justice upang agad na idokumento at makuhanan ito ng isinumpang salaysay at na maaari nilang gamitin bilang supplemental evidence sa naturang kaso. Aniya, ang mga impormasyong binigay ni alias Marisa ay isang malaking tulong para sa pulisya para sa kanilang mas mabilis na paglutas sa kaso ni Percy Lapid. Batay daw kasi sa mga impormasyong nakapaloob sa mga text at tawag mula sa telepono ng nasabing witness ay malalaman ng mga otoridad kung talagang totoo ang sinasabi ng self-confessed gunman na si Joel Escorial. Narito pa ang bahagi ng ating panayam. Sa amin po, magandang development po ito. Napanood ko nga po ito sa isang news kagabi na kung saan may mga binanggit po siya na impormasyon na maaaring makatulong po upang mabilis po nating maresolba itong kaso po ni Percy Lapid. Sa ngayon nga po ay nagpatakbo na po tayo ng ating mga investigator doon sa DOJ. Nang sa ganun po ay maidokumento po natin yung kanyang mga sinasabi at magawaan po ito ng salaysay or affidavit at magamit na supplemental evidence or additional affidavit sa ating isinasampang kaso. Opo, alam niyo naman po, ina-allowed na po sa korte na yung mga text messages o mga tawag po ay sa pamamagitan po ng ating cybercrime group ay makukuha po natin ito. Siyempre po, may kaukulang otoridad po galing po sa korte. So doon malalaman natin yung mga impormasyon o detalye po ng pag-uusap at sa ganun po ay mapatunayan po na totoo ang sinasabi nitong ating gunman. Ang bahagi ng ating eksklusibong panayam sa kay Special Investigation Task Group Lapid Commander at Southern Police District Director Brigadier General Kirby John Craft. Samantala, una rito ay sinabi na rin mismo ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa isang pahayag na makikipag-ugnayan sila sa Senator Raffy Tulfo at Social Welfare Secretary Erwin Tulfo upang hilingin naman na i-turn over sa otoridad ang cellphone na ipinakita ng kapatid ng namayapang middleman bilang bahagi pa rin niya ng ebidensyang posibleng makakapagturo sa pinaka-mastermind sa naturang kaso ng pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, umano'y rebranding ng martial law sa bagong lipunan na pinabulanan po ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Ang option na naman, pagsusuot ng face mask sa indoor places. Umani po yan ang iba't ibang reaksyon sa publiko. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Samantala, sa ibang mga balita, muling bubuhayin at isasaayos ng Department of Defense ang Mutual Consultation Board para talakayin ang pag-terminate o pagtigil ng proyekto kaugnayan sa 12.7 billion pesos na helicopter deal ng Pilipinas sa Russia. Sa isang statement, sinabi ng DND na nakipag-ugnayan na sila sa Sovtechno Export ng Russia hinggil sa terminasyon ng naturang proyekto, alinsunod na rin sa procedures sa ilalim yan ng Government Procurement Reform Act. Ayon din sa Department of National Defense, maglalabas sila ng update sa Russian Embassy hinggil sa naturang usapin. Una nga rito, inahayag ng Russian Federation Ambassador Marat Pavlov na dapat igalang ng gobyerno ng Pilipinas ang kontrata nito sa Russia na kinansila ng nagdaang administrasyon dahil nga sa pangamba sa posibleng ipataw na sanctions ng Amerika. Giniit din ng Department of National Defense na ang naturang proyekto ay isang maliit na bahagi lamang at hindi ng kabuang bilateral relations ng Russia sa Pilipinas. Kaya't umaasa pa rin naman ang ahensya na ang termination ng chopper deal sa Russia ay mapagpasyahan sa maayos na paraan. Kung magugunita na kinansila nga ng Department of National Defense noong Agosto ang procurement o pagbili ng 16 na Mi-17 helicopters na nagkakalagayan ng 12.79 billion pesos mula sa Moscow dahil sa pagpapalit ng mga priorities bunsod na rin ng global political developments. Subalit nakapagbigay naman na ng down payment dito na 1.9 billion pesos ang Pilipinas para sa kontrata, kaya't ngayon tinatrabaho na ng Department of National Defense ang pag-refund ng naturang halaga. Samantala, pinabulaanan po ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte itong claims na rebranding umano ng Department of Education o DepEd sa terminong martial law sa bagong lipunan. Ginawa ng kalihim ang naturang pahayag matapos ang panawagan ng ilang guro sa withdrawal ng senior high school module na may pamagat na 21st Century Literature from Philippines and the World Quarter 1 module. Itong Geographic, Linguistic, and Ethnic Dimensions of Philippine Literacy, History from Pre-Colonial to the Contemporary. Sa naturang module, nakapaloob ang isang kataga doon kung saan tinawag ang martial law bilang isang period of new society. Bunsod ng natanggap na mga reklamo, iginiit ni Education Secretary Duterte na walang plano ang kagawaran na burahin at palitan ang katotohanan. Sinabi din ng kalihim na batid nito ang kahalagahan ng martial law at itong EDSA revolution sa ating kasaysayan bilang isang bansa gaya ng bilyon-bilyong mga kababayang Pilipino. Inalala rin ng kalihim ang kanyang naging karanasan noong martial law. Ayon pa kay Duterte, ang terminong martial law at new society o itong bagong lipunan ay parehong historically accurate. Ang bagong lipunan ay tumutukoy sa programa na inilunsad doon ni dating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Sr. sa kanyang administrasyon at isang historical fact na ang martial law ay tumutukoy naman ito sa 14 na taong pamumuno ng dating Pangulo. Iginit pa ng Vice Presidente na ang nag-viral sa social media hinggil pa rin sa rebranding ng martial law sa terminong bagong lipunan ay nakasentro sa isang linya lamang at hindi ng buong pahina ng naturang module. Samantala, tudo pa rin naman ang paghikayat ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga PUV operators na hindi pa kumukuha ng Fair Matrix o Guide na magsumiti na ng kanilang aplikasyon sa Regional Franchising and Regulatory Office. Sa isang pahayag, giniit ng ahensya na hindi maaaring maningil ang mga driver ng mas mataas na pamasahe kung wala pa silang Fair Matrix o Guide na nagmumula sa LTFRB na nakapaskil sa kanilang sasakyan. Dagdag pa nito na mapapatawan ng karampatang parusa ang mga driver na hindi sumusunod rito. Kaugnay pa niyan ay pinaalalahanan din ng mga pasahero na huwag magbayad ng mas mataas na pamasahe kung walang nakikitang Fair Matrix o Guide sa mga sinasakyang public utility vehicles. Sakaling mangyari man ito, maaari po kayong magsumbong sa official Facebook page at Facebook Messenger ng LTFRB o di kaya'y tumawag po sa kanilang hotline na 1342. Samantala, itong optional na pagsusot ng face mask sa indoor places umani raw yan ang iba't ibang reaksyon sa publiko. At ma-report si Bombo Chill Emprido.
Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko ang opsyonal na pagsusuot ng face mask sa mga indoor places sa bansa. Nakatakda kasing magbaba ng panibagong kautusan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagluluwag sa pagsusuot ng face mask sa loob ng mga establishmento. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Kuya Ryan Rodriguez, isang vendor ng face mask, pabor naman umano siya sa optional na pagsusuot ng face mask, ngunit mas maigi pa rin daw na magsuot indoor man or outdoor para sa safety na rin ng mga tao. Narito nga ang naging kanyang pahayag. Para po sa akin, mas pabor naman po ako doon sa pagbaba ng pagsuot ng face mask. Para din naman po sa safety po. Pabor po ako doon. Kasi po, hindi naman po kailangan magsuot na ng face mask pag nasa loob na ng sa ibang place po. Sa panahon ngayon, parang nagkalat pa po yung virus po. Kaya kailangan pa nang magsuot ng face mask. Pabor po ako na mas wala ng face mask. Pero sa mas okay po sa akin na magpe-face mask pa rin po. Para po mas nakakaiwas po tayo sa virus po. Kinuha rin natin ang reaksyon ni Ate Marilu de la Gracia na naabutan natin na bumibili pa ng face mask at ayon sa kanya, pabor siya sa voluntary na pagsusuot ng face mask indoors, ngunit para sa kanya, mas kailangan daw ang face mask sa labas dahil sa mga usok at virus na pwede nating makuha. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Ate Marilu de la Gracia. Siguro pwede na kasi sobrang init dito. Kasi pag hindi ka makahinga, di ba, pawis na pawis kami. Oh. Kasi nakakahirap huminga eh. Pero although nag-iisip tayo ng natin, pero siguro para sa akin pwedeng voluntary na lang. Kasi siyempre, hindi naman natin alam nung dumating yung virus na yan eh. Wala naman tayong kaalam na, bigla na lang dumating. Tapos, di ba, hindi nga natin alam kung ano yung nangyari. Tapos parang tayo sa yung isip natin, na torture tayo, natakot, pero ngayon parang isip natin, sige, laban na lang kung ano yung kakahinatnan. Parang, kasi kung di ka lalaban, ano gagawin natin, di ba? Kung maaalala, kamakailan lang una nang niluwagan ng pamahalaan ang pagsusuot ng face mask sa mga hindi masyadong matataong lugar. Bagay na umani rin naman ng samot-saring reaksyon mula sa taong bayan. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan din mamay itong Council for the Welfare of Children. Isinusulong itong pagbibigay ng proteksyon sa mental health ng mga kabataan habang itong XBB sa variant wave sa Metro Manila posibleng matapos na po yan ayon po sa mga eksperto. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ibinungkahi po ngayon ng Council for the Welfare of Children o itong CWC ang pagbibigay prioridad sa mental health ng mga kabataan. Kasabay na rin ito ng ika-30 National Month. Ito po, National Children's Month. Sentro ito ng diskusyon sa isinagawang talakayang makabata ng CWC at ibinahagi rito itong iba't ibang ahensya ng pamahalaan ng kanilang mga programa para mapaganda po at mapangalagaan ang kapakanan ng ating mga kabataan. Ayon kay CWC Executive Director Angelo
Tapales. Malaking hamon ngayon ang mental health ng mga kabataan na pinalala ng pandemya. Sa katunayan, base raw sa ulat ni Dr. Noel Reyes mula sa National Center for Mental Health, tumaas sa nakalipas na 2 taon ang bilang ng mga batang nagpapakonsulta sa kanilang Child and Adolescent Unit dahil pa rin nakakaranas ng anxiety, itong depresyon. Dahil ito mas pinaigting din ng mga ahensya ang pamahalaan po yung kanilang inisyatibo para matulungan ang isyong ito matugunan. Kasama sa mga interagency dialogue ang Department of Education na ipinunto ang hakbang na palakasin pa ang child protection para matugunan ang mga isyong kinaharap ng mga kabataan na nakakaapekto po sa kanilang mga mental health gaya ng bullying. Sa panig ng CWC, isinusulong naman nito ang pag-amyendra sa Mental Health Act para matugunan din itong pangangailangan sa mental health interventions ng mga kabataan. Bukod dito, plano ring maglunsad ng CWC ng Makabata Helpline kung saan ang direktibang tututukan itong issue ng mga kabataan. Kasunod dito, nanawagan ang ahensya sa mga magulang na gampanan ang kanilang obligasyon na gabayan at masigurong nasa maayos na lagay ang kanilang mga anak. Samantala naman, hinikayat ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang Philippine Coconut Authority na palakasin pa ang produksyon ng coconut oil sa bansa. Ayon kay Salceda, maiging pasamantalahin ng PCA ang coconut oil production ngayong nagmamahal ang presyo ng palm oil. Paalala pa ng mambabatas ng coconut unyog ang top agriculture export ng bansa, kaya't isa itong malaking oportunidad para sa Pilipinas at para na rin sa benepisyo ng mga magnunyog. Sabi ng mambabatas na ang coconut o buko ang top agri-export ng bansa na itinuturing na super crop ng Pilipinas. Unanaan niyang dapat gawin ng PCA ay gamitin ang resources mula sa Coconut Industry Development Trust Fund o COCO Levy Funds para sa pagpapatupad ng Export Development at Marketing Program. Pagbibigay diin pa ng economist na mambabatas na mayroon lamang tinatayang 6 na buwan na window of opportunity para dito, kaya't hindi dapat palagpasin ng Pilipinas ang naturang oportunidad. Nananawagan din ng mambabatas sa Philippine Coconut Authority na maghanap ng paraan para maibenta sa merkado ang Philippine Coconut Oil bilang isang alternatibo sa palm oil. Samantala, naniwala po ang isang eksperto na ang pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila ay posibleng indikasyon na matatapos na itong nagpapatuloy na wave ng COVID-19 infections dala ng XBB subvariant. Ayon po kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, ang wave ng Omicron BA.5 sa Metro Manila ay nagsimula noong Hunyo at mula noon ay nag-peak ang mga kaso at nagkaroon ng panibagong pagtaas ng kaso noong Setyembre. Malinaw anya na ang pagtaas na naobserbahan ay dahil yan sa XBB subvariant. Ayon pa kay Dr. David, patuloy na naobserbahan ng Octa ang pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases sa Metro Manila at sa karatig na rehiyon sa nagdaang mga linggo. Umaasa naman si Dr. David na magtutuloy-tuloy na itong naturang pagbaba hanggang sa Disyembre. Subalit may mga probinsya pa rin na nakakitaan po ng pagtaas ng positivity rate at ang bilang ng mga kaso. Ang mga lugar na ito ay malayo sa National Capital Region kagaya po ng Tarlac at ilang probinsya sa Northern Luzon. Gayon din sa Western Visayas at iba pang parte po bahagi ng Mindanao kabilang ang Misamis Oriental. Sa kabila nito, mahigpit pa rin nakamonitor naman ang Octa sa healthcare utilization at sa ngayon ay nanatiling mababa itong ngayong taon sa NCR at sa marami pang mga lugar. Ito ay bahagi pa rin ng anya ng pamumuhay at itong kasama na itong virus at ang pagbabalik na sa normal dahil nakikita na ang mga kaso sa ngayon ay hindi gaanong banta sa healthcare system ng ating bansa. Samantala, sa ibang balita naman, yung pagluluwag ni Pangulong Bongbong Marcos sa COVID-19 protocols kaugnayan sa paparating na long weekend dahil sa Todos Los Santos, usap-usapan naman ngayon. Alamin natin ang nakalap na balita ni Bombo Aliza Eclarina.
Pabor na pabor ang ilan nating mga kababayan sa pagluluwag na ng COVID-19 protocols na ipinatupad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ating bansa kasabay ng nalalapit na Todos los Santos. Iginiit kasi ni Pangulong Marcos na babawasan na ang paghihigpit sa COVID-19 protocol kaugnay ng darating na All Saints at All Souls Day ngayong taon. Ito'y upang mas magkaroon pa raw ng mas maraming oras ang mga taong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya na bibisita sa puntod na kanilang mga mahal sa buhay. Liban nito, binigyang diin pa ni Pangulong Marcos na nais niyang himukin din ang mga mamamayan na hindi lamang sa sementeryo ang maaari nilang puntahan dahil long weekend naman daw kundi pati na rin sa mga tourist spots sa iba't ibang lugar ng ating bansa. Hangad niya na makabangon din ang turismo sa Pilipinas na nalugmok ng husto dahil sa COVID pandemic. Anya, ang pagpunta daw sa mga tourist spot ay panahon pa rin para makapag-bonding ang mga mamamayan kahit nasa panahon ng undas. Kaugnay niyan, kumuha ang Bombo Radio ng ilang mga reaksyon sa naging panawagan ng Pangulong Marcos. Narito ang kanilang pahayag. As of now kasi yung COVID cases natin is bumababa na, di ba? So sa akin okay lang naman yung ganong sistema. Siguro yun nga mas okay yung ganon kasi para at least maano natin yung natin kumikita na yung natin, yung parang sa tourist natin. Yes, oo. Kasi pag lagi kasing hindi tayo nanatili tayong ganun sa lockdown, alam mo yung hindi iikot yung natin, ekonomiya natin. Para naman po sa akin, okay naman po siya. Pero kahit limitahan po, mag-set din sila ng mas magandang guideline. Kahit limitado po, mas magandang guideline din po kahit limitado tayo. Kasi hindi pa naman po natin din maiiwasan yung mga natin yung mga iba pang mga, kahit sabihin natin, konti na lang yung COVID, pero may mga sakit pa din naman bukod sa COVID na kailangan din natin iwasan. Depende din naman po yun kasi may mga din naman po, may mga dito may mga lumuluwas din naman po diba ng Manila para kasi may mga mahal din naman sa buhay na dito nakalibing. So depende naman po yun kasi tawag doon, meron din naman po tayong mga iba-ibang mga priorities. Kung aalalahanin sa nakalipas na 2 taon, mahigpit na ipinatupad ng gobyerno ng Pilipinas ang paglilimita sa mga public transportation, mga bilang ng tao sa loob ng mga facilities at public gatherings at iba pa dahil sa matinding pangamba sa virus. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang normal na operasyon naman ng Mactan Cebu International Airport posibleng sa buwan pa ng Nobyembre maibabalik. Maki-update naman tayo mula sa Bombo Radio Cebu.
Halos nasa 70 na aircrafts na ang nakalabas at nakapasok sa Mactan Cebu International Airport matapos nabuksan ang pinaikling runway kaninang alas 5 ng umaga. Sa press conference, inihayag ni Atty. Glenn Apuli, ang Assistant General Manager ng MCIA, na kahit muli na nilang binuksan ang departure at arrival, pwede lang na nasabing operasyon mula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa nasabing numero, 36 nito ang departure at 26 ang arrivals. Ayon kay Atty. Napuli, nagsimulang operasyon ng paliparan ngayong araw hanggang sa susunod na 14 days. Aniya, ipagpapatuloy nila ang kanilang 24/7 na operasyon kung maaalis na ang eroplano ng Korean Air na nag-overshot sa runway ng MCIA at matapos nilang maayos ang mga ilaw na nasira ng aircraft. Kaugnay nito ay tinatayang maibalik ang normal na operasyon sa buwan pa ng Nobyembre. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Atty. Glenn Apuli, ang Assistant General Manager ng MCIA. Ito, partial opening of the runway. So, dalawa yung ginagawa natin. Hindi lang tayo nakafocus doon sa aircraft, nakafocus din tayo na itong opening ng runway will not be delayed. Maximize lahat ng dapat gawin to make it open as soon as possible na gagawa. Ganito yung ginawa natin. In the original length ng runway is 3.3 kilometers. Hanggang doon, nandyan yung aircraft. So ang ginawa natin, we shortened it. Ito lang yung ginagamit, 2,710. So yung landing, take-off, hanggang dito lang, which is okay naman and safe. It is for this reason na as early as yesterday afternoon, ready na tayo for departures. And we did, in fact, we are proud to say na nakapagpa-depart tayo as early as yesterday afternoon. Ang naging pahayag ni Atty. Glenn Apuli, ang Assistant General Manager ng MCIA. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang clearing operation at kinakailangan na mapalayo nila ang nasabing aircraft 200 meters mula sa runway para sa kaligtasan ng mga papasok at palabas ng mga eroplano. Live mula dito sa Cebu Mactan International Airport, ito na lang si Bombo Charmy Balingat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakatakdang makipagkita si Rishi Sunak kay King Charles III ngayong araw doon sa Buckingham Palace na ngayon ay kasalukuyan na nagbibigay ng kaniyang kauna-unahang talumpati bilang isang bagong Prime Minister ng United Kingdom. At ito nga ay kasalukuyan ng ito kapapasok lamang po na balita, kasalukuyan po itong nagbibigay ng kaniyang first speech po yan bago yung kanyang nakatakdang pakikipagkita kay King Charles III. Si Sunak nga ang itinuturing na pinakabatang United Kingdom Prime Minister at siya ring kauna-unahan po na British Asian Prime Minister. Ilan sa mga plataforma po nito ay yung pagtitiyak ng financial market sa economic competence ng United Kingdom matapos nga yung naging controversial na mga issue na kinasangkutan ng dating Prime Minister na si Liz Truss. Bombo Sports News. Papasama na po ang Pilipinas sa ilang mga bansa kung saan iikot itong tinatawag na FIFA Women's World Cup Trophy sa susunod na taon bilang bahagi po ng Trophy Tour. Ito ang kinumpirma ni Philippine Football Federation Secretary General Attorney Ed Gastanes sa ginanap na Philippine Sports Writers Association Forum. Anya nagsagawa na umarang ng koordinasyon ang FIFA sa National Federation ng Pilipinas. Ikinatuwa naman ng national team ang hakbang ng mga organizers dahil tiyak umarong makakahatak pa ito ng suporta sa mga kababayan para sa national women's team na Pilipinas. Kung sakaling mangyari ito, magiging big event ito at magiging bahagi rin ng sikat at celebrity players. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa dolyar ang isang US dollar sa ngayon. Ayon po sa Bankers Association of the Philippines, tumbas ng 58 pesos 78 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos 49 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 36 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos at 65 centavos, habang ang Euro 58 pesos at 8 centavos.
The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam nyo ba doon sa Denmark may nakakaantig at kakaibang traditional custom ang mga tao doon tuwing bisperas ng Pasko? Tinitreat lang naman nila ang mga animals doon, kaya may mga taong namamasyal sa parke o kagubatan para magbigay ng pagkain sa mga animals o kaya naman sa mga ibon. Sa ating Christmas countdown, 61 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa mga kabombo, sa 61 dias na lang ang nabilin na Pasko na. Maraming gigil ng salamat sa ato sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 4 minutos sa rakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Maayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karoon ka daw sa Martes, Pesa 25, sabay sa bulan sa Oktobre 2022. Sa ato sa liga pagpalagat paglop na ita, sa karoon nga gabi may kapod na ang iyo sa alagad si Bombo Ponce Espino. Tuptop kita alas 9 ang tak na sa nga gabi sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakamadaraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pinakamadaraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa
Kita pagkaugdan man sang bugos nga parsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa nga mga Bombo correspondents, Bombo volunteers sa mga tagman sa pila ka badragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagla na basahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamaw tanay sa mga kauturan naton. Matangga Parbatita Road, mga pinanggatanga managrense kag mabakulod noon ganito sa lasang pungsod nga nagalataw na karaga pamati sa Facebook. Subong managalantaw karaga pamati sa YouTube. At the same time, sa aton yung 630 kHz. Ang mga public affairs programs ang Bombo Radio Bacolod kalakip na pagpapati naton sa mamatahong nga drama. No, so ini makabanan ang ginabantayan sa aton sa nga mga kabombo. So welcome na sa pagpalagad sa pang Martes ng edisyon sa Zona Libre. Sa liwat ng kopod ang inyong alagad Bombo Ponce Espino. Ano mga balita, madaragkuhan may impormasyon dari sa aton sa rin matalakayan. At naman sa aton sa rin pagpalagad, una kita sa mga balita lokal. Preparasyon sang syudad sang Bacolod, no? Ang team, kag siyempre ang administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez. No, sang syudad sa Bacolod na mag-convene buwas siyang adlaw, no? Para sa siring pagpaligayon sang mga measures, mitingan, mga measures patuman sa sulod sang sementeryo. Ang Iloilo City kang Iloilo Province, no, may joint executive order, no, nga ti dapat gid, no, nga magsuksok sang face mask ang mga bisita o kanang mga himata, no, sa mga minatay, no, nga bisitahan nila iya makabaran sa tagsa ka mga patyo sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya sa Negros Occidental. Syudad sa Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Syudad kag probinsya gali na, no, sang Iloilo City. Ang pag-suksok sa face mask durante nga sa sulod sang sementeryo. Meaning to say, kung wala kaya face mask, hindi ka makasulod sa sementeryo to sa Iloilo, sa syudad kag sa probinsya. So diri sa bahin sa syudad sa Bacolod di Balaon naton iya makabanan, no, kung ano ang mga labing tulupang doon, kag siyempre mamasyo si patuman after sa pagsinapol was nga do samtang duga pa sa diri nga babalita iya diri sa ato sa ring pagpalagad, no, ka mga impormasyon man naton, no, ang madragko tang mga private cemeteries diri sa syudad sa Bacolod like sa Rolling Hills Cemetery, no, ang Rolling Hills Memorial Cemetery, ang Filipino-Chinese Cemetery or Chinese Cemetery na, no? Ang Acropolis Garden, no? Kag at the same time iya makapila ka mga sementeryo diri, no? Ada sitwasyon sa bahin sa Bacolod Memorial Park. Kamustahon ta man na, no? Kung ano na ang latest kag impormasyon dira, no? Makaban durante nga nagahilapit ang ining tig kalala. Samtang duga pa sinaton niya nga mabalita dirman sa aton nga para tuntunan. Si Councilor Al Victor Espino may kopod ba naton karon ang chairman sang Committee on Transportation sang City Council. Sang syudad diya sa Bacolod agud nga istoryahan naton ang ining pagsinapol, no, pagpamati sa mga concern. Kaina iya makabanan sang mga transport groups sa SP Session Hall. Kaina sang aga. Ano magaging pag-istoryahan dito iya makabanan, no, ang mga concern sang transport groups. So may mga pagdubo sang presyo sang gasolina kag krudo subong pero ni sinintimos, no, kung magsinaka gani na pisos, no, labot 5 pesos, 6 pesos. Uti mag-amo sinido kamang na lang tani sa ulihi kun madayon sige, no, kay siyempre dugang reaksyon naman sa aton mga transport sector, no, like sa Stone aton man sa Balaon karon nga makabaran sa aton sa ring pagpangalaga. Samtang pinapay ka mabalita ka may informasyon, no, diri sa aton sa ring nga palatuntunan, no, may report man karon si Bombo Dennis Rubica diri sa aton sa ring nga pangalagad, no, diri man sa bahin sang aton sa ring nga palatuntunan. So sa aton sa ring makabobo bantayan ta karon ng mga balita dira sa bahin sang Negros Occidental Provincial Capital. Ang ining pagpatay sang 5 ka kilo o pagpatay pagsunog karne na ni gali.
Karne na ini, mga 5 ka kilo sang karne, sang baboy na intercept dito sa barangay Tuburan sa Banwa sang Ibi Magalona. So ini sa gapon sa kampanya makama sa African Swine Fever Virus, no, ngati ini kuno nga ini kuno nga karne sang baboy nagtabok kuno halin dito sa Concepcion sa probinsya sang Iloilo. Kag siyempre may update kita makabal sa kaso sa kolera sa probinsya sa Negros Occidental nga nagdagat na sa 17 ka kaso. Amri makabal ang record iya sang aton siling Provincial Health Office sa probinsya sa Negros Occidental with Dr. Ernel Tumimbang. Samtang duga pa sa diri nga babalitak may impormasyon no? So ibalaon naton karon niya makabanan ang ining pinaka-latest nga update, no? Sang aton sa nga makotran bauti may nakitaan naman kitabla kag may naalabayan naman kitabla, no? Nga kwan, no? Nga tawag sa gani nang makauturan ta. Ang paning gusto naton italakayo naman no? Kaya daw natapos naman, no? Ang ining COVID, no? Pero daw nagadugo daw sagat ka daw kapilas ang kurason ta, no? Ako yung personally no, kay hindi man tanan nga tin ita kambal abi nga hindi ta kala eksperyensya sina, no? Tanan naton eksperyensahan gid, no? Nga may mata kita nga madala sa ospital pero ang sitwasyon di sa krosonok lain gid ya. No, so muna gani halos pa lang kung may mga kwarta na naman kita. No, kung ako tamara na lang ko da iya magsulod sa sa Croson Luxin sa pamilya ko or kung ano mamatabo bisaton, no? Mas maayo pa mga mapatay ka na lang sa private hospital sa Croson Luxin. Montel Banong Memorial Regional Hospital, no? Subong ka dinamo naman ang matawo sa ano ini man? Ano ini nga klase ka patakaran man? Di mga vaccinated naman ini, no? Ano ini protocol or rules gidya sa hospital? No, dili lang kuya kabalo lang ang mga pasyente, way ginapasulod. Ang mga nagbantay sa pasyente, wala ginapasulod sa ospital. Tiyara tinulog sa guwaya sang hospital, nagapatunog, nagapaulan, nagapainit. Ay mapatsagahan ni Dr. Julius Trilon, way niya Dr. Julius Trilon kay aircon ng iyang opisina. Way maganit ini din nga mga lugar naghalin ang iya sa syudad sa Bacolod, basi may taga Bacolod ibalo on tani karon mamangkot kita to kay live interview kita dito karon upon sa kay Bombo Gracelyn lo bato ko may taga Bacolod, no? Kay ibalo on tabi ning ginatikal sang Benitez administration ni ako no may ginpabuhat dira nga quarter sambot ko na himo na ini kay daw pa-posting malang to sa Facebook to pabor balita. Basi may taga Bacolod pinadaga tulog da sa higad sang dalan sa tubang sa Corazon Luxin. Kung at the same time sa mga taga probinsya man ano nga madistrito ini, no? Sa 1st district, 2nd district, 3rd district, 4th district, 5th district, 6th district. No, kung may mga taga 3rd district na karon tid ako ang hampak na sa Benitez administration. No, kay ang iya nga utod, no, ng congressman man dito sa 3rd district nasakpan sang Murcia, sang Talisay, sang Silay, no, ka Ibi Magalona, kag at the same time sudad sa Victorias. Di ba si may taga 3rd district na karon, no? So ti dakong hampak ni sa administrasyon ninyo so kabay pa nga wala lang, no? Kay ti nali gani may brakpan kita karon nga taga 3rd district. No, so muna ginasaling tangahay, no? Ang mga ginpang buto nyo ay, no? Nagatulog sa air condition nila nga mga kwarto. No, ang aircon nagabagusbos pa, no? Tapos nagabugtaw, nagatulog mayong katulogon, mayong pagbugtaw, mayong man panginaon. Samtang mga constituents dito ay no? Why kaya sa mga congressman abi nga nagsapol diri sa kay Dr. Julius Trilon, no? Kaya patawag bala sa mitingan bala anong plano ta sinidiri, no? Kay makaluluoy mga congressman, mga mayor, mga vice mayor, mga councilor. Wala ka mo nakalabay na sa inyo nga mga constituents na makaluluoy lang tawon. No, ka nagapatunog ti imbes nga sila nang maayo pa magbantay sila pasyente, no? Pasyente nila to yung nag-ayo, no? Sa hospital sa sulod pero sila naman nag-iliga-iga sang ubo. Gintrang kaso,
O kay naulanan, nainitan, na kunano, natunugan. Ano mo na bla, no? Kabudlay man galing kay ti daw man sinapat sa paton man yang batasan abi ang nasa lapuan ta. Sige, balawan nato na karon sa ato sa nga pagpalagad, ano? Kay paratis mabuksan ta naman ng isyu, tapos ng COVID, tiaryo, pinaka-latest, ginpahayag ni Presidente Bongbong Marcos, no? Nga ti ang pagsoksok sang face mask sa mga indoor, optional na. Kay una ti sa outdoor, no? Optional ng pagsoksok sa face mask sa outdoor. Pag gusto ko na ako masoksok ko, hindi. Pero sa crowded nga area sa gwa, maobligado kin magsoksok. Basta may convergence ang tawo, no? Pero sa mga indoor naman, like sa mga opisina, no? Sa mga malls, sa mga commercial establishments, imo na lang ini makabaran nga optional ang ining pagparigayon sa pagsoksok sa face mask. No, dirito na makita ang kagwapo, no? Ang kalaway, ang pango sang ilong, no? So ang aton sa nga bako anyway, no? Mas nami gid ako ay kaga face mask. Dibla, no? So, mas mayo kung mag-amos ni. So, pagpakita, no? Sa dito makabanan, no? Nga ti amat-amat, nagimnan kita. No? Nga magabiya sa saning ginatawag nga pandemya. Ti ambot ko saan o pa i-lift ang ining dari pata sa status sa National Health Emergency. Basta nito para safe na lang makambalta, no? COVID-19 pandemic. Ari pa kita until now, iya makabaran sa ginatawag nga COVID-19 pandemic. Sa mga kabombo nato, no? So ini mayo nga balita ni subong adlaw, no? Kay mismo ang aton sining presidente ang nagpahayag, no? Nga ti optional na ang pagsuksok sang face mask, no? Sa mga indoor. Kay ti subong may mga nagkalapasid ang corazon luksin damo may pasyente everyday, no? Sa COVID-19 pero ti mga vaccinated na kita. No, mo nang kampanya naton sa una nga waigi kita nang hinulsol iya nga nagpabakuna kita. Kay just in case nga matapikan kaliwat magpositive ka, mangin mild na lang ang ingigo sa imo. Sa hindi vaccinated, no, nga konsariin iguon ka ti basi duwa-duwa pang kabuhi mo. Namo na. No, so sa mga kauturan nato the same time sa ato sa mga kabombo. No, so ti subong guro di pa man ulihing tanana, pwede pa man guro kamo makapabakuna. Sa may gana lang. Hindi talaga sila pagpiliton kay ti karon no malain naman ang buot nila sa aton. Ginarespeto tama na, no? Ang inyo sa nga right, no? Sa makabaran kon kinamatarong sa hindi pagbaton sang bakuna. Pero ti mga living testimony ini sa mga no, sa mga nakapabakuna nga hindi ti sila ang nakasurvive. Kag mas resistensyado sa ginatawag nga COVID-19 virus. No? Sa mga ibanda na tumatukaturan nga tiway karakabaton sa bakuna, mula na galing medyo makwani, no? Dolorikado, no? Kung matapikan kamo asang virus, no? Until now, kay ti ara pa magida. Iban way naman kay gasapak, no? Pero ti ko ikaw ay nagasapak kay ti vaccinated. Kung hindi ka vaccinated, amo na ang delikado. Pero ti panugyan naton may mga paghalong sa Japon. Halong man Japon ha sa mautod ta. Nawaya nakabaton sa bakuna para nga bisan pa paano, no? Hindi makita iya hindi makita iya butang sa alang-alang kung ano gid man ang matabo. May ari gani sang no? May ari gani iya makabaran sang ginatawag bala nga tawag sa gani, no? Ginatawag nga sa Lacson may isa sa mga nagkwandao, no, nag-host man sa una sa mga Mascara Festival naton. Host, no? So nagpositive siya, no? Sa sang sinilang diri sa Lacson, no? Ti iban ko no nagbalik home siya, nagbalik sa ospital. Ti amo na sa iya makabaran, no? Ang isa sa mga naton dira, no? Isa sa mga ginaobserbahan naton. So ini siya galing kay ti way ka naman dapat nga kadukar sa iya kay ini siya ang no? Vaccinated na. So medyo hindi na delikado para sa iya, no? So until now ara pa sa nagapabilin sa ospital, no? Kag nagapaayo. Sige, 20 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Ari man sa aton sa ring nga palatuntunan, no? So ti tinguan naton balang nga makalabot sa official sa Department of Health, no? Kundi sa Region 6.
para sa bahin sang aton sa ring nga mga kauta, at the same time sa aton nga mga kabombo, kaya gusto tabla sila kuhaan sa aksyon, no? Angot sa sining pag-appoint, no? Sa kay pag-appoint ni Presidente Bongbong Marcos, no? Sa kay DOH Secretary Anay PNP Chief Camilo Cascolan. Ito isa man kay Ilonggo. Kung duman nyo doon, na-interview ito man sa ligad mo, no? Di ba? Gina-interview man natin sa ligad. Sige, nato nga nato, nag-istoryahan ta na karon sa ato sa ring pagpalagad, kag of course, ti ang iniduso man ni First District Congressman Janet Garin sa DA, nga ti dapat makonsentrate kung sa pagtanom sang kamuti as alternative kung magka-rice shortage or magmahal man ang presyo sang bugas sa merkado. Sige, balikan nato ini sa ato sa ring mga kabombo. Tagta na pila ka maparamdom pagkatapos sila magsini. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistal sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa
sa red bricks gikan sa Banwa palamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ng blessing. Ito na pagpalagat, oras sa Bomboradyo Bacolod, Philippines Standard Time, 39 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Para kaparaga panti, diri sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre, o sa Alagad Bombo Ponce Espino. Sa kinasa may check na ito na ang report ni Bombo Ansido Surilla. Ang inima preparasyon man sa syudad, sa Bacolod para sa bahin sang sining palabuton, nga tig kalalag. Kung sa undas, so may pagsinapol buwas, nga patigron sa bahin niya sang aton siring nga Bacolod City Government, headed by Mayor Alfredo Benitez, sang sang syudad sang Bacolod. So i-check naton kung anong pinakaligtas nga mga impormasyon yung magkabanan. Angot sa dito with Tony Carol Joseph Chu, ang aton nga Secretary to the Mayor, to the Mayor man pero galing kay aton nga Kwan Subong, nga City Administrator daw ka apa, hindi tagid bla mabalaan ang hindi tagid bla mabatian ang tingog ni Attorney Maghari. Sa una, way man sa ginapabugal, way man sa daw ginadayaw gid sa kag special gid siya, pero ti amo ning nabalaan ko pinaka-accommodating classic City Administrator, anay City Administrator nga karon Councilor M. Ang. Si Councilor M. Ang ti mo na ang silingati may panindugan, sa to anay bilang City Administrator kung anong ginahambal niya mo rin ginatuman. Pero may ara man ta City Administrator sang una, sa persona ni Attorney John Orula, gati way palabra di honor man. Ngasal na to nga ngasal, pero ni isa proyekto doon ay gito man nasuguran na isla na sa bilang City Administrator sang syudad sa Bacolod, pero ang ginadala tatong isyo na ang Vendos Plaza na way gidya sang tsansa, way gidya na tandog ni isa katapangko daw way gidya pa kayo ginhimo na lang sa madurgista nga tululugan na kag suluyopan. Ayo, those were the days, so subong administrasyon, check na naman nabi ang plano da. Kay may experimental ligad nga tidra ma-parking ang masalakyan da, puta tay-tay, sumag, pero daw way ginto, way ito talab. Wala nag-work, so nauntat man to. So ambot subong administrasyon kanong plano sa da. Tapos ng maskara, so di nagbalik home na kita, pero mga kauturan tada sa Corazon Luxe, Montalbano Memorial Regional Hospital nga nagabantay sa pasyente, panayon nga naga Corizon. Kaya daw ay gid kasanagan, kaya daw ay gid sang kwan sang maayo nga bus damlag di para sa ila nga makasulod to sa ospital, bisan sa ospital na lang. Kung ako mabinasa kay Dr. Julius Cirilon, kung may bilatyagon man sa Dr. Julius Cirilon, kaligwada sa Corazon Luxin, isa kada ka ang tower tada bla, tanan may mga pasyente ginang tower tada. Orang area da bla sa kwan sa sulod da, pwede kayo kapatindog bisan tulda lang da. Ay so muna nga pangilala inyo, padikit sa inyo, muna nga pasalamat lang sa kaysa nag-administrasyon sa anom katuig nang tiner man da sa ang pagtiner ni administrasyon nga Duterte, kay ti ang utod din numero 1 man sa critic, sa kay former President Duterte, pero ay sa matandog da, bilib man ko sang kapit ni Dr. Julius Cirilon ba. Sige, 42 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi, tutukan ta na karon. Kay pamisyon talaga Bombo Grace karon sa ato sa liga pagpalagan. Check ta na report ni Bombo Ansido Surilla, tuga preparasyon sa syudad sa Bacolod sa undas kag dumay ari sang ni Bomboan award nga nabaton ang syudad sa Bacolod, kag ang ining pag-process bala sang kwana sa mapapilis da nga online na. Bomboan sa report, please come in.
Bongo Pons nakuha sa siyudad sa Bacolod ang ikatatlo nga pwesto sa most competitive in innovation, most competitive in innovation award sa sa highly urbanized cities sa bugos nga pungsod Pilipinas. Nagapangatlo sa Quezon City kag Manila. Ini nga award ginhatag sang Cities and Municipalities Competitiveness Index. Cities and Municipalities Competitiveness Index, no? So sa interview naton sa Bombo Radio kay Attorney Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor, tuno sa iya Bombo Pons nga ang iling award damo ni factor sa kun nga ang labi nakapangatlo nga pwesto ang siyudad sa Bacolod, which ginbaton mismo dito sa Metro Manila ni Mayor Albi Benitez ang tinalikdan si Mana. Bombo Pons ang inibalang online nga registration, no, nga ginahimo sa siyudad sa Bacolod. Inibalang pag-cater mo sa mga may mga na sila Bombo Pons subong sa building permit bla. May ara na sila innovation na ginhimo. Ang isa pa gidri sa aton iyang mga kabombo ang inibalang kundi may ara si Mayor Albi subong sang isid kay Mayor. Inibalang kung may problema sa basura, sa tubig, Bombo Pons, no? So, di ba may ara siya ang gin-create through online, bala? Magreklamo ka. So, kahit innovative, no? So, amo yung mga factors, explanation ni Attorney Joseph Chu, sa kung nga, ang nakapangatlo kita nationwide, no? Sa bugos na pungsod Pilipinas. Siyempre, nag-entry kita sa Bombo Pons, no? Ang Bacolod City Development Council sa pagpanguna dira sa department head si Ma'am Jean Ramos, no? Amo ina ang isa sa mga departamento niya nga nagpatigayon agud nga makuha sang siyudad sa Bacolod ini nga award. Bombo Pons, pamatiyan taanay si Attorney Joseph Chu. Competitive cities on the brackets ng innovation, on the aspect of innovation. Okay. When was the awarding, Attorney? October 20. Sa Metro Manila, Attorney? October 20. Sinong nag-receive, Attorney? Si Miss Jean ang nag-receive ng award? Si Mayor Albigit. Si Mayor Albigit ng Manila. Okay. Si Mayor Albigit. Tapos, ano niya, Attorney? Bali, nag-entry na ang Bacolod. Doon mo na siya, no? Oo. Tapos, unang nag-take charge si na Attorney, si Miss Jean Ramos? Si Jean Ramos, si Lipo, si Jonah Javier, ang aton local investment balang focal person sa Lipo. Okay. So makabal ka, Attorney, nga sa innovation, ano na siyang gin-market, ang strength gid sina Attorney nga sa tanan nga highly urbanized city amo na nga Bumbuan? Okay. So, Bumbon si Attorney Joseph Chu. Ati amo na nakuha na sa siyudad sa Bacolod ang ina nga award nga ikatatlo kita sa Quezon City kag sa Metro Manila kay bilang background sini iya nga award mo tamo manabi, no? Ang kasi sa previous administration pa ni? Hindi subong si Mayor Albi na subong na Bombo Pons. Subong administration. Batik sa previous administration pa ni nga na award lang subong. Hindi. Si Mayor Albi na ning nagdepensa ni Bombo Pons kay Mayor Albi na ning nga time block sa subong nga tiyempo, no? Kay amo ang hambal plan ni Attorney Chu nga kundi gina-interview na sa Mayor Albi. That's why gani na sang isugid kay Mayor.
So sa iya gid ang administrasyon no. Kaya ang previous tapos naman to mo may mga competitiveness award na. So present na bumbupons ini nga award no. Hindi na yasang tinalikdan nga tuig no. So ang alkalde kay yearly ni siya bumbupons mo. So tapos naman to yung previous administration. So sa administration na nasubong ni Mayor Albi Benitez. Kaya kung makita mo ang iniiyang award nga bumbupon sa aton nga mga kauturan kalga sa aton iya nga mga kabombo damo man nga madamo ni siya sang ano ni pagtawag madamo ni sang category ni siya no ang overall most competitive may municipalities ni siya mayara sang depende no sa 3rd to 4th class 5th to 6th class may first to second class no and then bumbupons kalabanan ni mga Davao, Metro Manila amo na makakuha iyasang award no may resiliency mayara iyasang innovation nga amo na nga dag-an abi top 3 dring syudad sa Bacolod and then mayara sang most improved local government unit no so ano gani diri ho why man ginatan ako gani diri ti why man sa almost Metro Manila or bumbupons no inang Mindanao wala so far ang most competitiveness innovation Bacolod, Manila, Quezon sa mga municipalities ang Lambunaw sa second class municipalities nag top 3 man pero Iloilo no so the rest wala naman. And then, amo man sa resiliency nga award, ang Iloilo sa resiliency nga bumbupons kung kitaya sa highly urbanized city, kita sa innovation, ang Iloilo naman sa resiliency, top 3 man sila ang Iloilo City, no? So, amo na nga award. Recent ni siya nga award no sa aton nga mga kauturan kaga sa aton nga mga kabombo no so amo ni gihatag ni siya bumbupons kay dumduman ko sa previous administration amo man no so it's like do ka yearly nga awarding nga ginahatag sa tagsa iya ka mga LGUs no sa bugos naton nga pungsod Pilipinas so ang category sina municipalities, cities, province iniyang municipalities lang giniya kag cities may ara man nga mga iban nga mga awards bumbupons nga may province man pero iniyang award was ginahatag sa mga municipalities kag cities bumbupons speaking gyapon kay Attorney Joseph Chu ang isa diri bumbupons kundi giniprepahan man sa syudad sa Bacolod ining Tigalalag bala actually ang ilang meeting so kay Attorney Chu nagsugod na no and nag-contact man ko gani kay Ina sa kay Attorney Pacifico Maghari ambal niya mayara gid sila sang coordination meeting tomorrow afternoon pero ambal ni Attorney Joseph Chu may mga series of meetings sila ginpatigayon ang ila diri bumbupons why naman sa mga protocol pa no why naman niya sang protocol like ipapanaog bala kay naibaluan naton ginrelate lang naton kay didto ya sa Iloilo City si Mayor Jerry Treñas, may harapan na siya sa mga protocol sa mga patio bumbupons, no? Kung mga unvaccinated ka, mga amosina, hindi ka. So, diriya sa aton, why naman niya sang problema, no? Hamal ni Attorney Chu, hindi mo naman napatuman, subong gani, may pinaka-latest na mangiging pagwa si President BBM, nga mangin voluntary, mangin indoor gani. So, hindi mo na prohibit ang tao, yung magkadto sa patio, kinahanglan nga impose sa amon nga protocol sa COVID, balang ginanamin naton bumbupon. So, ang concern ng gidriya sang syudad sa Bacolod ang traffic number 1 so that's why nga may meeting man naman sila sa kay Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba bumbupons and sa bahin iya sang enforcement no city legal sa public order safety office no sa mga kapulisan so more on sa pagbantay bala bumbupons nga masigurado lang gid ang security kag ang traffic kundi may mga let's say dira sa may Burgos public cemetery mga traffic may mga closure nga himuon no may rerouting jutay so
amo man sa iban nga mga cemeteries nga pagbantay. More on amo na lang ginayang himuon sa syudad sa Bacolod, Bombo Ponds, nat nga may patuman paabi iya nga protocol, no? Nat nga hindi nga may patuman pa nga protocol sa subong iya nga tigkalalag. Kay lapit na lang mo, no? Subong tinibaruan naton petsa 25 na kita, no, sa bulan sa Oktubre, and ang tigkalalag natin is November 1, no? So, tilapit na lang. So, that is why man nga preparahan, no? Man ini sa syudad sa Bacolod, no? Kag buwas gidya, may pagtilipon gid sila ining ginatawag ni Attorney Pacifico Maghari nga coordination meeting gid na iya bala Bombo Ponds, no? Pero may mga hambal ni Attorney Joseph Chu sa ato na Secretary to the Mayor, mayara sila sang series of meetings na nga ginapatagayon. In fact, kay na may meeting man gani sila together with Mayor Albi Benitez man Bombo Ponds. Bombo Ponds? Sige, Bubuan. Salamat, Gid. Sige. Bombo Ponds, sa mga update report nato ni Baduloong para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Reporting ikan sa Negros Occidental Provincial Capital, Bacolod City Government Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 53 minutos na. Nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Di ba na, no? At least, bisa pa paano, may mga tikang na nga ginadihon, no? Ang syudad niya sa Bacolod sa parabuton nga Pesta Minatay. Musunod na kasi mana, kapit sa 31 Lunes, no? Pagka Martes 1. So, medyo sinambunot naman kita makabanan, no? Diri sa aton sa Riga Makoto, at the same time sa aton sa Riga nga mga kabombo. Sige, with regards sa bahin sa sining award niya, natural na, no? Nga may mga award dugang puntos na, no? Sa tagsa kamarga pungko nga mga local chief executives, no? Diri sa aton sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod. Importante dira kay balo kamo ti ini mga award, pwede man ay madoktoran mo. Labi na gid kun papilanay man lang, iya gani ni LG ni nga self-serving award ni bla, no? Nga daw ga intoanay la sila sang LGO. Ang DILG, Department of Interior Local Government, no, at the same time ang local government units naton, no, sa bilog nga Pilipinas, do naga-inintoanay lang nibla nga mga seal of good local governance, seal of good housekeeping, seal of mga silsil na, no. So why manipulos, no, ining mga award nga ini kay nga no, nibla ginahambal ta nga bisan ito pagkapapugi po, bisan ito pagwapo, no? Ngati mo ni may seal of good local governance kita, may seal of good housekeeping kita, may kunano tong to, nga mga awards to, no? Pero abot na isang tao nga nag-ininto anay lang tadi, no? Diba? Ininto anay lang tadi, no? So sa pagkamatuod, sa di makabanan ang DLG uya man yung klase kay nisa. Sa gobyerno kay nga tindi man sa dagani maka-prosecute kin sa mga kawatan nga mga politiko da. Hindi man sa gani maka disiplina sa mga politiko da nga ti ginahimo nga palangubuyan ang politika. Ginabulsa ang kwarta sa puluyo, ginakaka ang kwan tuod magid no. Ginakaka ang kaban sa gobyerno. Ti na mga politiko way kadlok ni, no? Why di nadlok sa Dios, why nadlok sa Noa? No? Ang tsansa sa lang di sa ila kung mapangkilatan. Kaya nali gani mapangkilatan ni sila, thank you and goodbye gid. Isa lang na kagi, no? Sunog ka dayon, third degree burn ka dayon, no? Muna bala, no? Tikon hindi pa man kita kabalos, ini kabalos ang pumuluyo sa obra nyo nga kwan, ano? Nga pagpangawat, no? Sa kaban sa gobyerno, may tikman pa man kag kalamay, no? Tapos may isa pa gid na, ano, may mirisi man. Niya tikman, niya mirisi niya na, niya kalamay niya na. Kalamay hita. Nakuha ko niya kay Nini, di ba? Ikaw nang gasambal sa ako, no? Sige nga tikman, niya kalamay, no? Niya mirisi. Nini na, bisa magutonos Presidente Dulos da. Ang kalamay hita ya kay bro, ano naman tadi na nakuha ya kay bro Iro Libuon. Da naman na nakuha ang siling kalamay hita, no? So mana bala,
No? So sa aton sila nga makauturan, the same time sa aton nga makabombo, ariho, no? Kaya siling ko na kauya tutuod, ininto anay ning ubraya sang DLG, kaya mga LGU ta, no? Kami ma-award daw, okay lang na, no? Makaku-award ka, papila na mo, pwede mo kayo madoktora na. Bisaan si Bombo Kim na mahimo sa balos na. Di ba? Reporting malang na kapapil, no? Pero actual, ariyo, ako angkat ko sa DLG, agano pagida nga mga agencies nga naga panghatag sang award ni, no? Kadto kamo sa LGU, panilag kamo ra kung mayo gid man serbisyo nila o hindi. Ini mga elected officials naton, panilagan gid sa LG asang DLG. Hindi ka mo magpabaluya, kamo lang nga kadto di per. Galing kay ti magkadtong isa ka DLG official sa isa ka banwas. Ara welcome imo nga, no? Kaluson pala daw ubuson ang bulak to sa kuan sa Japan ang mga cherry blossoms so sa Japan nga kataktak daw buso ng bulak pang habyog sila pag-abot nila sa mga LGU. Ay nako. Pero pagkailangan mo niti, paano na? No? Dapat yung tangan nyo, ang sanggap na iya, no? Ang LGU, kaya tilain kamuya career official, sila elected official na, no? Kaya politiko ya, come and go lang na iya, no? Ang LGU hasta mintras, ara ka mo, hasta magre-retire ka mo, no? Mo ni, mabisita mo ni, may evaluation, may kung ano, ay, pabalaw man ta, no? Siyempre kung nakabalaw na sa, preparar man na eh. Ni nga ako niya bala ng random and surprise, no? Nga pagbisita sa mga LGUs, kay der tambalaan ni nato na indeed, no? Kung indeed, nag-serbisyo maging sila o kung wala. Nabla, ti dahil makitaan na, pag siling mo ni, pag siling inefficient, iway na, no? Ipang-dismiss na, no? Pero galing kay ti, marason naman ang DLG, ti elected official ni sila, pumuruyo o nabutang ni sila, pumuruyo mo na mapahalin sa ila. Ay, ti tutuod maging-ininto, no? Amo na, no? Sa nila makabati, bisan anhon ta pa na, no? Bisan sin-opera, laynon ta na, no? Pamutang ang mga politiko da, mga DLG officials na nga naga papugi po sa mga LGU, no? Kaya pasalamatan, tara may mga award mo, no? Millions of pesos sa mabato na nila, pero ma-convert man Japon ina sa proyekto, no? So, pero galing, kaya boleh nakita naton, no? Nga kuya, no? Sa sulod sa pila na kong tuig sa Bombo Radio, 15 na kong tuig, manog 16 na kong katuig, duway ko minakitaan mayong serbisyo, no? Sa mga pumuloy para sa Bacolod, no? So, frankly speaking, no? I am from Iloilo, no? So, ako yan naka-notisyar man ta, no? Ever since pa man, nga laka ka nagkikita. Sang tao, kung sa kapolitiko, nga nagaserbisyo todo-todo. Sa tiyon sang, sang kinanglanon sa tao, pananago ka mo. Kung eleksyon na mo visible, no? Pating kusina sang tao, plamunggo sa kusina sang tao, no? Pangkuot sang kanoon sa kaldero sang tao, himo nyo. Gali kay tanan ato, no? Pa Facebook posting lang. Kay papugi point. Kay siling kaya mo ni gasulay kita sa init. Ginapamalhas kita. Ang bayo ginasuksok ta tag 3 kabilog ang mailis ta isa sa kaadlaw. Kung eleksyon mala naging himo. Ang nagligad tong pinangtadag nyo to. Di ka mo to nagkalalambot to nga makapurukan tong bukiran tos Granada, sa Langilan, sa Takuling, sa Vista Alegre, nga nagtalabok ka mo sa sapa. No? Perting balhas nyo, no? Nagaguluwa man ang mabangkiling nyo mabalhas. Subong nakabalik ka mo to? Din tabo man? Din nga Jess ka mabalik pa sila to ka nakapungko naman sila? Diba na, kuritin nyo bala, no? Bulpin da, tandain nyo, nagkanto di, sinong-kanto di, isipin nyo, no? 3 ka 365 days, kung makabalik sila da. Iba na yan, promises, no? Sweet promises. Wala mga word of honor. In short, sa hiligay nun, wala mga hinambalan. Kay ato, pati ka lang. Award niya kung naway, kung nagapati, no? Diba? Ever since pa man, bisa sino administrasyon dia, no? Naglabay din sa mabayan sa sunod sa Bacolod, no? So, pilak bilog mo official today, no? Nga isipon mo, di ka makapalapit sa tiyon sa emerensya. Diba? Balo ka mo, bisto na ng mga balatian nila,
once na elected official ka, no, bisto ning malbalatian nila, no? Ang balbay dugang di bro i-roll di buon di hambal niya, balatian nila na flow. No, flow panago. Kaya sa may pabo man ng mga politiko, no? Ito, pati ka may pabo man ng mga politiko. Man silim bla, pabulag-bulag, kag pabungol-bungol. Amo na, no? So, balatian nila na, kung hindi gani flow, no? Flow panago, okay. Flow panago, no? Flow pabungol, pero may pabo man nga mabalati. Amo nang balati anda flow kag pabo Pabungol-bungol, pabulag-bulag. Hindi man bungol, hindi man bulag. Sige. May bingit naman na di karon nga ma-comment mo. Siling mo antay-antay na, why na tagapati sa mo antay-antay na tuod man. Tingahaw, pagbaton nyo 2,000, ginbalikid ka mo da. Wala man. 4 minutos sa nakaligan sa takna kalas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Dali dogang tagay pagbaton nyo 1,500 binalikid ka mo man da. Wala man. Ay, hindi nyo na pag-intoa ang amo para magdamo Mumla na katagay sang ligad leksyon 1,500 kag 2,000 mo na pangkot pagbaton nyo 2,000 binalikid ka mo da. Nagbalik sa da. Kagi sa patin, di man sa personal nga naghatag sina sa inyo, no? Mga lipores man, pagbaton nyo 1,500, binalik naman ka mo da. Kaya 1,500 to na perde na to, tinabalik sa inyo da ang naggala perde. Nagbalik sa inyo nang nagdalaog. Wala ay. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 5 minutos sa nakaligan sa takna, kalas 8 sa gabi. Diba sa ato sa liga palatuntunan. O, check tabi dugay, no? Si Councilor Al Victor Espino, no? Para nga hibaloon naton yung makabran. Ini nagkalanabo lagi na sa no? Sa bahinsang City Council may public hearing kay na mo, no? Dira sa may bahinsang City Council. I-redial mo lang to, no? Kung ara siya, no? Para nga mahibaloan naton upod sa mga transport groups naton, no? Transport sector sa Bacolod regarding sa mga concerns. Ano ang mga ginpang patpat diri man? So we have Chairman sa Committee on Transportation, Councilor Al Victor Espino. Councilor, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, may gabi yan. Of course, tanan natin ng mga taga-subaybay sa programa na binigay sa mga taga-Bacolod. Maayong gabi sa aton tanan. Okay, salamat kay Councilor, no? May we know, sa sining giparegon kay inang public hearing sa mga public transport groups naton, diri sa Bacolod, Councilor? Well, ako yan nag-public hearing ako sa isa ka reklamo no ngagin sangal sa Sangguniang Panglungsod sang mga traditional jeepneys sa isa ka terminal dito sa Barangay Granada, no? Amo tong aton ngagin resolver kagin sang nagdigad nga public hearing kag nabutangan na naton sang pagpatawhay ang ina nga lugar. However, of course, the turmoil will still continue. Because ang bottom line na ditanan bumbupon ang question na din aton blatilig-angon nga dalalon puli sa aton pamilya mula din mo. So exactly. So we are still on I've been instructed by Mayor Albi to of course seek the path nga beneficial to all. However, maintindihan naton may programa ang aton nga gobyerno national and ginapatuman lang naton ini Bombo Pons. But however, we cannot neglect also the needs of our constituents nga nagapangabuhi sa transport, labi na gid sa mga public utility jeeps. So, Granada alone lang gid? Granada? Ang nagreklamo dito because may terminal nga gin-establish and however may provision ng LTFRB. You have to understand that public utility jeepneys are operating under the franchise of the Land Transportation Regulatory Board, no, LTFRB, no. Ang direct nga area sa aton supervision sa lokal nga panggobyerno are the tricycles, no. Amo na iyang aton nga isa idalom sa aton sang ang mga tricycle naman ari niya sa barangay. So ang aton nga ginpatung-an wala sa payan nga ari niya sa Land Transport sa LTFRB. Ang of course ginahatagan natin sa pagtamod ang diretsyo man sang atong pumuluyo ng nangangalaga pangbuhi sa public utility jeepneys.
Oo. Okay, no? So ti may at least na settlement ini and umanta nga ti wala na sang gamo pa nga matabo diri, Councilor. Well, I think sa ako niya nga paglantaw sa Bombo Ponds nga ang nagakatabo na dire, this will still continue, no? Ang problema ta because ang public utility jeepneys, the traditional PUJs, wala na gin-issuehan sang renewal sang ilang yes nga provisional authority. Franchise. No? Ang ilang ang aral ng issuehan sa provisional authority are those associations nga na consolidate, no? Amo ni sila naga-obra, but amo na sang gina-resolve naton subong kon bala pwede sila mabaton pa sang aton nga mga consolidated nga mga operators para makatagan sila sang ginatawag na provisional authorities ng LTFRB. Aha. Okay, no? So amo magidang labutan sa aton nga komento as chairman sa Committee on Transportation. Ang Granada ay isa man ni sa mga subject kati ma-eliminate man o madula man ang mga traditional jeepney da, Councilor, no? Well, by phase, no? In theory nga sa isa ka tuig dapat maagom sang nag-operate sang mga ini nga mga ruta nga nagdeliver na sang LTFRB sa mga modernized jeepney operators na nag-consolidate ya. In a 1 year's time period, dapat ma-comply naman nila ang 100% man nga compliance sa programa sa LTFRB. Oo. So by December siguro basi kun ma 50% na itaw na ano assessment mo yung subong? Well, sa subong may ara na nag-abot, I think more than, if my memory serves me correct, more than 200 na ang ini nga mga modernized jeepneys. I think by December, you're correct, mga 500 na ni sila, almost 50%, no? Ang assessment sa siyudad sa Bacolod nagkakinalan sa kita sa 1,200 ka modernized jeep para sa aton na siyudad nga requirements ang aton mga commuters natin. Kay ti on or before March, no, of 2023 nin sakto, no, nga dapat why na mga traditional jeepney. Yes, amo na ang natalana nga time frame. Atong problema sa mga transport sector, sa dito ko na meet up ni with Mayor Albi nga sa concern man nila Black Councilor sa ilang nga franchise. Yes. But hindi na mag-renew ang hindi na mag-renew. Hindi na gid to yung Panan? Oo, hindi na sila mag-renew. So, hindi naman gali mapunggan ang pagsinulod sa mga modernized jeepney diri. Hindi na, no? As a matter of fact, nagasigi. But however, wala natin ginasira ang atong napertahan sa mga reklamo sang atong pumuluyo. Dalayon tanis lang nga pamatian, mangita kita sang alternatibo nga pangabuhian kon sa sitwasyon nga basi bala nga madula na gid lang sila ang ilang nga gina-operate sa mga salakyan. Ang ini mga modernized jeepney sa ko paglantaw di Councilor do mataamat naman gani nga baton sa pumuluyo kadto ga-enjoy sila no? Bisan mahal-mahal siya but ang comfort mo bala do ara gid? Yes, actually ang preference kasi ng atong pumuloy of course is komportable sila, makaabot sila sa ilang kalatuan nga ara sila sa maayong sitwasyon. Kag ini may mga libre pa nga nga mga features ng aton nga mga modernized jeep, no? May ara sila free wifi sa sini nga mga salakyan. So amo na guro na ganyan sa aton nga mga pumuloy. But then again, the issue here is ang aton mga tilig-angon sa tagsa-tagsa naton nga mga puluyan, labi na gid ang nagakapiktuhan sa sining sektor naton na Bombo Ponds. So hindi na sila pwede makabayan. Sige, anyway, hulato naton no kay dunit man bala nagasinulod nam lang ining mga bag-o ni. So anong ekspektaron ta basi kun mas magamo pagid kun patapos na kag makompleto na ni? Yes, that's why kinanan hindi kita maguntat sa pagsigilanon sa sektor and that we will support them any which way we can. Bombo Ponds. Okay, sige. Councilor, thank you guys sa sanang hamili mga oras ginatag diri sa Bombo Radio. Salamat Bombo Ponds kang mayang gabi sa atong tanan. Okay, sige. Salamat. Councilor Victor Espino, Chairman sa Committee on Transportation. Kay sa iya nga Facebook page sa kita naton bala ang kwan no ang ining public hearing
para pamatian ang mga concern, no, sang aton sila nga mga transport groups diri sa syudad sa Bacolod. No, so kung bagay ko sa bahin sa Sanibor din ng jeepney, tinunita na niya mapunggan. No, kita mo sinulod na kita. Kaya makasaling kita nga kung sige biyahe para wala sang kwan, wala sang franchise, consider as illegal. Hindi nagid, no? Subot sa katong ambal ba ni Mayor Albi Benitez, ambal niya tagain nyo ko 1 month, no? Kay ariglohon ta ni, way pasalig naman to gali. No, hindi gid siya kaariglo, why gid siya nakaariglo sa LTFRB. So meaning ang transport sector naton subong ngangagid. No, sa mga traditional jeepney bla, no, kay bansin niya daw hindi gid siya magsugot nga mamodernize jeepney kay bagod sa kamahal kuno sang unit, no. Saling niya rason ganito sa interviews naton. Niya mabakal ta milyon nga unit, no, sang ang modernized jeepney ang Euro 4 registered Euro 4. Mabakal kita sina pero siniyate ang amon balay ga tinulo. Milyones sa baklon ta nga salakyan pero balay namo ga tinulo, no? Sige daw kay impractical naman ha. No, so pero galing kay konsindihon tagid, no, kung sa bagay. Ginarespeto naton ang no, ang magibubunuot sa ato mga drivers para yung sitwasyon, no? Ako hindi labaglain ang buot ninyo kay depende sa inyo pag itindi nyo kung naka-hire sa pamatinaan nyo, do kalaway, no? Pero amo ning realidad. No? So far, sa observation nato madalanon may mga sa paglibot-libot sa Bacolod, may mga may mga dalanon nga makita naton may mga tawo dira, no? Nga kung may mga salakyan nga kaabriya sa tunga sa dalanon. Mara nagkalalupok ang guma, no, hindi na mag-andar, no, nagtalahos ang aceite niya, no, bla. No, so gadugang ang lala sang traffic. Wasara yas tunga, no, ang salakyan. Ara pa na ibilin pa na daya, no, tingala karon nga do tapos so kay na gani, no. Ina tapos naman ang maskara nga do na ginutok pa gali kayo. May ari diri sa Bisakino nga na kwan, no, napatay lang ang salakyan niya. No? So nag-traffic. Tapos naman maskara, may traffic pa. Daw mo na bala, no? So kag ini ang ginabuga sang salakyan nga carbon dioxide, no? Amo na isa sa marason nga nagapalala sang aton sa nga ozone layer, no? Kag makatugas ang polusyon. Lain ang gidya, no? Ang kwan ginuuna lang ni sa modernized jeepney. Next ring i-phase out ining mga auto bla, no? Mga salakyan ni SUV, auto, pick-up, kinadandaan na gid bla, no? Amo naman ang isunod ginuna lang sa transport sa main source ato sa transportation, no? Ato na mga POJs. So, ining mga bag-o ginapasulod Euro 4 registered, no? Euro 4 meaning to say ang ibuga niya sa iyang kwan, no, nga aso, no, do filter na bla, filtered na. No, nga so kay di tanto kalain ang epekto niya. Same is true sa mga bag-o, no, nga mga salakyan, no. So ay programa since 2020 pa, imagine nakalabot pa 2022, may 3 years pa until March 2023. So ako naman naguro nga kwan no, palugit nga ginhatag, no, sa aton sa nga mga drivers, no. So kung hindi kita way man ang iapilitay. Pwede man tayo kapangita, man-reverse naton sa ibanda, no? Kung gusto nyo, biyahe ta taxi drive ta sa taxi nga mabag-oda, no? Iba niya, pwede man naka-construction, ang construction subong, construction worker, dako naman sweldo, 600, 700 ang adlaw. Mahal pang inyo sweldo gani sa amon. No, amon na bala, no? Ang importante nga buhi kita, no? So muna, way masapilitay pero galing kay we insist agad, no, nga sala ang aton dire ating masulod ang pag-implementar na sang aton sa nga kasuguan. Once mag-violate ka sa aton kasuguan, siyempre no, may violation ka pa, priso ka. No? So that's why nga ginapa-insindi naton ini, no, sa mga utod naton nga drivers. I know nga dako man pasalamatan nato sa mga drivers for how many decades na nga nagaserbisyo sa mga pasahero sa dalanon nga amo ini ang ginasakyan naton. Mula na, no? Kumod sang ibang pasahero ya init, no? Sige wifi do subuuson mo mobile data, no? Paload ka lang pero na may wifi
ni magnanglan pa load, no? Tapos air condition niya ang modernized jeepney, no? Kag damo ang makarga niya. Ito mula na galing no? Pangabay ta lang, no? Sa mga nagasakay sa close lang nga sakyan pero sa modernized jeepney, no? Situit taman nga halintas balay ta, no? Nakapaligo ta, nakanunak to sobra bla, no? Hindi gid magkalipat nga hindi magpangjuduran sa mga may may guava flavor. No? So kay ti bani ang sakyan niyo mo, so close na iya ti magpuog na karon base paraugan sa mapasero di ikaw lagi bilin. Di ba? Proper hygiene kita. Kadto tas trabaho mo. Kapag puli, tate mo man no? Pahamot man ta. Dako nami lang taon tuod, no? Abi panilagin nyo bla, no? Kanami lang taon nga muning masakya gatarag sa dalan, no? Safe ang mga pasahero nga makapungko iya sang insakto. Hindi pa nadaklusot ang mga pickpocket da, no? Kay nga, so hindi kisa kagwa pululihan kisa sa pasahero. Di sa 8 minuto sa kaligan sa taktik alas 8 sa gabi sa aton siring pangalagan. Riman sa aton siring iyang palatuntunan. No? Sige. Hatagin natin pila ka mapanamdom. Pabalik naton. Counter report ni Bombo Dennis Rubica. Report pa si Bobo Grace Baton. No? May 1.3 million pesos no? Nga na-confiscar. Sa dito sa bahin sang syudad niya sa Victorias. Wala. No? Tapos Bacolod, Victorias naman. Victorias, lugar. No, sang bata ang mayor bata sang mayor man sang syudad ya sang Bacolod, no? So ano ang kampanya nyo da against sa droga? Di ba si magpareho mo sa Bacolod nga daw ay mangana ang mayor sa Bacolod. Duay kita bati kay Mayor Alfredo Benitez nga kampanyahan tudong-tudong ligang droga, no? Kung ako ni mayor hidoon ko ni. Order ka daw. Kung hindi pag ibumuluntat, no? Muna yung challenge na pag-isa iya. Kaya hindi lang papugi po sa ubra tada sa Facebook page ta. No? Sorry. Ang krimen daw napaganagan tabilog ng maskara pero ang druga. Amo gina-tukso ta perming mayor sang syudad sa Bacolod. Nanong plano mo sa Bacolod kay ang droga de milyones ang kaladakpan. Di okay lang ni. Matsagan mo, hindi makapekto na sa administrasyon mo kung hindi ni matapna. Sakit-sakit ini nga hampak sa administrasyon ni Benitez. No? Kung hindi niya matandog, kung hindi niya order da, tanan. No? Nga mga madakpan da, pilagi na pa order da. Sige, amo niya meetingan dyan yung pulis da, bla. Pwede man Japon ka, pwede man Japon himo, no? Kung magkarauntay ng tiil nila da, liga administrasyon to, kinacharge mo ng bato, subong, damo man sa Japon apin, no? Kanagasiling, way na labot ay CCD, muna kung may kaisog, dapat may balls, Victoria's 1.3 million, no? The home of the drug lords man, amo nagdaragko, madruga, magkara-confiscar dito sa Victoria's, masiling ka mo, no, kay na-confiscar, pamangkot nga nakasulod na da. Hindi lang mayor man pasulon ta dang policeman, gano ka mo da, gakampanyak mo todo da. No? So, dapat, hindi tigit papasog ta masulod. Bonus na sa aton, kung makasulod da ka marakpan. No? Paano ba ko hindi marakpan? Thank you na lang. 21 minuto sa kaligan sa takta alas 8 sa gabi sa ato sa Liga Pagpalagan. Magabalik kita, pagkatapos kidamang sini. Stand by. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa ibang nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi. Sa time check nato report ni Bombo Dinis Rubica, nagikan sa bayan sa Negros Occidental, Provincial Capital. So, report niya mga kabanan, no, na tipon sang patrol diri sa ato sa ring pagalagan. O sa ato sa ring beat reporter, no, sa ring mga kabanan nagikan sa probinsya. Ang kaso ko sa kolera labot na sa 17, no? Kaya siyempre bulon taning 5 ka kilo sa kade sa baboy nga nakonfiskar to sa Ibi Magalona. Ang ginsunog na sa mga opisyal sa Barangay Tuburan. Sa nasambit nga Banwa ngalin to sa Banwa man sa Concepcion sa probinsya sang Iloilo. Bombo Dennis sa report, please come in. Sa ito na pwedeng pagtutok karon sa kaso sang kolera kag GSF diri sa probinsya, no? Una kita rin sa aton kolera update, no? Na dugangan, no, sa 5 pa ka mga kaso sang kolera diri sa probinsya sa Negros Occidental bumpos dumanta sa liga gisumara sa aton na report based man sa official data from the Provincial Health Office nga 12 lang, na ang mga kaso ning 5 sa Silay, 1 sa Victorias, 4 sa Ibi Magalona plus 2 sa Talisay, no. Sa sining 12 ka mga kaso, 2 diri ang konfirmado nga nagkaramatay. Pag sa pinakalitis nga data ato nakuha from Provincial Health Office, ining report nila from akon pinakaligtas na bumpo sa maling October 22 ang report sa POH nga nadugangan sang 5 ka mga kaso. Di nili ang 5 ka mga kaso nga nagdugang bumupons based diriya sa data sa Provincial Health Office. 4 sa Ibi Magalona nadugangan sang 1, ang 2 sa Talisay nadugangan sang 3, kag may bago ka kaso, 1 ka panibagong kaso sa Banwa sang Calatrava. Munibungpos ka ng pinaka-latest sa Silay, 5, 1 patay, sa Victorias Reville 1, sa Ibi Magalona 5 ng kaso, 1 patay, sa Talisay 5 naman. Kaya pumila 2, tidugan 3, 5 naman, plus bagong kaso iya sa may Banwa iya sa Calatrava bumupon. So based diri sa mga report sa ato na Provincial Health Office kay ginag-contact nato si Dr. Samin ba medyo out of the province kay bumupon sa I think na may sa seminar or function dito sa Lilo muna pasa lagi nga data sa aton bumpons nga sa ato nagalabot nagkaroon po ang fatality na bumpons duwa gyapon na why niya madugaan nagduga lang number of confirmed cases in cholera pero ang number of fatality nato nagapabilin pagyapon niya sa gyapon nga 2, no? 1 sa Silay kag 1 iya sa may Banwa sang Ibi Magalona bumpons kay still subong padayon pagyapon ang pagtutok sang tagsa ka mga LGUs nga mayara sang kaso sang kolera. Dati bala naman nato na una gid nga case ang September 26 mong sa Silay, 2 ka mga kaso, sa isa diri ang napatay din nagsunod-sunod na September 27 isa ka kaso sa Banwa sang Ibi Magalona, pagka September 26 3 ginigluunan na detect na 2 sa Silay kay isa Ibi Magalona. Sa September 27 may 1 kaso sa Victorias kag may 1 pagidugang sa Silay. Pagka September 29 may 2 sa Silay,
Then pa October 10, may isa sa Talisay, nadugangan pagid ang isa iya sa Ibi Magalona. October 12, isa sa Talisay, plus dugang pagid sa Ibi Magalona. Kaya October 17, isa dugang may Banwasang Ibi Magalona. No? Ang naglugar din mo si Ibi Magalona sa Talisay, nakalatraba ang sila maintain sa 5 lang gyapon. Bombo po sumasingko na dugangan mo ni mga LGUs. No? So arat gyapon po sa pagtutok sa local task force no sa cholera kahit ini mga LGUs karon nga may mga kaso na una kanti pinakalitis ni Banwa sa Calatrava may ginkuan na sila maging create na ng cholera task force sa tagsala ka LGUs nga mo ni nagapatigayon sa mga pag-surveillance pagpatigayon sa pila ka mga tikang na pagpatigayon sa pila ka mga nga mga programa like pasyente ang gilasing gitawag nga information drive, information campaign, kag of course ang pag-check na sila nga mga water refilling station, kag ini nga mga sources no sa tubig gikan sa mga lugar sining may mga biktima iya sang cholera iya sa probinsya sa Negros Oriental, Bomopons. Sa pagkabahin, di man bupon sa atos ni pag monitor magyapon sang kaso naman sa African swine fever diri sa atong probinsya bumupons kay na may na-confiscate nga 5 ka kilo sa karne sa baboy daya sa may barangay Tuburan Banwasang Ibi Magalona bumupons muning report nato nga nakuha gikan sa Ibi Magalona Banwasang Ibi Magalona matapos nga ining natukiban no kahit bupos ining punong barangay sa nasambit sa Banwa kasi ko nagkadto dira iya sa sining barangay kinagbisita to sa tani sa kanmo sa sa Namatyan bala bumupons dito na tukiban nga ining 5 ka kilo sa karne sang baboy ang gindala inagibupos dira sa barangay Singaton gikan sa isa iya ka Banwa dito iya sa may probinsya sang Capiz no kay nagwa sa Bungopons ining isa sa mga himata na sa Namatyan ndog po uli blad na kuno sa may barangay Tuburan dito sa isa ka Banwa sa may probinsya sang Capiz para magdua man sila Namatyan agad mo tun aware man siya guro bungpos nga di sila pwede kaya ang paning tabungpon sa isip kasang nagligad hindi lang niya sa Iloilo mo kagimaras kundi for the area of Panay hindi ka pwede makapasulod no sa karne sang baboy buhi man karne kono pork products bawal gid nga dalon dire kay ining insidente kay naktumpos kay indala ni na diskubrihan sa mga opisyal sa barangay sa may barangay Tuburan sa ining punong barangay ang nagkadto dira iya sa Namatyan para tani bumupons nga magdala sa bulig especially da iya sa may kuniling si punong barangay Ramonito Espacio Junior abang siyang kapitan sa barangay Tuburan nagkadto sa kinada sa lingko sa ining Namatyan sa may sitio Panawsawon barangay Tuburan Banwasang Ibi Magalona sang dito na siya bumupons ginoferan siya sa pamilya nga panyaga ang sudan ko na bumupons ginaling kwan nga baboy di naman kot si kapitan sa pamilya sinilamatyan dito mo nagkuha sa baboy dito nakahambal ang pamilya sa Namatyan nga naging dala ni Samon Printer din sa kwan
halin sa Kapis, Bumupons. So dito na alarma si punong barangay, dito aging pabalo ang LGU iya sa Banuas ng Ibi Magalona. Kag of course no naghimo sila sa tikang ang OSC Municipal Agriculturist sa Ibi Magalona nga si Sir Efren Garcia pod masaya nga staff no kag sa pinaka-personal sa Provincial Bid Office kadto dito sa bitong lugar kag ginkuha no ining mga almost 5 pa kilo sa baboy nga halin ini sa may barangay Daan Banwa. Dito iya sa barangay Daan Banwa Tapas, probinsya sang Kapis, Bumupons. So ining ginsis, ining ginkuha nga mga karne sa baboy ang immediate na lang ginsunog Bumupons sa mga Municipal Agriculturist Office. Da na lang mismo iya sa barangay kay way na naging pagwa dito kay kadelikado nga base balakon makontaminar pa no so mo pa yung sisa karon dira sa aton nga Banuas Ibi Magalona kon may iban pa nga nakagwa dira o base may iban pa nga mga karne sa baboy nga gindala pagwa sa barangay para mabalaan no so kay so far sunod to sa aton initial information do wala naman kuno sang may gid pagwa sila no da lang gid na contain sila nga balay nang namatyan kay naman lang yan nagkadto kag da naman lang naging kaon ining karne sa baboy nga nalin pa mismo sa may barangay Daan Banwa dito sa may Banwa sang Tapas no probinsya sang Kapis. Bukod sa diskubran na ko kayo na, mga alauna lang sang hapon. Saan ko sang magduha to tani si punong barangay espasyo para magdala sang bulig. Nga mo to inayin operan nga magkaon. Hindi pa mangkot kung hindi ng baboy, tinitugid, no? Gintuad nga halin niya sa may Banwa sang Tapas, probinsya sang Kapis. Bumupons. So muna ipalaptan na kay Dr. Remana, kay Dr. Remado, upod mas nagkaroon na doktor sa Iloilo, may mga seminars. Nga tiway ko di official gid nga pangadetali nga nakuha, no? Kay nga atong taon man siya. Mo to ginang yati sa katagid ba sang report po ini gina report Bumupons official iniyang data, no? From the office of the PIO office no sa Banwa iya sang Ibi Magalona nga mo nang report Manila gid ipagwa officially based sa record man sa Municipal Agricultural Office no da iya sa may Banwa sang Ibi Magalona Bumupons. Sa mga pinaraton ka mga update balita gikan sa Kapitolyo Provincial ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na. Ay nakaligad sa tagna kalas 8 sa gabi. Sige, kamatay naman kita rin sa Negros Occidental. Ini may kagtanan sa kampanya naton against sa ASF. Kon African Swine Fever, no? Ang virus, no? Sa mga kabayan nga panghalit sa baboy. Ang transmission is baboy to baboy. Kag sa cholera cases naton ti kabay pa hindi lang kita sa monitor. Sige tanan iya, no? Ngaton sa nga mga measures, ang practice nga ginapatigayon ta sa bahin sang paglikaw no sa cholera. 46 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi sekta report di Bombo Grayson Lobaton yung pagka-interaction to blang ko ang stone sa sapol to blang ni Councilor Espino sa iya public hearing no sa chairman sa Committee on Transportation ti ning status nila ni no nga wala ma franchise. So sa bagay pabor man gani sa mga transport operator nga pakabiyahe kamo wala franchise no until March. Di bagmos na no so taga-anta ligwa kag persa mabaton man gid sa ulihi ang modernized jeepney
modernization, no? So at the same time ang 1.3 million pesos nga balor sang sabong rent receptos bahin sang syudad sa Victorias. Do itakbati ng mayor sa Victorias, no? Mayor Javi Benitez ng bando sa pulis, no? Nga turuturuhan ang kampanya against sa droga, no? So meaning to say ang Victorias gali lala man ang droga. Dito sa Victorias dalag ko ti okay can intercept. Pero pamangkot, no? Sa dito sa mga intercept ya ti okay, pero sa hindi ya, no? Basi sobra pa ni milyon, basi bilyon pa ni. Daw ga kontesanay subong ang Bacolod kag ang Victorias Ang Victoria City kag ang Bacolod City dalalagko milyones ang ginakonfiskar nga sabo. Dini okay pamatian kay ti epektibong kampanya sa aton mga kapulisan, pero sa magkaladakpan na ya pero pamangkot ti sa hindi badakpan. Basi ni na milyones kundi bilyones pa, no? Ang nagalapta, no? So may connection ang Victorias kag ang Bacolod, no? Kung drugang pagambalan. Ti sige puro pakaba lang anay no? Kung maglala na gid gado di kabutwa basi ko na muning pagkalupog ta. Sige, check na to report ni Bobo Grace na ba to na hunting update sa droga, no? Bobo Grace, report please come in. Yes, Baba Pons. Sa naman ka drug bypass operation ng resulta sa pagka-recover, no? Sa more or less 1.3 million nga valor sang illegal nga droga. Dako ba? Pinapatihan ka shabu, Baba Pons, sa may Victorias City, especialmente sa may Barangay 3. No? Barangay 3, Yapa Kinya subdivision na siya. So, duha ka mga suspetsado ang ila sa ning nadakpan. Ang isa ni Bobo Pons, estudyante pa ni, 26 anyos. Denmark Lescano, kag ini siya ang residente sa Osorio Street, Lopez subdivision sa among nga barangay. Samtang ang isa ka babaye, Marijo Aconia, 37 years old, kag ini siya businesswoman, residente man sa among nga lugar, Bumapon. So ini nga drug bypass operation, isa sa kaya joint elements bang sang regional Bumapon nga drug enforcement unit, no? Kag ang ato sa ning Victoria City Police Station sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez. So sa ilang pag-conduct sang bypass operation, mga recoveries nga nakuha, Bumapons, duha ka heat-sealed transparent plastic sachets containing white crystalline substance of suspected shabu as bypass items ni siya. 23 ka bilog, no, nga heat-sealed transparent plastic sachets containing napatihan shabu, possession sang duha, kag ang nagpadako Bumapons amo ni ang duha ka na tight transparent plastic bags may unod nga suspected shabu, kag isa ka gray belt bag, isa ka black sling bag, isa ka Oppo cellular phone, isa ka Technospark cellular phone, kag 1,100 pesos nga ginapatihan proceeds nila sa pagbaligya sa illegal nga droga, isa ka silver gray coin purse, isa ka red pouch, isa ka improvised homemade shotgun, Bumapons, dugang na sa kaso. Isa, duwa ka 12 gauge shotgun live ammunitions, isa ka blade cutter knife, isa ka blue plastic bag, isa ka several non-drug or other non-several drug items. To be exact, Bumapons, 1,360,000 pesos nga may ara sang 200 gramos kabugaton ang nakuha sa duha ka mga susado nga ginapatihan shabu. Okay. So, yes, ato na man sang update, Bumapons, kung ano ni ang relasyon nila or relasyon nila, no, sa duha ka mga suspetsados dira sa Maya Victoria City, kag amo man sa Negros Occidental Police Provincial Office. So Bumapons, kadto kita, no, sa aton sining isa pagid ka balita, ay nagkuha kita update kung kamusta na ni ang renewal, no, sa prangkisa sa aton sining mga PUJs. So ako sa pahayag ang ila sining chairman, no, sang Stone Bumapons, amo ni ang sentrong samahan ng mga chopper at operators Negros,
nga si Sir Albert Villanueva, according sa Yababa Pons, okay na, ready naman or not solusyonan na ang problema bala sa renewal kay as sang naligad, no, ang problema ang renewal base ma-phase out na sila, no, kay kadamo sing sa ila pag Yababa Pons. So ang ila sining meeting tani nga natigayon na tani kung wala man na-postpone, mabapons, kay wala sila kadayon kay Councilor Al Espino as committee or Committee on Transportation diri sa siyudad sa Bacolod, kay masako pa, no, pag wala tapos ang Mascar Festival. So, according sa ilang i-raise nila, mabapons, amo ni ang paano iproseso ang pagkuha liwat bala or ang pag-renew no, sa ilang franchise. Ni Councilor Espino, kina daw, hindi nagitumi sa Iranto? Hindi nagig-ma-renew? So, Pons, amo nang hambal sa atin ni Sir Albert. Okay naman lang na sila nga makabiya esta March, gipasugtan naman sila, nunid na sang provisionary franchise permit, no? Yes. Bayan na lang gid na, hasta lang gid March. Basta paabot sa March, why na sang traditional jeepney kuno sa dalanon ang balsang LTFRB? Tibo po ang hamba sa aton ni Sir Albert Villanueva na solusyonan ako noon ni Mayor Albi. Pero ano ta pa na kung ano man gid bala ang lakat sini. Paano solusyonan kay si Councilor Espino nagito nagambal nga duay na tsansa? Kay hambal sa sige aton. Sige pasalig pa sila ni Mayor Benitez. Pons do wala klaro no. Hambal sa aton ni sa bahin. Pons. Pamatian talang siya, no? Kung ano manda. Yes, ang hama sa aton, sa bahin sang Stone naman, no, kay Sir Albert Villanueva, Pons nga, ma-meeting sila ko, no, with Councilor Al Espino sa mga first week sa November, kung anong pagproseso sa isang renewal sa prangkisa, mo lang hamba sa akon, no? So, baluntan ari mo po sa matian tabi ang pahayag sang chairman sang Stone, si Sir Albert Villanueva. Namon nga ginda siya. Ginda. Anong proseso, anong sistema sang LTFRB to renew sang mga prangkisa o provisionary authority sa mga individual o kung tradisyonal na mga period din natin. Pero ang sistema, bla, ipagi pagyapon sa co-op o kung makit with co-op o kung daw muna bla, kaya wala pa man sure kung ano, pero ang renewal, ara na. Pero ang sistema lang, ang proseso, wala pa naman maklaro kung ano ang sistema. Kasi bla, ipagi sa co-op, so halos sa mga individual, hindi mag-atag sa co-op. Pag kung ara man sa co-op, ano ang sistema? Kasi bla, ipagi, tapos pagwasang mo consolidated na franchise, isa kasi sa ilan ng halan. So, tiyan mo na yung hindi gusto yan sa individual. Pero para sa imo, sir, anong mas maayogin? Sa individual, kay ang individual kay balo ka, ang individual yung mo na yung privilege, yung mo na yung ginatan niya yung privilege para imo palang abuyan. So, kung iyata kooperatiba, so, ano nang imo palang abuyan, ang kooperatiba mong ma-manage ang imo palang abuyan sa adlaw-adlaw. So, amo na isang hindi mayo kay adlaw-adlaw yung kinanglan kabalon sa kabataan mo, gusto mo sa imusod balay, so amo na yung hindi sila magsulugot na mag-agis na tiba. Kaya ang tiba mong mamanage siya sa imo ko lang nabuyan. Oo, sa Stone kami, bali ang individual, ako na mga operator, ako ng tradisyonal, amo na sa sugungan amon niya nga ginasolusyonan, nga binapagi namon sa atong LGO, nga kung ano ang mabulig. Kayo sa subong, ara na kami sa proseso, kaya gina-solusyonan naman, kung na-solusyonan naman ni Mayor Albi, kag ni Pagi sa kay Councilor Albert Persin. Actually, ang binuho kaya dako pa ni sa subong nga problema. Kaya dapat ang mga consolidated, ining angwa subong sa natin nga PUGD o kung sa mga sa transport natin sa PUB, public utility vehicles natin, imbis nga nagpuro na lang kadugang, nag-add na lang, tani add plus minus siya mo. Plus minus. Plus ang ang modernize, iba ni sang consolidate. So ang guasubong maginutok naman tani kay kung 100% nila i-add naton, o kung i-plus naton ang 1,096 unit, i-plus mo sa 3,887 na muna sa angwa. Kung ma-continue, nakagulong posisyon na ang renewal sa mga tradisyonal. So, tiyan mo na sa problema naman di sa aton trapiko sa Bacolod.
Masimo sa meeting ka mo sa gani dayon sir sa Wala pa man gid kami pero siguro kay may long weekend pangadaan kasi nga probably siguro ba sa mga first week na sa November. Actually ang problema mo man lang nagyapon ng problema, isa man lang ang problema so dapat solusyonan sa konkreto man kag continuous man ang mga long term nga mga solusyon niya mong aton muon nga muna niya lang Ano to sir yung solusyon gani kay Mayor Albi sir nga gin sa staff ninyo? Bali, ang matinanglan matigayon gid ang renewal kaya hindi man siya gusto ma-piss out. Mas si RD gani si regional director niya gani nagambal man na si General Ben hindi magtugot na may ma-displace na mga labi na dito mga diver. Wala yan sa ma-piss out. So amo na sa ginasolusyonan nila nga tinanglan marehistro o kung ma-renew bigyan ang mga provisionary authority o kung franchise sa mga PUB o kung PUG. So, amo pa nang wala pa konkreto sa as of subong kaya may ara na renewal pero ang proseso na lang kung ano ang proseso mo kadto ka to. So, nablang ang problema di sa aton sa Bacolod o kung sa Negros Occidental kaya sa subong wala pa yun ang kusina di sa LC Barbie nagkagi na kami Ilo-ilo gid no? Ilo-ilo gid. Mag-individual ka ba o ka nublap lang gasto bla man ang pag-abot mo to kompleto ng papilis mo tapos so dapat kinanglan nga ibalaan gid ang proseso dahil before mag-take move na sakto na ang dapat so ang ako ng sistema nga dito para pag-abot mo to preparado ka na bala siya na tisas din nga long weekend sir kay damo naman for sure pasahero makabawi tanayan mong pilagi bilang ginubo sa hangin rollback ng gatong gaman lang so tapos pasi doon sa litan pakpan long weekend doon so pagka Tuesday basi kung masasa naman tahan Gani man. Pero mga mo nga time sir ang hining undas abi sa pagpahilag yung liga damo man ka pasahero. Pali ako sa di daw 2 years man wala ka tayo nakaundas. So sa subong basi posible kay ito halo subong uhaw gid na magadto gid sa ilaman himata sa patio. Posible namo niya pasahero. Sige timbisa mo na ng problema to sa transport Bombo Grace pero kaya man Japon naton kag ikadlaw ta lang ang problema ta. Tawanan lang iyong problema. Mama Pons. Ikadlaw ta lang kay kung magkusmod ta dugang problema ta sina no. Correct. Kaya arise ang mga masakit sa aton sa mga kalawasan. So ari kita sa bunga speaking of masakit. Kamusta sila na? Okay man Mama Pons, hindi masyado damo gid ang mga nagapila diri subong. Actually siguro mga labot lang pulo, no? Kay ang napamangkot ko din nga mga sa tupad ko lang. Halina sa laya sa Barangay Granada, Barangay Masalingan. Yes, oo. Dire man lang sa Bacolod. Oo, pero are di sila kay basi patawag bala sang doktor. Di na tong kwan sa Bacolod do kuno may shelter daw, ay ta? Puno na ko no mo po. Ay sus. Nakalabot na kay Mayor Albi, kaya dapat ko puno na dugangan pa na. Gani. Galalawas Amugid, no? Basi magdugang pa. Kaso, di talang kabalaan kung saan. Pero dire, nga taga si Palay, pero wala di subong sa linya or sang hospital siguro. Nagkatuguro sa mga kakilala mo po. Kaya layo sila yan mo. No, budlay man di mag-stay ka sa gwa na yun. Si Palay, 6th District, ina. Yes. Oo, ang congressman sa 6th District, arim lang na sa subdivision di sa may lapit sa private man nga eskwelahan Lasal bala arim na di kapuli ang pamilya niya ang congressman di way ginadilada gin pangitaan sa tululugan na da. Mo po sambal din nila do more than 2 siguro ang mga taga Sipalay kasi ari lang di sa palibot or di ganit may mga parente dire no or may mga sitwasyon Bombo Grace makatulog mo na sila sa isa ka gabi da. Kung ako pa balon, kikagay man ko, di wala mo katulog mayo. Hindi ka katulog. Hindi ka katulog. Yes. Ponse kay siyempre, mega kalalamang na di mo, kita ko ganda. Mga kamangong kada karon sang tanga, da karon sang subay, sang sang ilaga. Kasi ikaw na masakit. Ulan pagid, no? Kapaang. Ang iban sa tabok lang sandalan sa may mga baligyaan, di ba may hawan nga space man para nga matulugan
Ang sa At least likod yan mo may na, atop. amo ng taga Granada. Yes, bumapons. Di kay may cellphone man na sila kung tawgon sila ti paringon lang eh. Di mas dami kaya bumapons kung arin na din nga daan. Para lapit-lapit kay ang guard pala. Hindi na sila yung ginatawagan or sila tawagan sa number. May kay pasyente pala wala man cellphone nga dala. Or amo lang na. Di ang ilang connection. Guardja lang gina di. Nga hambal kung sinong ginapangita or sinong pasudlon. Ay na. Ti ano ko nung kwanda nga hindi man sapon sila kasuluda. Ano pang ginalikawan ta na. Ay makaluluo yung sitwasyon nila ho. Amo gid. Di kapila naman ni bumupons sa subong ano mo ning sitwasyon nga wala man Japon gani na upgrade. Oo. No? Santani pa to nga nating atop ho sa may ginaagyan na wala nga Ang suggestion ko na gani da kay Dr. Julius Tirelon sa sulod da kay may bakante man na pwede gina sa kapatindog tuldada parang ini na sila. Kay kalaw ay nga lang tawon nga may nagakinuwan da sa kilid sa kalsada daw wa sa makuturan nato da do pinabayaan ni gadugin sikway gida o. Yes, bumupons. Negative ka dyan. Hindi ta nabi pa ibutang to sa sulod ka butangan sang tulda na to para nga kuan mo sila to makaplastar mayo. Di wala ta kabalo kung ano pag ningilay ang rason. Di nga amo ning plastada sa mga katawhan ta nga ari diri pirmi nga nagapila nga layo-layo pa sa syudad sa Bacolod. Ti mayo lang ning pila subong nga ari lang nga di sa Bacolod di lang nga ginapulian. Kaya mo na yung problema kung ay sa Bilatyagon la, Dr. Drilon, why Bilatyagon? Pumupons. Tani, no? Ang balatyagon, taman balati kay tao ka man. Tao man din gahulat sagwa. Hindi man niya mga sapat. No? Kaya tani, akong ano man bala, ibutang mo imo nga tiil sa ilang ano man eh. No? Sinanay, ano ko no, okay lang sa iyang ara da sa, no? Di makita taman nga do okay man sila siguro naanad na mapupons nga amon eh hindi tani bala magpaanad ato yung Grace ako ini nako pasalig matunugan lang ko 2-3 oras sa pag-aaga pisngo naging ko na grabe resistensya nila amo man ko mapupons di kung paanad-anad lang hindi na tani mapupons no nami akong may aras ng solusyon man bala pwede mo na sa mapalapitan da pwede gid sige ba Oo. Ano-anong instruction sa ila nga dira gid mapusto, dira gid mapungko? Ano man? Ariwa. Ayun nga, sir. Taga din ka guys, sir. Barangay Granada. Ano pangalan ta, sir? Romnek. Romnek? Ano prido? Ligaspe. Ligaspe. Sino din yung ginabantayan? Ang akon nga manang ka bata sa. Nagbata siya. Di okay man lang sa inyo nga rin kamo din? Okay man na kay bawal ko no sa sulod mo. Nga ako no bawal, ha? Umuta kay bago man lang ko first time lang ko di ka bantay siyang manang ko mo. Kapila ka pila di ka oras? Matya ko mga kape na 3 bro. Di okay pang bastada ta ha? Tahon lang kay bawal gid siyang sulod be. Kasi mo be mas maayo gid tani kung may space nga pwede gid matulugan nga maayo. Mas okay gid ay kung may bisan bangko man lang malaw. Kaso magwanta lang danay. Tapod mo? Ang nga pakaisa. Ang Hasta ka mo disan Way pa may kabalo kay pa abot pa kami sang sang nurse ya. Patawgon ka mo? Way pa ka bata? Wala pa ka bata? Ang tapos na bago lang gid ka gawa sang sang operator mo. Inyo ni payo mo? Dire ka matulog karon. Kung magulan di masalin ko namin to kuno sa piyak. Okay. Sa di nga piyak? Sa piyak dalan mawapons, wala ka madikilala matulugan nyo? Wala ini. So sa Barangay 18 nga ginpatindog to ni Mayor Albi. Kamusta to? Kakadto ka mo to? Waay pa, sa diri lang ko nakakadto pa subong. Pero wala ka to kapalapit? Waay. Mera to kuno mo. Try nyo to be karon? Para katulog mo sila mayo. Pwede lagaw ba? Pero pila na ka mo di kadlaw? Siya sa duwa na kadlaw ako isa pa lang. Subong pa lang. At mayo na ba mo siya kung imo nga pasyente ya manong bata lang bala or mabata, dasig lang. Pero kung mera sa mga gid bala nabatsyag no, admit gid, tinirecommend samtang wala ka pagpatabaga doktor. Okay. Thank you, sir.
Grabe, no? Why nagid gali? Amo na ni Bombo Grace, no? Bombo Grace. Yes. Oh, amo na ni nga why nagawa COVID, no? Kuha na gani ang face mask, hindi na gid gani applicable na sa indoor, optional na lang. Pero do kita may mga manol Japon nga tawo sa aton din, no? Hindi ka na matula mo po, tagaan sa lugar dito sa kalibutan. Kung ako na iya, kita kilala mga Pilipino bilang hospitable nga klase sang tawo, no? May magpasilong lang sa balay, ginapasulod ta sa salas ta, ginapakapihan ta pa, ano pa, no? Oo. Kung na iyang ara na sa ugsara ni Dr. Julius Rilon, pero kuan man sa Japon, kurason mo sa Japon, ablatsago mo sa Japon. Kurason maning hospital. Kurason Loksin, di ba? Tiwain na nila na air condition ng ilang mga balay ito, ang opisina niya, kung ano na, no? So, Tito, nagalikaw kita, subong ko vaccinated, kabisan hindi ka nalang gani mag-face mask, kung alat na ang kasubong, mild na lang gani ang kuan mo, ma-experience mo. No? Kung ilang taon mo, Pons, ang mga tao nga kung mahina lang ni resistensya di sa gwa, mamasakit na ito, kang pagitatrabaho. Masakit, pagwa sang imong pasyente, ikaw naman pasulod to. Considering nga ini Bumugres public hospital ini, no? Yes. Gin pabalik ta kada kay nga nakita ko lagi na do hindi gid maayo gid, no? Do kumbaga daw ginakihad ang akon nga kurason gid na paglabay ko na. Anong daw? Away naman ni patawhay naman sang tanan ti mo man ni Japon. Yes, hindi gid maayo Pons, hindi lang kay daw. Oo. Mana siya. May pagani ko sa private ka kay dual ka. Why problema ang private kasulod ka tuloy sa babaw sa kwarto sa ICU to. Ganit. Tiway man sa may nakalamata, ito sa private sa COVID daw, nga subong ang herd immunity, taga palang lapaw naman ni gani ligan nga administrasyon. Amo gid base may ari pagid sang rason bala nga valid gid, no? Ang pamunuan sige lang, no? Buwas misyonon ta na si Dr. Dilon kung ano ang mapahayag niya partidra, no? Kay bla, no? Sitwasyon ti doktor kabalo na saya, no? Mas may natunan na sa iya sa sining pamalatian, no? Pero aton sa pagbasa taman, hindi man ta mabindihan kay so far, no, kung vaccinated ka tuod, no, kag-ay ka nag-care sa lawas mo, siyempre madisgrasya ka, pero tanan sa aton aware naman nagahalong naman kita. Kag Pons, law ay kita lang tawon nga mga katawan diri sa ni oras, no? Hasta karon sa gabi diri matulog sa gwa. Hindi kini atsakto. Sige. Okay. Sige, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Pons. Ini si Bombo Grace sa Labaton Live diri sa Corazon Locsin Magdalena Memorial Regional Hospital para sa masang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol. Bombo Grace Lynn Lobaton. Ato sa ring reporter makabanan direktamente sa bayan sa Corazon Locsin Montebellano Memorial Regional Hospital. No, lang naging tiyempo ko, extend ako sa oras. Pero silang pabasa na to, reserve ta mga komentaryo na ton. No, kag dugang interview sa dito paglatan nga may interview sa Dr. Dilon, no, kay da mo nung doktor ndo ini gusto tudluan. No, ti ambuta, no, mayo guro ay report nito sa babaw sa DOH gid. Ti rason-rasonan tala sa mo sini private hospital gini way ta kita sa Riverside, sa Queen of Mercy, sa Doctors Hospital, sa South Hospital. Way ta kita nga nagatulog sa dalan. Na private na gid gani pero ining publiko nga iya ka pumuloyo ang kwarta ang gigastop tindog sa diri. Daw itsa pera pang tawo. Daw disugon nyo pa ang ordinaryong puluyo, no? Nga kamo da ganito ang ginabukal sa tinigang nyo da. Kwarta mahalin sa pumuluyo. Tapos sa muning ibalos na sila. Pwede di amo, no? Sige lang pabasa na to na, no? Kaya ginabalikan tala ni kaya daw tawhay naman pero daw nga mo Japon ang sitwasyon. May nabilin sa 61 diyas na lang, Pasko na. Salve na sa Santos ng Rosario. Ang ilagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansa sa krus na manaray kaginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya riwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawa ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga haan. Tara igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,